Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Sa Radio Bombo. Oras sa DYFM Bombo Radio Iloilo Philippine Standard Time, 50 minutos, makaligad sa takna, alas 4 sa aga. Welcome sa Bombo Report sa first edition. Miyerkules, petsa 7 sa bulan sa Enero, 2026. Hindi ba kalipata sa pagpangamuyo pagpasalamat sining bago-ano sining adlaw nga ginhatag sa aton sang kaitasan. Sa mga headlines, Bulkan Mayon naglupok pila ka mga residente ginpang evacuate. Diri sa aton sa karon nga pangalagad, no, ti ang mga residente sa sulod sa 6 kilometer danger zone ang ginpang amat-amat evacuate kasunod sining nasambit sining aktibidad. Diri sa aton sa nga pangalagad ti ginatuan Mandriano makwa ang linya karon sang Bombo Radio Legazpi. No, so what's the latest sini sa ila sini nga sitwasyon sa aton sini nga pangalagad kung ano gid ang ano sini, no, rason sa paglupok sining bulkan sa aton sini nga pangalagad. Sa dugang sini nga balita, ang Iloilo City Police Office nag-request sang signal jamming pero ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated pagwa sa nga pahayag nga ginapakamayo nga hindi nila magpatigayon sa nga signal jamming. Sa aton sa nga pagpangalaga sa part karon sa katon sa kapulisan, siyempre ginalanta man nila siguro ang safety sa pumuluyo. Sa part naman niya sa AFPI, ginalanta man nila ang mangin resulta sini, no, kung magpatigayon sang signal jamming kay malamuting iban dream lang ma-enjoy kung may ara sila sang connection mo. Sa aton sa nga magpalangkad kung may ara sila sang signal ti paano na kung wala kundi magsalangisag. Plus tarta ni hadugan din sa aton sa nga pagpangalagad ang Iloilo City Alliance of Operators and Drivers Transport Cooperative nagpanawagan sa Exido sini nga pagpanakop sang kolorom. Panawagan sa Land Transportation Office eksiduhon man ang ila sining operasyon. Check na rin karon sa report ni Bombo Brian Gonzales kag ang punong barangay sa Maysan Bagharo nagapati nga posible may iban nga tawo nga mga tuyo pagid, no, magluwas sa sining pagpangawat sang kable sang telecommunications company sa ila sining lugar. 53 minutos makaligad sa takna nga alas 4 sa aga. Nagdangat sa 729 kung 729 ka mga pamilya nga malapit sa may 6 kilometer permanent danger zone sang Bulkan Mayon sa bahin karon sang Legazpi ang ginpang evacuate. Sa aton sa nga pagpangalagad gin paydalom na ini sa alert level 3, no, kahapon. Ang bulkan base man sa rekomendasyon nga halin sa provincial government ginatag man sa mga opisyal nga hindi ini bangod sa pyroclastic density currents. Nga na-record ko sa diin, may mga tipak sang bato nga nagkalatumba halin sa Bulkan Mayon. Sa aton sa nga pagpangalagad. So ang rason gali sini kuno amo ang pyroclastic density currents. Ginklaro man ngati sa karon wala pa sang o kung wala pa nag-collapse ang lava dome, no, kag may gamay lamang sini nga tipak sini ang nagkalhulog halin sa bulkan. Posible man nga magtaas based sa report kagabi sa alert level 4 ang estado sa Bulkan Mayon, kag nagadepende ini sa posible sini nga eruption sa aton sini nga pagpangalagad. Ari pabati tabla ang report halin sa may Bombo Radio Legazpi as of the latest sini kay ginkabig na sang sang peoples nga naglupok ang Bulkan Mayon sa aton sa nga pagpangalagad. Ari ang report direkta halin sa may Bombo Radio Legazpi.
Itinuturing ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PVOX na pumutok na ang bulkang Mayon matapos itong itaas sa Alert Level 3 status. Ayon kay PVOX, Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas, sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi na kasalukuyan nilang napapansin na hindi ordinaryong rockfall ang nangyayari kundi mga pyroclastic density currents o uson na bumababa sa dalisdis ng Mayon. Ang uson umano na kasalukuyang bumabagsak ay mula sa mga fresh o bagong magma na itinutulak palabas ng bunganga nito na naglalabas naman ng mga volcanic gas na pinipino at nagiging abo na isa sa mga palatandaan ng isang eruption. Sinabi ng opisyal na may posibilidad ng lava flow at pagtaas ng rockfall events na maaaring umabot sa mahigit 100 bawat araw sa mga susunod na oras kapag ang mga deposito ay nailabas. Aniya, tulad ng pagsabog ng Mayon noong 2023, wala silang nakikitang sinyales ng malaking volume ng magma na pumipilit na lumabas na magdudulot ng pagsabog na magtataas din ng alert level nito sa level 4. Hinala din ni Bornas na sa mga darating na araw ay makikita ng publiko ang lava flow ng bulkang Mayon na isa sa mga pinakahihintay ng mga turista. Ibig sabihin po, ito na pong fresh o bagong magma na, medyo fluidal pa siya, may kalaputan pa po, na bumabagsak po dyan po sa slopes at hindi po siya yung tumatalbog-talbog na bato. No? Flow po ito ng magkahalong volcanic gas, abo at mga basag-basag na bato na galing po sa bagong magma. So sinyalis po ito na meron na pong bagong magma na nilalabas at technically ito po ay eruption na. Kaya po kailangan po natin magtaas ng alert level 3. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Nabatian ang report direkta sa may Bombo Radio Legazpi. Porte nagatinguha kita diri karon mapakigangutan what's the latest ni no sa mga development kung ano karon ang sitwasyon no sa aton sa nga pag pangalagad ang pyroclastic density currents no sa aton sa nga mga kabombo. Part ini sang lava dome no nga nag-collapse rason sa sining pagresulta sang pag-release no sang mga mainit sining nga bato, abo, gas no sa aton sining nga pag pangalaga ti sa ini kuno ka sign nga nagapakita nga mas aktibo ang kondisyon sa sulod sang bulkan Mayon sa aton sining nga pag pangalagad no sa aton sining nga mga kabumbo. Ti magluwasin na may mga pila pagid ka mga na-monitor no nga nagakatabo sa bulkan ka nga isang pagdamo kuno sang rockfall no sa aton sa nga pagpangalagad kay umpisa January 2026 madamo sang rockfall events kag pila ka mga volcanic earthquakes ang na-record sa palibot sang bulkan no sa aton sa nga mga akabombo. Subot sa lingon may indikasyon na nga may ara iya sa naga katabo sining paghulag no sa sulod sang bulkan paghulag sang magma sa aton sini nga pagpangalagad. Ti amo na gin raise siya sa alert level 3 no sa aton sini nga mga kabombo. Ti kung maghambal gani sini nga alert level 3 sa aton sini nga mga kabombo gini-expect may posibleng may ara iya sang lava flow no kag rockfall no sa aton sa nga pagpangalagad ti isa ni sa dapat sinihimoon ang pagtigayon sang pag-evacuate no sa sulod sang danger zone o kon sa malapit sa tiilan sang bulkan no sa aton sa nga pangalagad no sa aton sa nga mga kabombo. Actually may alert level 4 kag alert level 5 pagid no sa aton sa nga mga kabombo. Di kung alert level 4 may ara na niya sang force evacuation no kag way na sang individual nga pasugtan nga magbalik pa no
sa may danger zone. Kung alert level 5, amo na ning pinakataas, hazardous eruption, no? Kung sige-sige na ang paglupok sang bulkan, no? Kag ongoing ang paglupok sini sa aton sini nga mga kabombo. So nagakadapat nga magtinir gid sa evacuation centers, hindi magwa likawan ang asphalt kag lahar prone areas. Sa aton sini nga pagpangalagad, ti ang mga dapat himuon sini may ara sa nga mga emergency go bag, no, tubig, tinir kay mo da sang tubig, face mask, kay ti grabe maning epekto sang abo sini, no, flashlight, first aid kit, kag mga importante sini nga dokumento, no. In kaso kung may ara na sang evacuation, actually ti masobra 700 na kapamilya ang nagpang-evacuate sa aton sini nga mga kabombo, no. So mo ni ang isa sa mga ginalantaw sini karon nga epekto, no, sa komunidad sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw. Ang asphalt posible nga makakutuga ini karon sang hindi mayo sini nga pag haklo, na kag makatuga sang sakit, na labi do nagairita ka kumigo imo sini nga panit sa aton sini nga mga kabombo, kag makatuga man sa pagkaguba sa mga tanom sang pila sini ka mga residente. Kaya malamoti siyempre kung matabunan na karon sang abo ang dahon, hindi na siya maka-receive sang sunlight, no. Tiyan mo nang naga payo sang tubo sang tanom sa aton sini nga mga kabombo. Pero ang iya sini kuno nga abo gali ni kun magtupa sa lupa sa aton sini nga mga kabombo, do nagamaayo kuno ang imo sini nga lupa ni, no, sa aton sini nga tagpalamati kag tumlanaw. Ina kun ano ka pa lang, no, nagaprepara, pero ti kun may tubo na, may dahon na, ti laban-laban apektado gid kay matabunan sini ang dahon nga mo naga-receive sang sunlight sa aton sini nga mga kabombo, no. Amo nang isa sa mga epekto sini. May mga residente man o kung may mga pilaman ka ni kamang ano diho ginakabig sining positibo sining resulta ka nga isang pagbisita sa mga turista o galing ti ginaano ni, no, ginalimit laning mga turista da, especially mga scientifico bla, no, nga nagapadulong sa sambit sining lugar kasunod sining aktibidad sang bulkan mayon diri sa aton sini nga pangalagad, no. Si balon taniya kasunod sining nasambit sining aktibidad sang bulkan mayon diri sa aton sining nga pagpangalagad. 3 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa agadugas sining nga balita kag impormasyon batay matapos ang pila ka mga panumdum. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa amo nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa Plus Wala di Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026.
The Technocrats band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Viva Senor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. on January 23, Friday. It's a brand new competition and it's for individuals aging 21 years old and below on the day of the competition in Pasigabong 21. Pasigabong 21. The first prize is 25,000 pesos. Second prize is 20,000 pesos. And the third prize is 15,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And not only these, the band with the best on-stage performance and creativity wins 10,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Senor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 23, Friday, for Pasigabong 21. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Agud makalikaw sa food poisoning o kon paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes Sa taknang alas 5 sa aga, balik diri sa papanglagan sa Bombo Report sa first edition. Standby kay check dugay-dugay report ni Bombo Brian Gonzales. Pero ang test na, nagpagwa diri sang show cause order kag sabin na no, ang Land Transportation Office kasunod sa ning natabo no nga road rage. Actually nakuhaan ganina isang video mo no sa aton sa ning pangalagan. Kaya nag-issue diri sang show cause order ang Land Transportation Office batok sa sining driver sang SUV no nga involved sining natabo sining road rage no sa aton sa ni karon nga pangalagad diri sa aton sa ni nga tagpalamati kag tumlanaw. Tisunod diri sa Land Transportation Office, Chief Assistant Secretary Marcos Lacanilaw, sa aton sa nga mga kabumbo, ginapatubang ini sa LTO Intelligence and Investigation Division sa may Quezon City. Sa aton sa nga pangalagad, agod nga mag-submit
no sang ila sining explanation sa aton sining mga kabumbo kag rason kung nga hindi dapat pag hindi dapat pag dagdagan sang violation sa aton sining mga kabumbo ang driver sang SUV o kung makabig sining reckless driving sa aton sining pagpanglagad. Ti makita to nga nagbaysay sila sang driver sang bus, ginpanaugan niya sa salakyan, kagway pa to makontento, ti gin baklas pa to ang iya sining wiper, no? Sang bus, sa aton sining mga kabombo. Tidugang pa diri karon sang Land Transportation Office sa aton sining tagpalamati kag Tumlanao. Ikpa-explicar man ini, no, kung nga ang hindi dapat pag-isuspendihon o kung i-revoke ang iya sining lisensya kasunod sining natabo, no, o kung ginakabig sining improper person to operate a motor vehicle sa aton sining pagpanglagad. Samtang padayon ang investigasyon ti ginapaidalom ini sa alarm ana sambit sining SUV kag sa subong ti ginakabig, no, nga bawal anay siya nga mag transact sa nasambit sini karon yang salakyan, no, samtang ti padayon ining investigasyon sa aton sini nga pagpanglagad. Ginpaidalom sa 90 days preventive suspension ang lisensya sang driver kagin manduan man, no, nga i-surrender ang iya sini nga driver's license antes pa man ang nasambit sining hearing sa bahin karon niya sang Land Transportation Office sa aton sini nga mga kabombo. Ipabati tabla ang portion lang, engineer, sang nasambit sini nga pagberisay ho sang bus driver kag driver sang sining SUV apisar nga naginasaway na to kung tani sang upod sa salakyan. Porti do siguro waya naman punggan nga sining kaakig aribla, no, ang portion sa sining video sa aton sining mga kabombo. Amo ning portion sa aton sini nga mga kabombo natabo ni siya dito sa bahin sang Cavite, no, diri sa aton sini nga pagpanglagad. Pero ang aton sini nga punto bisan din man niya matabo, no, dito man sa Cavite, Mindanao, Visayas o kung Luzon man, ang panumdomon nga ti may ara sang mando na karon ang Land Transportation Office nga kung sino man niya involved sa road rage, no, ipatawag, no, padalaan sang syokos kag pa-explicar kung pa-explainon siya kung nga ang hindi pag i-revoke ang iya sining lisensya sa aton sining nga pangalagad, no. Ti diri sa aton natabo man na gani may mga road rage man, no, nga nagkakatabo diri sa aton sining nga mga tagpalamati kag Tumlanao. Tinga aton mala sining punto, no, ngang tanan sini pwede man madala sa pahinay. Tika nga sini sa natabo to mayo lang kay ang bus driver to ay nang gito mag panikasog to nga magpukutay to slas to nga sandalan. Diri sa aton sini nga pagpangalagad ipabilin nga mangin kalmado, no, ang imo sining kaugalingon kasunod sa diti makon mo kung mapatawag, no, kag kung hindi ma-justify tong rason tinda kong posibilidad nga ma-revoke ang imo sining lisensya ti subong gani suspendido na samtang ongoing sining investigasyon.
sa aton sini nga pagpangalagad kay base sa aton sini nga manotisyaran kalabanan sa mga o kon kalabanan sa mga involved sa road rage nagaresulta gid sang pag-revoke sang ila sini nga driver's license. No, ti kun tawon mo no sa kalawig nga hulat, no? Antes ika makakuha sang driver's license tapos sa mula tong insidente way gani 5 or 10 minutos, no? Ti dako ang posibilidad nga maribok ang imo sa lisensya kay ti way mo mapunggan ang imo sa emosyon. Sa aton sa nga pagpangalagad ti kon ang tawon naton maobserbaran ta ti tawo lang man kita kisa magabatyag man kita sang kaakig, no? Sa aton sa nga isig kapareho sa aton sa nga mga kabombo o galing ti kon dalo naton sa akig, no? Ang istorya ti laban-laban maresulta gid sa hindi pag-insindihanay. Diri sa aton sa nga mga kabombo ko do medyo malipot lang imo sa nga pasensya, no? Bisan diri syudad, bisan diri ganis dalan mapag isa pagwa mo di halin sa parkingan kun do hindi lalaba pasensya mo init man ulo mo no? Kabila mo damo ni men subong mo hindi laman gani sa mga SUV ni, hindi laman sa damo niya subong ay ban gamaniho ay man gani sa lisensya ni. Sa aton sa nga pagpanglagad ti kun do kulang lang imo sa nga pag-insindi. At basan di kagurum kadto makakita agid kontra. Sa aton sa nga pagpanglagad ang masubo-subo sina pagid ang kontra mo to batuan ka man ti sadya na igi kumustungak dalan. Diri sa aton sa nga pangalagad. So friendly reminders no sa mga drivers naton, mga motorista nga nagagamit sa aton sa nga dalanon. Sa aton sa nga pagpangalagad sa panahon subong, no, amo gidang kinahanglanon naton, no, ang malaba sini nga pasensya sa aton sa nga pangalagad, no, agod nga hindi na maglabot sa punto nga may ara pa na sang isyuhan sa sukos, no, ang tendency sina magaresulta karon sa pag-revoke sa imo sining lisensya. 18 minutos makaligad sa taknang alas 5 saga, i-check ta na report ni Bombo Brian Gonzales. Bombo Brian sa report, standby kay check ta, naka-standby sa piyakalinya. Bombo Brian sa report, please come in. Dayon no nga nagapanawagan Bombo Jomar ang Iloilo City Alliance of Drivers and Transport Cooperative, no, hindi lang sila Bombo Jomar gani sa pagkamatod, mangin ang iban man no transport groups kag kooperatiba diri sa syudad ng Iloilo nga ti magpatigayon no sang masugot masiksito nga operasyon batok sa mga kolorom nga salakyan as well as sa mga motor nga naga-operate nagabiyahe diri sa gihapon sa syudad sa Iloilo sini no nga tuig 2026 no Bombo Jomar entrada abing no naga-expected no ang ato nga mga kauturan sa transport groups nga mas eksito nga ipatuman ining pagbawal no kung napagpangdako pagid sa nga nasambitan iya nga mga kolorom nga nagabiyahe diri sa syudad. Yin pahayag no sa grupo nga nagapadayon ang ilang problema nung sang kolorom nga nagalungkad diri sa syudad kag nagadala sa dako nga epekto sa lehitimo nga operasyon o kung napagbiyahe sang drivers kag kooperatiba. Sa interview sang Bombo Radio kay ikaw DPC no ko na Iloilo City Alliance of Drivers and Transport Cooperatives Chairman Rizal Alito iyagin pahayag nga ang presensya sa ang kolorom nga salakyan nagapahuyang sa ila pangabuhian kag nagahatag sang peligro man sa seguridad sang publiko. Ginapanawagan niya no Bombo Jomar particularly no kay Regional Director Gaudio Sogiduspan sang LTO Region 6 nga magpatuman no sang mas madinalagon nga pagpangdakop no kag pagmonitor man kag as well as paggalantaw Bombo Jomar no kuna sa diin nag-operate usually nagbiyahe ning mga kolorom nga nasambitan iyang mga units no kag para mapunggan ang pagdamo sa mga illegal
nga nagibiyahe. Ito kapag gina-emphasize no, sa grupo nga kinahanglan ang koordinasyon no, sa lokal nga kapulisan kaga ahensya diri sa lokal naton nga pamunuan para masiguro ang epektibo nga kampanya kaga di makontra o kung matapna na ini ang nasambitan nila nga reklamo sa pila na ka tuig nga naglipas, Bombo Jomar. Yari bila pamatiyan naton ang pahayag ni Chairman Rizal Alito sa mga interview sa Bombo Radio. Ginahimo isang syudad para sa aton kay concern man sila namayan ginamon sila ang concern nila nga ang kooperatiba magapangsyon man magakita man so gina-announce man naton nga himo lang kukawon ko ang nagkakatulog ko na nga amigo nga regional director sang LTO Attorney Duspan palihog panakpo na ning mga kolorom na until now February January 2026 na subong nagpabaya kita for the sake of the consideration. For right na makita naton sa dalanon ni sing buhin nagadugang pa. Paano ang mga cooperatives makasurvive? Kung ang syudad nagatingwa, dapat in national sila magbulig man sa lokal. Where are they now? Ipakita nila nga ara sila sa dalan. Kaya nagabiyahe ni nga unregistered, pa sang prangkisa, kulurom. So, where are they right now? We appeal kay aton migo man naton kay siya gid ang arms ang LTFRB siya Director Eduspan. Please, Director, pakita kami sa imo mga personnel right now na sa mga area sang Iloilo nga nag-operate sining mga unit para mauntat na ni para makatibawas ba ng kooperatiba. Palihog lang. Pagi di sa Bombo Radio, I hope ni makabot ini sa inyo Trilokpanod. Kay so far, kada mo pa pinsang madalom nga bulaton, asas balo ginarespetar naman sila bilang mga amigo, nga please, gaplano kami nga mapatawak may teng, upod sa alyansa, kay Director Osbinya, kay Attorney Duspan City, para maklarado na muna ano gid bala ang direksyon sa aton nga implementasyon diri sa syudad. So pagi sa Bombo Radio, kabay pa nga makadako binay sa atensyon sa aton palangga kag miguman gid nga regional director sa LTO. Nabatian na Bombo Jomar ang pahayag ni Chairman Rizal Alito na hanungod sa iya o kuno sa ilan nga panawagan sa LTO no Region 6 kagati sa iban pang awtoridad man diri sa syudad sa Iloilo nga mangin na mas maayong sistema sang transportasyon kagati makatag sang patas nga oportunidad sa mga legal no nga driver nga nag-operate diri sa aton ang mga terminals kay sa syudad sa Iloilo. Galing tikon sa amo senagro Bombo Brian kun lang tawon ta dugay naman na problema sang LTO ang kakulang sang ina sila nga mga personnel mabisarbarano man aguro. Correct no Bombo Jomar no kag ti mayara gitman sa mga deputized no Bombo Jomar pero muna gani hindi sa gihapon enough no ang persa kay ti malapad no madamo ang mga dala no ko nati ang scope nila bla Bombo Jomar sang ilang obligasyon man kung nakaisa nagasinampaw man ang obra sa isang LTO mo man ang rason nga ma-coordinate pagid kon mapatigayon sang meeting sa sining pitsuggest sang Enero ang alyansa kag kaupod man ang LTO kag ang LTFRB Bombo Jomar kag preparasyon man sa palaabuton nga pagapugop sang tawo diri sa syudad sang Iloilo tungod maga-celebrar sang dinagyang festival ang syudad man sang Iloilo. Sa pamangkot sang visibility siguro why sang problema no kay duhalos adlaw nagagawa ning mga personnel sang LTO mo ilibinigid sa field bla no gatak-an nagniban sining motorista nga duhalos kuno adlaw may mga checkpoint may mga operation ang Land Transportation Office Bombo Brian tigaling si bangod sa kakulang sang ila sining mga personnel amo nang do hindi man dali-dali mapanakop ning mga kolorom ho
nga tiyan mo na yung isa sige dalantaw kung nagapag-uba kuno sa biyahe sa mga modernized bus diri sa syudad Bumbobrayan sa aton sa nga mga kabombo ti kun balik-balikan ta do kulang sa ano no do kulang bala sa tawag sining koordinasyon no kag implementation sini ti syempre dapat pag-implement ni sang modernized bus istriktuhon man ang pagpanakop no ti galing kay mo na nakita nga do kulang ang mga enforcement no pero kung gustohon siguro ti laban-laban masarangan araw-araw pa kun tanan sini pang deputize kag tagaan sa authority nga magapangdakop sang kolorom Bumbobrayan kung gustohon gid abis ang gobyerno ta. Well, mahimo gid na Bombo Jomar pero muna gani no sa kakulang gid man no. Ako sa visibility mayara visibility no Bombo Jomar pero kung kaisati sa kadamo man isang pwedeng alutsan pero abisang mga kilala mo no kung nakaisa may checkpoint tabi sa isak dalan mayara ako mag-alternate no nga dalan ti mo sa gihapon makalusot ining mga pasaway gid no Bombo Jomar kagati pero kung hungton kung sa tikang no sa gobyerno pwede gid siguro pinaagi ti sa pagdugang man o kung pag designate no sang maayo kung sa diin ini pamtang mga checkpoint sabi kag pagpangdakop kag as well as pag-identify ko na sa diin halimbawa sa Bombo Jomar nga nagapwesto no ko na naga-standby ining mga kolorom abi nga ginatumod sang alliance no kaga sang mga kooperatiba. Thank you kid Bombo Brian. Ini si Bombo Brian Gonzalez and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Madamong salamat kay Bombo Brian Gonzalez sa ginulong sa nga report. 27 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa aton sa nga pagpangalagad. Sa pihak nga bahin, nag-request ang Iloilo City Police Office o kun ICPO sang temporary sining signal jamming no sa nagahilapit sining nga Dinagyang Festival bilang kabahin sang security measures. No, tiging pahayag ni Iloilo City Police Office spokesperson Major Sheila Misangrines na nagpadala na sila sang sulat kay Mayor Raisa Treñas agod nga ti mangayo sang permiso para sa temporary sining nga signal jamming sa aton sa nga pagpangalagad. Ti ang ini nga tikang ginpahayag man nga ano ni no nga gin question man sang IFFI no sa aton sa nga pagpangalagad amo nag-organize karon sang Dinagyang no sa aton sa nga mga kabumbo no ti sunod diri gani sa ICPO ang isa lang sini sa ginalantaw agod nga mapabilin nga zero related major incident no agod nga ti mangimadin lag-on ang selebrasyon ginpasarig man sa ICPO nga temporaryo lamang ang signal jamming pagkatapos ang aktibidad sang Dinagyang ti balik man dayon ang signal. Kada tuig na gina-request man ni sila kabahin sa tikag sa standard security requirements sa aton sa nga mga kabombo pero duha na katuig nga way man sang signal jamming pero do tawhay man no sa aton sa nga pagpangalagad kay blamot makita mo da ang participation no sang tagsa-tagsa magluwas sa PNP hindi lang man PNP ang nag-augment sini ang Philippine Air Force no ang Force Multiplier, Philippine Coast Guard, Philippine Army no sa aton sa nga pangalagad no ti sa kadamo sa mga nag-augment no sa aton sa nga mga kabumbo ti siguro matahap man na yung mga mahimo ka malain na kun may ara gid man no sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti ka nga ito gani sa Cebu gina-expect nila to mga 3 million ang ila sini nga mabisita to ay man sang signal jamming sa aton sa nga pagpangalagan. Anyway ti plus start ni dugang kay nagpagwa man sa statement ang IFFI ang mas mayo kuno nga hindi na lang magpatigayon sa signal jamming
Diri sa aton sa nga pagpanglagad. 30 minutos makaligad sa takna ng alas 5 saga. I-check ta na yung aton sa nga sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas, kag Kalibo. Naka-standby sa piyak na linya ang Bombo Radio Bacolod, no? Diri sa aton sa nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Plus tarta ni Dugang diri sa aton sa nga mga kabombo ang latest sa ni karon nga mga balita gikan man sa aton sa nga mga sister station. Abe, check tanay ang linya sang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Lugar ay kuno mabasa ila baligya. Ito kami gali mag. Okay, sige, balik-balikan talaga dugay ang linya sang Bombo Radio Bacolod. Kon naka-standby ang Rojas o kon Kalibo, pidigid, no? Diri sa aton sini nga pagpangalagad, no? Sa aton sini nga mga kabombo, no? So mo gani ang importante sinada, no? Nga aton malasini nga win-win bla, no? Nga malipay man ang mga pumuluyo, at the same time ti malipay man kapulisan naton, no? In terms karon sa security preparedness, diri sa aton sini nga pangalagad na sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Ti mayo man gusto taman nga tiway sa mga major related incident nga matabo sa tion nya sa dinagyang sa aton sa nga mga kabombo kon preparado, no? Ang aton sa nga otoridad. Hindi lang man although nga dako man ang faktor sa pagpatigayon sa signal jamming, no? Pero mas mayo pagid kun eksido pagid ang aton sa ning otoridad sa aton sa nga mga kabombo. Para at least nga mapabilin ta nga safety ang aton sa ning activity sa aton sa ni nga mga tagpalamati kag tumnanabe. Balik-balikan ta ang Kalibo kon Bacolod engineer kun lang alang ang Rojas, no? Sa aton sa nga pagpangalagad diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, no? Diri sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw. So plus start niya, no? Dugang sa aton sa nga mga kabombo kay kun ano man ang sentimento no? Sa mga pumuluyo sini kay bala mo sa nagligad to nadudla na ni daan ang mga nagtalambong sa dinagyang kaya binila ti signal jamming galing natabo to ya signal blackout, no? Anong term sini nga hindi lang gali sa isak area kundi pati to sa Gimaras kag Siban sini nga lugar naka-experience ang problema sa ila sini nga koneksyon, no? Pati mga negosyante, pati mga pamasahero, no? Mga delivery rider ti siyempre kay way signal mo paano ka na maka-communicate sa imo sining customer, no? Sa imo sining mga pasahero diri sa aton sini nga pangalagad, no? Sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 33 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga bisan isa laguro na engineer unahon ta lang kung sino lang available sila no? Sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Diri sa aton sini nga pangalagad. 34 minutos na makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa Bombo Radio Iloilo. Istoryahan ta man ni karon ang natabo ni nga pagpangbukas sang manhole diri sa may syudad sang Iloilo, na sa aton sini nga mga kabombo kun anong plastada sini kay natabo tuliga dira sa may Guangco, no? Nasundan o kun natabo to sa may Sambag Haro, nasundan diri sa may area sang Guangco, na do hindi na bla normal, no? Ngati may mga kasubong sini. Tapos ang information naton gali ang natigayon diri nga makuha sa may area sang Guangco, masobra ginapayag masobra to nga kamilyon nga balor sang copper cable sa aton sa nga pagpangalagad tingala kuman nga gina planuhan gid, no? Dalaan gid to sang salakyan gid di gali basta-basta ni di gali nga di gali dali-dali ni nga mga pagpatigayon nila sang operasyon, no? Mabudlay man ning pagpatigayon sang operasyon galiti mo dako ni nga dako man galing ila sining income sa aton sini nga mga kabombo mo na ginihambal naton hindi man na sila guro magpanikasog kon sinintimos ning ila sini nga ginansahon, no? So ginalantaw na nila nga ti dako man ang ila sini nga ma-income,
no, sa aton sini nga mga kabombo, amo na nga nagpatigayon sila ho, pangbukas din sila sa mga manhole kay ti dako gali ang sini nga balor sa sini nga mga copper cable. Ti isa man ni sa ginalantaw karon nga mangin eye opener, no, sa mga pumuluyo. Mayo man to sa may sambag haro kay tinatutis to sa mga pumuluyo kon kagahon nga do kagahod. Na may nagapangtilte galiti mo ginamat-amat na tubuksan ang manhole. Sa aton sini nga mga tagpalamati kag tumlanaw ti kon way ni matigayon to nga masitaan. Ti laban-laban basi ko may mga report naman nga may pangsulod sini nga manhole, no, sang telecommunications company diri sa may syudad sang Iloilo. Diri sa aton sa nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. 36 minutos makaligad sa takna nga alas 5 sa aga diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Magluwasin na ibaloon taman ni karon ang investigasyon sa aton sa nga kapulisan tuhoy karon sa sining mga individual kung balati may ara na sila sa ginalantaw sining nga person of interest sa aton sining nga mga kabombo. Abi check tanay naka-standby sa piyak linyang Bombo Radio Bacolod. Welcome and good morning Bacolod. Good morning, Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, diri sa siyudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Yari na ang mga nagapanguna namon nga mga balita. Nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon kasunod sa pagbuga sang abo kahapon na sang aga. Sunod sa PBOX, nagsugod pasado alas 5 kahapon sang aga ang mahinay apang nagapadayon na nga pagbuga sang abo halin sa summit crater sang bulkan. Sa karon nagapabilin sa alert level 2 ang bulkan Kanlaon nga nagakahulugan nga may padayon nga pag-alboroto kag posible ini nga magtuga sang hinali nga explosive eruption. Ginapahanumduman ang mga residente sa palibot sang bulkan nga magpabilin nga mangin alerto kag magsunod sa mga advisories, mga paandam kag abiso sang mga otoridad. Sunod naman sa kay Engineer Marie Angeline Kincha, ang resident volcanologist ng Canlaon Volcano Observatory sa may La Carlota City, Negros Occidental, wala sila sang may nabaton nga report sang ashfall malapit sa lugar sa nasambit nga bulkan. Kag suno kay Kinsha, lauman ang posible nga explosive eruption sa mga masunod nga mga inadlaw. Sa dugang pagid nga balita, nagapadayon sa gihapon ng pag-ubra sang dike sa pila ka mga suba nga nagaawas nga nagaresulta sang pagbaha sa banwa sang La Castellana. Suno sa pahayag sang mayor sang La Castellana nga si Mayor Añejo Nicor, sa karon madalom na ang pila ka mga suba sa nasambit nga lugar kag wala naglabot ang baha sa mga panimalay kasunod sa mabaskog nga ulan sang nakaligad nga mga inadlaw. Kag sunod man sa pahayag sang alkalde, ang problema subong sang ilang nga banwa ang kakulang sang supply kag assistance para sa mga evacuees nga nagapabilin sa gihapon sa evacuation center. Sunod diri ginahulat pang dugang nga budget halin sa national government nga igahatag sa mga pumuluyo diri. Kag dugang pa magapatigayon ini sang meeting sa mga barangay official sa mga nagkalain-lain nga barangay upod ang mga councils kag mga opisyales para sa preparasyon sa palaabuton nga mga kalamidad sini nga tuig 2026. Hayag man sini nga padayon ang pagmonitor sa mga otoridad sa pagsiguro sang security kag seguridad sa nasambit nga lugar. Nakatapusan namon nga balita, patayang isa ka 44 anyos nga lalaki matapos ginluthang sang indi magnubo sa 6 ka mga armado sa barangay Manghanoy, La Castellana, Negros Occidental pasado alas 6 gabi sang Lunes. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Dennis Melgario, ang hepe sa Municipality of La Castellana Police Station, ang biktima upod ang iya nga pakaisa ang magapadulong sa ilang palaisdaan sang hinali lang nga nagwa ang grupo sang wala makilalan nga grupo kag hinali nga gintiro ang biktima
sang makapila ka beses. Sunod diri ginaligar nga antes nagpalagyo mga suspetsado, naghambal pa ang mga ini nga dugay kananamon ginapangita. Sunod ay melgaryo mga suspetsado ang nakasibilyan nga bayo kag may mga dalasang malagba nga armas. Ang biktima ang nakaagom sa pila sa nagkalain-lain nga bahin sang lawas kag ilayon ini nga gindala sa Rural Health Unit sa nga banwa panggindeklarar nga dead on arrival. Sa karon padayon ng investigasyon sa kapulisan agod matumod ang motibo sang mga suspetsado. Kag panawagan man sini sa may mga impormasyon nga magpakig-angot sa mga kapulisan. Amoy na mga reports nga natipon diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Miyamay sa Bombo Radio Bacolod. This time i-check ta ang linya sang aton sining sister station. Diri sa aton sa nga pangalagad ang Bombo Radio Rojas o kon Bombo Radio Kalibo. Diri sa aton sa nga mga kabombo was the latest ni karon. Kay ti sa Bacolod to ba may mga bomben matuguli ang bulkan na kanlaon ho. Naka-standby ang Bombo Radio Rojas. Welcome in. Good morning, Rojas. Okay, standby kay plus starta dugay-dugay dugang ang linya sang Bombo Radio Rojas. Diri sa aton sa nga pangalagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Diya mo na ang delikado kabila mo ti amuning mga mga insidente nga hindi ta makontrol, sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumanaw kisa golpe lang nga may mga movement ka nga sang bulkan mayon kag dira naman sa may bahin sang Bacolod sa Negros ang bulkan na kanlaon diri sa aton sa nga tagpalamati kag tumanaw. Abi balik-balikan taliwat ang linya sang Bombo Radio Rojas. Liwat Bombo Radio Rojas, please come in. Okay. O kon basi kon alang-alang maka-transfer ta sa Bombo Radio Kalibo Engineer, diri sa aton sa nga panglagad sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Sa aton sa nga tagpalamati kag tumanaw. Tingaton lang man sini, kati malayo man kita dungangan tala ni sang pagpangamuyo, nga ti ang mga kultura naton dito sa mga malapit sini nga lugar ang mangin safe, kag why niya sang damo sini nga ma-record sini nga magkalapilasan, why na sa madamo sini nga ma-record sini nga masakit, sa sining epekto karon, sa sining mga nagakatabo diri sa bahin sa nga pungsod Pilipinas. Biliwat Bombo Radio Rojas, please come in. Bombo Jomar, Bombo Radio Western Visayas, sa amo diri nga mga natipon nga balita sa syudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Preparado na diri ang bugos nga pamunuan sa Barangay Baybay, Rojas City para sa patigayunon nga Traslasyon 2026. Sunod diri gani kay punong Barangay Erwin Oroseo nga inituigan ini nga hilikoton sang ilaman na barangay agod nga ipakita ang ilang deboto or devotion kay Jesus Nazareno. Suno sa iya mag-assist ang tanan nga katapo sa ilang barangay kaupod man ang traffic management unit sa syudad agod nga mapabilin ang maayo nga lakat sa trapiko samtang at ginapatigayon ang nasambit yang aktibidad. Mag-aumpisa ni traslasyon alas 3 ng hapon buwas na adlaw alin sa Immaculate Conception Metropolitan Cathedral tubtob sa Mission Station sa Barangay Baybay, Rojas City. Samtang nagalao man ini nga ti magaugyon ang manami nga tiyempo agod nga ti hindi ma-delay ang pagpatigayon sang amoy nga traslasyon kag ginaagdaman diri sa natungdan ang tanan nga kapisnon nga mag-upod sa traslasyon 2026 kag ipakita ang hugot nga pagtuo. Samtang sa dugang panamon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, pilason diri ang isa ka mangunguma matapos naging labo sa Barangay Agdahon, Cuartero, Capiz. Ang ining biktima mo si alias Nonoy, 26 anyos, kag ang sospek mo si alias Retchico, 45 anyos, mga residente sang amuman nga lugar.
napakigamutan na rin namon si Police Captain Jocelyn Pania, ang officer in charge sa Cuartero Municipal Police Station, kag iyang payag na nag-inom ni ang duha sa balay sa suspek. Kag dito nagluntad ang hindi pagintindihan ay na nagresulta sa pagpanglabo. Dinakaangko ni sang pila sa bahin sang sag-ang ang ining biktima kag gindapatan man sa nagapanguna nga pagbulong kag gilayon man nga nadakpan ang ining suspect. Samtang sa katapusan namon diri nga balita, Bombo Radio Western Visayas, nadakpan diri ang duha ka mga persona nga ginapatihan nagapatigayon sa illegal fishing activity diri sa may kadagatan nga sakop sa barangay Kabugaw, Ibisan, Capiz. So sandig sa investigasyon sa amon diri nga kapulisan, ginakop ni ang duha matapos nga madakpan ng mga ini nga nagapatigayon sang illegal nga pagpangisda nga ginatawag labay na paglapas sa Municipal Ordinance number 03-02 o Municipal Fishery Code of 2003. So nakuha dari ang motorbangka, isa ka diesel engine, mga fishing gear, kag 6 ka kilo sang isda nga ginabulubanta nagabalor 1,500 pesos. Amoy ni mga balita nga natipon namon diri sa siyudad sa Rojas kag probinsya sa Capiz. Balik sa imo, Bombo Jomar. Madamong salamat, Bombo Lindsay, no? Madamong salamat, Bombo Lindsay, sa Bombo Radio Rojas. Diri sa aton sa nga pagpanglagad. Standby kay check naman dugay-dugay ang linya sa aton sa nga sister station, ang Bombo Radio Kalibo. Diri sa aton sa karon nga pagpanglagad, balon taman na ko nanong mga natipon sa nga balita to karon sa bahin karon sa Bombo Radio Kalibo. Diri sa aton sa nga palamati kag tumlanaw. Kag mo to gani na mention ta kinasugpunan tani karon ang dugan sa ding investigasyon sa aton sa ding otoridad. Kay balamo hindi gali basta-basta niyang mga modos ni, no, mga ginahimo nila ni karon nga pagpang baklas ni sang mga manhole diri sa may syudad sang Iloilo ho. Abi kon may manotis kamo da ipalabot dayon sa kapulisan, no, bisan may mga marka man na sila nga mga telco da, no, kun ano sini para at least nga ma-validate kay ti manitabo na nimo, no. Gapasalamat kita gani kay may mga pumuloyo yang mga concerns palibot. Bombo Radio Kalibo, please come in. Radio Kalibo. Okay. Bombo Radio Kalibo, good morning. Standby. Check ta dugay-dugay ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Diri sa aton sa nga pagpanglagad may gamay las ning no, gina-fix kita diri. Ana na sa liwat plus tatan liwat ang linya sa Bombo Radio Kalibo. Welcome and good morning Kalibo. Bombo Radio Kalibo. Visayas ang mga natipon manamon kag mga nagapanguna manamon nga balita diri sa amon sa probinsya sa Aklan nasa Puan, nga wala na sang kabuhi ang isa ka lalaki nagkilala naman sa kay J.R. Masadon, no? Sa konsa din gani karon sa hapon sang hapon sa 6 sa bulan sinisang Enero ang ining lalaki nakita nagkulog, no, sa isa ka tapa diara sa may bahin sang barangay Huyaw-Huyaw sa panwasang Numancia nga konsa Silin ginapabot siya, no? Ang ining lalaki may balatian kag ginabuwok, no, or may sakit nga epilepsy. So no, sa iyang pamilya na ulihin nila nga kita sa ilang miyembro tatla alas gisang kaganhon kaya kung sa dingganit ang nasambitan nga biktima ay daw ginatake naman ang iyang balatian kag kung sa dingganit ay wala na check, no? Kag sang hapon nasa Puan na lang ini sa pagpatigayon sa pag-utay sang iyang pamilya nga yara na, no, nakakulog sa isa ka tapa malapit sa iyang ginaestaran sa nasambitan karon nga lugar. So gilayon man nga nagpatigayon sa pag-proceed sa area ang katapo, no, sa naman siya Municipal Police Station kung sa diin gani karon ang iningalawas sa biktima ay yara na sa early state of decomposition tugod gani sa pilaman kay Noras na pagpapad sa nasambitan nga tubig. Nagapatiman ang pamilya ni GR wala man sa natabo, no, nga paukay sa nasambitan karon nga iya
pagkamatay. Samtang sa dugang pagitamon karon nga balita diri sa probinsya sa Aklan, iwat nga napundok or nantala ang pagpatigayon sa nga klase no sa isa ka pribado nga eskwelahan diri sa amon sa probinsya sa Aklan, partikular sa Banwa sa Talibo. Matapos nga ni nga makabaton sa another bomb threat ang ining eskwelahan nga kung sa diin no ginapabutyag nga may ara nga duha no ka mga bomba ang gintanom sa library ang natambitan karon nga eskwelahan nga kung sa diin gani para man sa safety purposes kag seguridad sa mga estudyante ginapagawa no ang tanan ng estudyante hapon sa kahapon nga kung sa diin gani karon na insigida man nga nagaproceed sa area ang amon nga katapo sa Talibo Municipal Police Station kag ang amon nga bomb squad kag ang katapo sa SWAT team no para nga ni nga ibertikar ang nasambitan karon nga mensahe kag sa pagchecker gani sa tining eskwelahan na tigayon man nga fleet no or wala man sang nakita nga bomba sa nasambitan karon nga school premises. Kung matandaan, Bombo Radio Western Visayas dili sa probinsya sa Aklan, naka-record naman na kami sa duhan sa mga incidentes sa bomb threats nga kung sa diin ay ang isa na sayuran nga isa ka minor de edad ang nagpadala sa nasabitan karon nga mensahe kag ang isa is amuman no. So subong nagapadayon ang investigasyon sang amon sang katapos sang otoridad, especially ang anti-cybercrime group kag ginaangot ini sa isa man no ka incidente diri kung sa diin ginapabutyag nga konektado no sa isa ka Facebook account at kung sa diin sa likod man sa pagpadala sang mensahe sa nagtaliban karon nga mga binulan diri sa amon sa probinsya sa Aklan. Samtang sa katapusan namon karon nga balita diri sa probinsya sa Aklan, pagod man sa sigidas karon nga pag-ininulan kag tala sa lain sang panyampo ka mga previous nga bulan kag mga bagyo nga nag-agi diri sa aton sa may bayan sa Western Visayas na tigayon gid karon nga maguba ang isa ka porsyon sa revetment wall sa may bahin sa barangay Humarap sa Banwa sa Panga kag Kusina kaparte ini no sa isa ka proyekto sa aton karong Department of Public Works and Highways kung sinatigayon karon nga matapos ang phase 3 nga nagabalor sa 19 million pesos so nagtaliwan nga dagon 2023 kung sa diin sa sunod sang duha ka tuig ang ining revetment wall na tigayon gid karon nga maguba kung sa din gani karon ginakabalaka sa pipila karon sa mga residente kung sa din tani no makapahuway na sila sa pagproblema sa nasambitan karon nga area tungod gani nga madugay na nila nga ginaproblema ang pagbaha or ang ining pag-apaw no sang Aklan River. So subong bangod sa wala pagid sang makapit kita karon nga pondo para sa ining proyekto ang bahin sa amon nga Department of Public Works and Highways Aklan District magpatigayon sang dredging kag rechanneling sa portion sang nasambitan karon nga Aklan River para dali karon nga maihalin no ang pag-ilig sang tubig agad nga hindi dali totally na magtugas ang peligro sa pipila karon sa mga residente sa nasambitan karon nga lugar sa may area sang barangay Humarap sa Banwa sang Panga. Amo na Bombo Jomar no ang mga natipon namon karon nga mga balita diri sa amon sa probinsya sang Aklan. Balik sa imo Bombo Jomar. Salamat Bombo Cyrus sa Bombo Radio Kalibo. Sa mga natipon nga balita sa aton sining sister station ang Bombo Radio Bacolod, Rojas kag Kalibo. Madamo gid nga salamat madukolabos gid simpo ko diri sa aton sining pagpangalagad. Mga dalagkuan sining nga balita plastar naton sa iban nga public affairs program sang DYFM Bombo Radio Iloilo. 55 minutos makaligad sa taknang alas 5 sa aga, standby na sa masunod sining nga mga programa ang Bombo News and Views Morning Edition kay pagasundan sang Bombo Report sa second edition. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo!
Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa balay, amo ang pagpangita sa designated area agud nga matiniran kung ikaw nagasulat, nagabasa o kung nag-review. Pwede man nga lamesa sa kusina o kung sa desk sa go sang inyo nga balay, pero hindi gid maghigda sa imo nga katre samtang nagatuon. Ini bagod nagakatemptar gid ikaw nga magpiyong-piyong, tubtub nga dalayon na ikaw nga matulugan. Siguraduha man nga malimpyo kag organisado ang lugar nga imo ginatun-an. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefits sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit. Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies. Pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps. Kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini. Kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agod makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agod nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo, agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung gusto mo ang snacks, siguraduhan man nga na-preparar na ini antes pa man ang imo study time. Bangod basi, mawili ikaw sa pagkuti sang imo nga pagkaon kag ma-distract ikaw sa imo nga tulunan. Siguraduhan man nga tapos na ang imo nga olobrahon sa sulod sang balay para nga makalikaw sa interruption kag para sigurado naman nga maka-relax ikaw kung matapos mo na ang pag-review. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o kan clean-up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic. Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio! Bombo! And the Golden Gun for Best
Kabombo, welcome sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita subong sang Miyerkules, Enero 7, 2026. Sa aton subong mga headlines sa top story of the day, masobra 700 ka pamilya nga nagapuyo sa sulod sang 6-kilometer permanent danger zone sang Bulkan Mayon sa Albay. Gin-evacuate kasunod sang pagsaka sang alert level sa bulkan. Sa balita lokal, Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI, ginpagkamaayo nga hindi na magpatuman sang signal jamming sa dinagyang festival sa highlight sa Enero 24 tubto 25. Sa balita nasional, resulta sang 2025 bar examination si ipagwa na subong adlaw. Sa balita international, Pope Leo XIV ginsarado na ang Holy Door sa St. Peter's Basilica sa Roma nga among opisyal nga nagatakop sa 2025 Jubilee year. Sa balita naman sa Negosyo Department of Energy, nagpasalig nga wala sang epekto ang US-Venezuela tension sa preso sang langis sa Pilipinas. Sa balita, sa hinampang sa tennis, prize money sa Australian Open subong Enero mas mataas pa ikumpara sa padiya sa Wimbledon sa 2025. Sa balita naman sa entertainment, celebrity host nga si Robby Domingo malipayon nga ginanunso nga nagabusong na ang iya asawa nga si Mikey Pineda. 3 minutos makiligad sa lasay sa agang detalye sa mga balita bantayan, mga kaligad lang importante ng mga pahanumdom. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sa hair loss o kung pagkaunot sa buhok. Natukiban sa health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sa environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi para 4 minutos makiligad sa lasay sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa detalye na sa mga balita top story of the day, ginmando ang pag-evacuate sa masobra 700 ka mga pamilya o kung malapit sa 3,000 ka mga individual nga nagapuyo sa sulod sa 6-kilometer permanent danger zone sa Bulkan Mayon sa Albay. Sunod sa Office of Civil Defense sa Bicol, nagpadala na ang lokal nga pamunuan sang army truck sa gud mapadasig ang paghakot sa mga residente. Magatipon man ang response cluster sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council subong adlaw para masiguro ang suporta sa mga evacuees. May ginbutang naman nga checkpoint sa palibot sang bulkan agud wala na sang makasulod sa permanent danger zone. Kahapon sang ginpasaka sa alert level 3 ang status ng bulkan bangod sa pyroclastic density current nga makamamatay para sa mga tao. Sunod sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PHIVOLCS, ang pag-collapse ng lava dome o kung ang lava nga nagtipon kag nagtiga sa tuktok sa mayon ang nagpagwa sang pyroclastic density currents sa southeast side sang bulkan. Katapusan nga napaidalo mang mayon sa alert level 3 sang Hunyo 2023 bangod man sang magmatic eruption. Ang alert levels nagahalin sa 1 to 5. Ang level 5 nagakahulugan nga mayara na sang hazardous eruption. Sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Sa balita lokal, ginpakamaayos ang Iloilo Festivals Foundation Incorporated o IFFI nga hindi na magpatuman sang signal jamming sa highlights sang dinagyang festival sa Enero 24 tubto 25, 2026. Sa interview sang Bombo Radio kay Joyce Clavicilias, Executive Director sang IFFI, iyagin pahayag nga mas maayo kung wala sang signal jamming. Bangod din kaso nga may mga kinahanglan nga i-coordinate o kung i-communicate, madasig lang nga matatapan sa mga magatambong sa dinagyang. Suno kay Clavicilias, ginarespeto man sang IFFI ang nauna nga request sang Iloilo City Police Office nga magpatuman sang signal jamming. Bangod para man ini sa seguridad sa mga tawo nga magatambong. Apang dugang diri na magasunod sa gihapon ng IFFI kung anuman ang mangin desisyon sang alkalde sang syudad.
Mas nakita namon nga mas advantageous tani kung may access kita gyapon no sa mobile signal kay for easier coordination kung in case nga may mga kinahanglan na i-coordinate no the last minute, although tanan ginaplastar naman prior to the event proper, but after our experience sa 2023 no medyo do very challenging gid ang communication, so for us no advantageous, but of course whatever will be the decision of the mayor no eventually we will support, and as to the other security measures that the PNP will implement, we will strongly support no. Nabatian si Joyce Clavecillas, ang Executive Director sa Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Oras sa bombo 7 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pang balita lokal, nagpain ang Iloilo Provincial Government sa 1 milyon ka pesos nga budget para sa repair sa track oval sa Iloilo Sports Complex. Hindi sa lining at ikang agad ma-rehabilitate ang pasilidad. Naghingadla na nga expired na ang rubberized surface. Sa interview sang Bombo Radio kay Ray Cabadles, ang Sports Development Officer 4 sa Iloilo Provincial Government, iagin pahayag nga kinahanglan i-rehabilitate ang track oval. Ilabi na bangod maramong sports competitions ang patigayonon sa Iloilo Sports Complex. Sunod sa opisyal na palabot na ang kahimtangan sang pasilidad kay Governor Arthur Defensor Jr. Base sa Program of Works, kung matigayon gidman nga ma-rehabilitate, ang gasto mahimo maglabot sa 40 to 44 million pesos. Apang sa karon repair pa lang anay ang mahatag sang probinsya, samtang nagapangita pa sang dugang pondo ang gobernador. Lakip sa mga palabuton nga aktibidad among City Meet sa Pebrero kag ang prisa. Sunod kay Cabarles, mayara sang mga patches ilabi na sa starting line sang 100-meter das nga guba na gid. Dugang pa sini sa bahin naman sang paniginon nga dinagyang festival, diriman maga-perform ang nagkalailan nga tribo nga magapasakop sa aktibidad. Ang budget ng 1 milyon ka pesos sa nagikan sa General Services Office ang gamiton para sa repair sang track oval. Para naman ang pagpangita sang probinsya sang nagakaigo nga budget para sa rehabilitation sang rubberized track. Ginpahayag man nga Iloilo Sports Complex mayara sang seating capacity nga 8,000 katawong nga ginapaabot nga mag-serve sa palabot nga bisita kag participant sa palabuton pa nga mga aktibidad ilabi na nga isa ini sa mangin venue sang Tribes Competition sa Dinagyang Festival 2026. For mga patches na to no. Yes. Kag mga weaving nga mga rubberized portions no. So hambal sang sang spurway masukot kami sa inyo 1,088,000 labor lang. Kay sila niya may ara pa magali kamo sang mga remaining nga mga granules. Pero na gid man ang inang track ovalta para nga pagabot sa panahon nga may mga event na kita diri sa Iloilo Sports Complex. Okay na, kag-ready naman niya magamit ang atong track oval, especially sa mga competitions. Nabalikan si Mr. Ray Cabarles, ang Sports Development Officer 4 sa Iloilo Provincial Government. 9 minutos na nakaligad sa alas 6 sa aga. Patay ang driver sang isa ka motorsiklo sa New Lucena, Iloilo. Matapos magbunggoanay sila sang isa ka pribado nga salakyan. Pilaso naman ang 3 kasakay sang salakyan. Ginkilala ang driver sa motor nga si alias Vincent, 34 anyos, residente sang Barangay Kapulaan, Banwasang Mina. Samtang mga sagay naman sang preparo nga salakyan mo sa alias Chris, 39 anyos nga mong driver. Kag ang mga pasahero mo sa alias Teresita, 78 anyos, alias J, 39 anyos. Lunsay mga residente sang probinsya sang Quezon. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., hepe sa New Lucena Municipal Police Station, iagin pahayag nga base sa investigasyon, madasig ang pagpadalagan sa duha ka mga salakyan. Bangod sini nagtuga ini sang dako nga impact, kag nagtabog ang driver sa motor sang ginabanta 10 ka metros ang kalayoon. Suno sa hepe, nagdiretso ang salakyan bangod nga wala ini nakahibalo nga mayara sang crossing ang lugar.
Pahayag pa niya halin sa Dumanga Sport ang pick-up kag padulong kontan isa katiklan, samtang ang motor halin naman sa putotan kag padulong ang direksyon sa syudad sang Iloilo. Nagpahayag naman ang pamilya sang biktima nga wala na sila sang plano pa nga mag-file sang complaint batok sa driver sang pribado nga salakyan. Magdamputan na silang sa cruising. Basihan natin sa impact, ma'am, madasigin niya ang dalaga nila nga duha, ma'am. Kay kung tanaw naton sa pag-assist naton sa boat nga salakyan, duha ka salakyan, total wreck gid ni ma'am o hindi gid mapuslan. Sa istorya ng naton ng family sa driver sa motorcycle, open man sila ma'am for settlement, but as of now kay ang aton nga driver sa Toyota Hilux ara ka man sa ospital, so ginahulak naton makagwa ma'am para mapa-meet naton sila kag mapa-istorya ma'am. Si Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. ang hepe sa New Lucena Municipal Police Station. Oras sa Bombo Philippines Standard Time, 12 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa iban pang balita, dakop ang mag-live-in partner sa labing unang bypass operation subong nga 2026 nga ginpanigan sa City Drug Enforcement Unit o kung CDEU. Nadakpa na mga ini sa barangay San Antonio Molo, Iloilo City. Ang main subject kamo si alias Otit, 35 anyos, isa ka construction worker. Kag upod sining si alias Jinjin, 34 anyos, isa ka online seller. Lunsay mga residente sa nasamit nga lugar. Sa interview sa Bombo Radio kay Police Captain Roque Jimeno III, officer in charge sa City Drug Enforcement Unit, iyagin pahayag nga gina-monitor ang duwa sa sulod sang duwa ka semana sa diin na pamatudaan nga nag-engage sa mga iniisang illegal nga droga. Nalakip sa Badakli sang barangay ang main subject. Pinaagi naman sa bulig sa mga barangay officials kag pumulayo na tigay ng operasyon batok sa mag-live-in partner. Na-recover sa ila proseso ng 11 kasasing nga ginabulumban tanagad-tangat sa 60 grams ang kabugusan nga nakumpiska nga may standard drug price nga 408,000 pesos. Sa subong yara na sa kustodiya sa kapulisan ng mga naaresto kag magapatubag sa kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kanang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Isa naman ka madinragon ang aton nga pagkandak sa dagbaybas operation against ni sa aton nga main target na si Akautit. So si Akautit no, may nagatag information sa aton, that's why din subject naton siya for validation and monitoring kag na-prove naton nga positive nga gabaligya gid man sa ila area based sa badak listed man isa sa mga barangay officials kag sa mga pumuluyo daw kilala na ini sa nga dugay ni sa baligya sang illegal drugs dira mismo sa area sang San Antonio Molo, Iloilo City. So that's why nag-asa kita sa law enforcement operation. Kung napatigaan ang kalangsang pahayag ni Police Captain Roque Jimeno III. 13 minutos na nagaligad sa alas 6 sa aga, katapusan na nga balita lokal. Desidido nga magpasaka personal sa kaso. Si Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr., ang hepe sa New Lucena Municipal Police Station, batok sa tawo sa likod sang pagpang-scam nga nagagamit sang iya nga pangalan. Sa interview sang Bombo Radio sa hepe, iyagin pahayag nga wala nila ginatolerar ang anuman nga klase sang pagpangtunto kag ila ini hatagan sang penalidad. Suno kay Marco, ila naman ako ang phone number nga gingamit sang suspect kag napasa naman nila ini sa Regional Cybercrime Unit kag nagapalay na sa karon ng investigasyon agud nga ma-identify ang scammer. Nahibaluan nga hindi lamang ang hepe sa New Lucena ang nangin biktima sang mga scammer nga nagagamit sang ila pangalan. Bangod natabo man ini sa banwa sang Legame o kun Leganes kag paagi man sa phone call ang pagpanunto. Bangod dirigin manduan sang Iloilo Police Provincial Office ang tanan nga hindi magpatigilayon kag kinahanglan nga i-verify ang tawo nga naistorya sa telepono. So gin-forward na nato ni sa cybercrime unit sa regional office. So sila naman ginasalig na lang natin sila pag-investigar kag hopefully nga ma-identify natin ang mga owner ni sa mga numbers. Mga information dissemination naman kuno sa aton din nga mga pamuluyo diri sa Banwa sa Lucena nga hindi gid magdali-dali pati kung mga transaction ng ibang tawo nga ginagamit ang aton ngalan or either man nga mga head of offices diri sa aton nga Banwa
or either sino man nga mga berlagko nga mga tawo nga ginagamit ang ngalan. Si Police Lieutenant Cosme Flor Marco Jr. ang hepe sa New Lucena Municipal Police Station. Oras sa bombo 16 minutos na makinigad sa alas 6 sa aga. Iban pang mga balita bantayan, makinigad lang importante nga mga pahanumdo. Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit. Oras sa bombo 17 minutos makinigad sa alas 6 sa aga pa rin ikaw nga nagalantaw ka nagapamati sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa ino kita subong sa detalye sa nagapangunang balita nasional, hindi magpahilabot si Presidente Ferdinand Marcos Jr. kung may panibago nga impeachment complaint kay pasaka bato kay Vice President Sara Duterte. Sunod kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, wala nagapatunga ang Malacanang sa sining bagay bangod na tuon ini sa jurisdiksyon sang Kongreso. Apang sunod kay Castro, ginasulit sang Malacanang ang panindugan nga luyag sang presidente nga manabat kung sino ang dapat nga pasabdon. Ang pagsasampa po ng impeachment complaint ng anumang grupo ay hindi po ito sakop ng Pangulo. Sa kasalukuyan ay wala po na pag-uusapan sa anumang meeting ang patungkol sa impeachment laban kay Vice Presidente. Pero ang tugon ng Pangulo sa lahat, ito po'y para sa lahat. Ang dapat managot ay dapat managot. Hindi po magkakaroon ng pagkakaisa kung may naiiwang issue na dapat na sagutin. So sa ngayon muli, hindi po sakop ng Pangulo kung sino man po ang magsasampa ng impeachment complaint laban sa Vice Presidente. Ini nga reaksyon ang kasunod sa pahayag sa Makabayan Bloc nga handa sila nga mag-endorso sang bago nga impeachment bill bato kay Duterte kung mag-expire ang 1-year ban sang Korte Suprema sa Pebrero. Sang Disyembre 2024, apat ka impeachment complaints ang gin-file bato kay Vice President Sara. Masobra sa 200 ka mga kongresista ang nag-endorso sa ikapat nga complaint rason nga na-impeach ang Vice Presidente sa Kamara. Nagdesisyon naman ang Senado nga unconstitutional ang mga impeachment complaint. Samtang nagboto naman ang mga senador 19-4 kag may isa ka abstention agad nga i-archive ang impeachment articles. Sa pa nga balita, ipagwa na subong adlaw Enero 7, 2026 ang resulta sa 2025 bar examinations. 13,193 ang admitted applicants para sa bar exams, apang 11,425 ka examinees lamang ang nakakompleto sa pagkuha sang test sadtong Setyembre 7, Setyembre 10 kag Setyembre 14. Ini ang pinakamataas nga record sa nakatapos ng exam sa Philippine Bar history. Na-highlight man sa 2025 bar examinations ang resilience sa mga Pilipino nga luyag mangin abogado. Sa numero sang examinees, lakip sa record amo ang 41 ka mga nagabusong, 206 ka senior citizens, 139 ka mga individual nga may medical conditions, kag 241 ka mga person with disabilities. Ginpatigay ng exam sa 14 ka mga local testing centers sa lain-lain nga parte sang Pilipinas, lakip na diri sa Central Philippine University o kun CPU sa Iloilo City. So sa Korte Suprema, mag-uumpisa sa pagwa ang pangalan sang bar passers ala-una karon sa hapon. I-post man ang pangalan sa mga nakapasar sa LED wall sa Supreme Courtyard kag sa website kag official social media accounts sang Korte Suprema. Kag syempre mahimo gid ninyo bantayan tanan nga digital platforms sang Bombo Radio Philippines. Magasumpa ang bar passers kag magapirma sa Roll of Attorneys sa Pebrero 6, 2026. Oras sa Bombo 21 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Sa ilang kita subong sa nagapangunang balita international,
Ginsenado na ni Pope Leo XIV ang katapusan nga Holy Door sa St. Peter's Basilica sa Roma nga mga opisyal nga nagatakop sang 2025 Jubilee Year. Nagsentrong seremonya sa pagsirado sang baraan nga ganahan kag ginsundan sang misa para sa Solemnity of the Epiphany of the Lord nga gintambungan sa mga tumuluo kag dignitaries lakip na si Italian President Sergio Mattarella. Matandaan nga nagsulod ang Holy Year sang Disyembre 2024 sa pagpanguna ni Pope Francis ang ginbuksan man sini ang Holy Door. Pinasahi man ining Jubilee bangod si Pope Francis ang naginagura apang bangod sa iya kamatayon si Pope Leo ang nagtapos. Katapusan nga natabo ining senaryo sa Catholic Church sang 1700. Ang bilog nga Jubilee Year ang ginkabig nga selebrasyon kag tion sang refleksyon kag penitensa para sa masobra 1.4 bilyon ka mga Katoliko sa bilog nga kalibutan. Masobra man sa 33 milyones nga tumulo halin sa 180 ka mga pungsod ang nagbisita sa Roma sa sining nga espesyal nga tuig. Sa kada Jubilee Year nga ginaorganisar sa simbahan sa kada 25 katuig ang kada tumulo nga nagaagi sa Holy Doors ang nagabenepisyo sa plenary indulgence o kunang sa isang pagpatawad sa ilang nga mga sala. Sa pihat nga bahin, nagbiyahe liwat padulong sa Vatican ang 3 ka mga Filipino nga cardinal agud magtambong sa unang nga extraordinary consistory nga ginpatawag ni Pope Leo XIV. Ini amo sanday Manila Archbishop Cardinal Jose Advincula, Caloocan Bishop Cardinal kag former CBCP President Pablo Virgilio David kag Cardinal Orlando Quevedo nga Archbishop Emeritus sang Cotabato. Magaupdanay man sila ni Cardinal Luis Antonio Tagle nga sa karon nakabase na sa Roma bangod sa iya papel bilang Prefect sang Dicastery for Evangelization. Ang consistory amo ang formal nga pagtilipon sang College of Cardinals nga ginapatawag sang Santo Papa agud nga diskusyonan ang husto kag mataro nga pagdumala sang simbahan Katolika. Magasugod ining consistory sa bungadlaw Enero 7, magapadayon ini tubtob buwas Enero 8. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 23 minutos makarigad sa lasay sa aga. Iban pa nga mga balita bantayan makarigad lang importante nga mga pahanumdom. Nga magbiyahe agod mangin hassle free ang bakasyon. Yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduho na nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduho na nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospitala bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan, a pesar limitado. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 24 minutos na makinig sa lasay sa aga. Bombo Business News. Ginathag sa Department of Energy o kung DOE nga hindi makaapekto sa presyo sang produktong petrolyo diri sa Pilipinas ang tensyon sa tunga sang Venezuela kag Estados Unidos sang Amerika. Suno kay Energy Oil Industry Management Bureau Director Rino Abad, ang oil exportation sang Venezuela ang mas manubo pa sa 1% sang global supply. Magluwas diri suno sa iya halos China lang ang nagabakal sang langis dito sa Venezuela. Bangod sini suno sa iya hindi maapektuhan sang krisis ang supply sang langis sa kalibutan. Pahayag sini wala man naga-import sang langis sang Pilipinas halin sa amo nga pungsod. Samtang Sabado sang kaagahon matandaan sang gindakop sang United States military si Venezuelan President Nicolas Maduro kag iya asawa nga Cecilia Flores. Gindala sila dito sa New York para magatubang sa sampaw-sampaw nga mga kaso nga naangot sa ginaaligar pagpasulod sang ilegal nga droga sa Estados Unidos. Una naman nga ginapanindugan ni Maduro nga ang mga kaso sang US batok sa iya ang nag-ugat sa interes sang Trump administration nga angkonon ang oil resources sang Venezuela. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank,
Business Banking. Kabombo ining exchange rate ginbasa naton sa closing transactions ang Bankers Association of the Philippines sa BAPA kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas sa BSP kahapon sang hapon. Sa aton nga reference rate 59 pesos and 21 centavos ang baylo sang isa ka US dollar. For o konseriwat 7 pesos and 57 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar. 45 pesos and 98 centavos para sa Singapore dollar. 15 pesos and 73 centavos ang baylo sa Saudi Real, kag 69 pesos and 12 centavos ang baylo sa euro. Kabombo subong adlaw, magabalik ang transaksyon. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 26 minutos makinig sa alas 6 sa aga. Sa balita sa hinampang nagsaka sang 16% ang prize money para sa Australian Open nga mangunang Grand Slam tournament subong nga tuig. Nagadangat ini sa $74.9 million o kung katumbas ang 4.4 billion pesos. Lapaw pa ini sa prize money sa Wimbledon sang 2025. Ang US Open sa nagdigad nga tuig nga may prize money nga $85 million o kon 5.4 billion pesos nga mong nagset sa Grand Slam record. Mag-umpisa sa Enero 18 ang Australian Open main draw kag magalawig tubtob Pebrero 1. Ang defending champion sa masaday Italian Jannik Sinner kag American nga si Madison Keys. Ang kada-kampiyon sa men's and women's singles ang magabaton sang $2.8 million o kon 166 million pesos. Samtang ang first round loser naman ang magkadala pa uli sang $100,761 o kon 5.98 million pesos. Lakip sa magahampang sa main draw amo ang Pinay tennis star nga si Alex Ayala nga nahatagan sang direct entry bangod rank number 53 ini sa Women's Tennis Association o kon WTA. Sa ato naman, balita sa entertainment. Malipayon gid nga ginpahibalos ang celebrity host nga si Roby Domingo nga nagabusong na ang iya asawa nga si Mikey. Ginhimo sang mag-asawa nga announcement kadungan sang ilang second wedding anniversary. Gintawag nila in ilang baby nga greatest blessing nga mag-aabot sa ila. Nalakip sa video ang footage sang Setyembre sa pregnancy test pa lamang ni Mikey. Amo man ang reaksyon sang nakumpirma nga nagabusong na si Mikey. Tubtog nga ginpahibalo na nila ang maayong balita sa ilang mga suod nga abyan sa showbiz. Lakip dara sa Darren Espanto, si Donnie Pangilinan, si Vice Ganda, si Ann Curtis, Coco Martin, Catherine Bernardo, kag mga miyembro sang bini. Nagumpisa sa pag-date sa Nairobi kag Mikey sa tong 2018 na engaged Nobyembre 2022. Sa 2023 na diagnose si Mikey nga mayara sa dermatomyositis nga isa ka rare autoimmune disease nga rason sang muscle weakness, mayara man sang inflammation kag mayara sang skin rashes. Apisar sang diagnosis ginpadayon ang ila kasal sa January 6, 2024 sa isa ka matahom nga seremonya sa Bulacan. Sang 2024 kun amo man nga tuig nag-improve ang kondisyon ni Mikey kasunod sang pagpaidalom sini sa intensive treatment. Oras sa Bombo Philippines Standard Time 30 minutos na makinig sa alas 6 sa aga. Kabombo na barihan kag nalantawan mo ang kabugusan nga pagparagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat adlaw kita subong sa Miyerkules, Enero 7, 2026. Magasunod ng Bombo Report Second Edition. Kami ang imanangin newscasters. Bombo G sa Padilla. Kang Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Agod makakinot sang tubig, tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Nga ginadubilian ang iligal nga droga.
Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa illegal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o kon hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o kon hose ang nakalubong sa duta o kon semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo. Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agod mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong o kon labador sa paghugas sang mga ulutanon o kon prutas. Magdesignar sang baso o kon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom. Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kon yelo, indi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde agud ibunyag sa mga tanom antes hugasan. Paano ba lamang kalikaw sa aksidente sa dalan? Yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kung pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masami ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa iban nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod dinhi nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games. Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kung may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga makasabat. Maggamit sang please, thank you kag excuse me kung nagaistorya sa imo classmate o kung sino man ang imo ginaatubang. Likawan ang pagpanunlog, pagbuli o kung pagpanginsulto. Mangin maayo kag may respeto sa isig kapareho. Mangin matinlo sa classroom kag school grounds. Ibutang sa basurahan ang basura kag indi pag-ihaboy sa bisan diin lang, ilabi na sa sulod sang classroom. Respetohon ang propiedad sang eskwelahan. Halungan ang mga libro kag supplies kag likawan ang mangguba sang pagabutang nga wala mo ginapanag-iyahan. Mangin focus sa pagtuon kag likawan ang pag-istoryahan na isang classmate samtang nagadiscuss ang imo maestra o kun maestro sang inyo nga lesson. Likawan ang cheating. Masami nga kompletohon ang assignments kag test nga wala nagapangopya sa hinimuan sang iban. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung nagamasakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agud ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Oras sa DYFM, Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 39 minutos, makaligad sa taknang Lasay Saga. Welcome sa Bombo Report sa second edition. Merkoles, Petsa 7, sa Bulasan Enero, 2026. Standby kay check na nagiging report ni Bombo Brian Gonzales. Ipa-bombo mo porsyon. Diri sa aton sa nga pagpangalaga, drainage nga nag-osmod sa corner Quezon, Ledesma Street, ginakahangawan sa mga motorista. Tama ka delikado, adunay butang-butangan na isang steel
na sa aton sa nga pangalagad ti ano ni tulok-tulokon tala ni sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw sa natong dan sa nga hensya sang gobyerno na ti siguro ang mayo sining himuon kun ma-repair ini gilayon na sa aton sa nga pagpangalagad do kalain man pamatian pero ti amo ning kamatuoran na ang nagareklamo nga niti iban sini mga taxpayers sa aton sa nga mga tagpalamati kag tumlanaw tapos ang gapasweldo ni sa mga empleyado sa gobyerno ti taxpayers naton. Tapos ang mga kasubong sinido kasubong nga pabuyan-buyanan lang. Sa aton sa nga pangulag mga kabumbo. Arebe check tanay ang report ni Bombo Brian Gonzales na balong tawas the latest siniho. Kay may pila ka mga motorista nagareklamo sini kay posible makatugas ang aksidente. Bombo Brian sa report, please come in. Live kita diri karon na Bombo Jamar sa may corner Quezon na Ledesma Street diri sa may area sang city proper na Bombo Jamar. Kung maghalin ka diri sa may Ledesma Street sa may Plazoleta Gay bala Bombo Jamar, usuyon mo no ining dalan no Bombo Jamar yari diri ang Quezon Street man sa diin kung magliko ka pawala no halin ka sa Plazoleta Gay pakadto ini no sa isa ka mall no diri sa city proper kagati kung magliko ka naman na patuo pakadto ini sa may area sang iban pang establishmento o kung pagwa ini no sa may alagyan pakadto sa molong area naman no Bombo Jomar. Sa din gani makita naton diri no ang ginakahangawan kag reklamo no sang pipila ka mga driver particularmente diri sa may area sang city proper nga ruta Bombo Jomar sa diin makita naton no diri sa likuran sa aton nga ginapahamtangan subong as well as sa mga ginpadala naton dira no nga video no Bombo Jomar nga may isa ka porsyon sang drainage nga nag-usmod nagluyon Bombo Jomar kagati para sa mga commuters kaga ilabi na sa mga drivers naton Bombo Jomar delikado katama no kay tungod ang nasambitan na sining drainage no Bombo Jomar napahamtang ini sa kurbada gid mismo sang nasambitan iyang dalan kun magliko ka halin sa Ledesma padri pato sa Quezon usually Bombo Jomar diri ka nagapangalihid mo sa sining dalan pero kay tungod no may ara sang drainage nga nagusmod kag as well as may ara man kuntani sang barikada no kag early warning device nga kahoy temporarily Bombo Jomar nga gimbutang kag may gamay nga reflectorized no nga gapa letter X ang sticker yasini pero magamay suno sa aton nga mga drivers nga napakigaangutan diri sa area ko na magliko ka full turn gid no o na masakop mo ang inner lane no sang dalan Bombo Jomar hindi ka diri mag U-turn ko na makadiretso liko sa outer lane no o kon sa outer right most lane no sang nasambitan nga dalan Bombo Jomar kagati amo na blakon hindi ka familiar sa nasambitan nga dalan kag kung bago ka lang di maka kadto no o kung na makabiyahe abi sa city proper laban-laban gid suno man sa ila Bombo Jomar sa aksidente kag bulasot no apisar kung aton lang tawon yara sa siguro mga 2 to 3 inches no Bombo Jomar ko na sobra pa gani let's say abi mga 5 inches ang kadalumon no Bombo Jomar sang isa ka porsyon no o ko na takop sang nasambitan niya nga drainage nga semento man Bombo Jomar pero delikado katama kung hinali makabulasot diri ang motor abi nga single at laban-laban bearing gid ko na ano pagid nga parte sang motor ang madamage siguro Bombo Jomar. So balik ko ni picture out naton part ina sa drainage system dra Bombo Brian tapos may takop no ti kalabanan siya ng takop yan na simentado kon concrete so baling concrete nga na ano nadagdag gid sa dalom o kun nagahabil-habil
nagahabil-habil siya no Bombo Jomar, nagapaslant siya gani. May portion niya nagausmod gid no, tapos nagapaslant siya. Kaya kung nataw naton at balidua no Bombo Jomar daw na tunga sa duwa ang takop no Bombo Jomar. Kagati suno man sa ato na pakigangutan diri si Sir Roland Lanyuhan, isa ka e-bike driver no nga masamid diri man nagabiyahe sa area sang city proper. Ano kuno ang ginahulat sini tungod ako na lantawon kung sila mag-assess no Bombo Jomar ang early device ko na barikada nga ginbutang tumba ang isa ka tiil no Bombo Jomar, kaga hindi bala na plastar sang maayo, kaga delikado ano pa ang ginahulat sang natungdan. Nagapanawagan sila sa City Engineer's Office o kung sa Traffic Management man kung hindi pagid man ni makayo Bombo Jomar mapahamtang diri no sang personnel nga ti mag-standby diri sa area, kaga hindi na pagulaton no nga may maaksidente diri sa may area sang Quezon Ledesma street sa may city proper. Yari bala pamatyan naton ang pahayagan ni Sir Roland Lanyuhan sa ma-interview sang Bombo Radio. Ano tayo sa sini training sa nagluyo ang may kakulangan siguro siya na ang nagbutang sang kind age. Balaan nila nga kurbada na dapat gin taas-taasan nila kag gin padako ang fix bla. Nga makita sang gagida nga may nga guba ang ang manhole. Kaya anong reflectorize sa pagkanata gamay katama ang reflectorize yung ginbutang nila. Usually tayo kung mga muna likod, delikado na sa motorista din sa parisimo driver. Hindi ko gidi kay kung gadali kada kagatanga ka di sapya kay ti may ari ka di mo. Basi kung may salakyan bla man to, mungguan na gid kami. Usually, gapangaliit, no, laban-laban, makabulakot. Bulasot gid kung nataon nato yan, kung call ang iyang signage. So far tayo sa ato niya pag-observe diri sa palibot ay pamamay na sila nabulasot. Pagpila ng adlaw nga, daw ay paman nga, pero ulaton mo pa na yung tion nga may nga may aksidente da. Abi tayo panawagan tabi sa syudad kung sino man natungdan sila sa traffic enforcement naton nga ti magpamtang sang klaro nga signage diri kung ti barikada kung ano di man kung ti kayuhon na lang tayo mapanawagan tabi. Amon na naguro sa ila sa tanaw ko na ang sa iya sang traffic. Kung hindi man ang traffic, ang iya sang city engineer. Usually may enforcer ka di nga makita nga nag-declare nag-ban man assist diri nga dalan. Dire may gasis na di kadataw. Nabatian na Bombo Jomar no si Tatayo kon si Sir Roland Lanyuhan nagabiyahe diri sa may city proper. Kung pamatian to hambal tay Rolando do may pagka-engineer siya, no? Sakto man ang hambal sang gin-interview mo Bombo Brian kay bala mo liko on blind spot. Ti dapat ang ginbutang to nila taas para makita ti kangay na kun ga drive kada ko sa salakyan na kung alang-alang imo sining preparasyon hindi mo makita may signage galito kay signage manubo man. Kag ang isa pa gid ang reflectorize kuno ginbutang gamay or do hindi kuno enough Bombo Brian, anong observation mo? Kung halin ka Bombo Jomar abi sa layo no hindi o kung diri gani let's say mga 10 meters away no Bombo Jomar hindi siya masyado visible no kagat hindi pa gani sigurado kung ang reflectorize nga sticker ngani Bombo Jomar naga-reflect gid man kung nakitaon gid man abi ko ni gabi ilabi na no sa diri sa dalan kung kaisa kung gabi gani Bombo Jomar traffic man din no isa sa mga choke points no diri sa syudad sang Iloilo kagati usually gid man no biskan na ikaw siguro Bombo Jomar may experiencehan mo nga kung nagamotor ikaw masami nagalusot-lusot ini ang mga nakamotor
tungod magamay no kumpara sa mga dalagko abing public utility vehicles kay jeepneys naton. Ang mga motor usually nagalusot gid sa mga kilid no sang dalan. Kagati amo ni gani isa ini no nga ginareklamo gid o kuno ginakahangawan sang aton nga mga drivers diri no sa palibot sang city proper. Laka na lang taga motor ka commute na lang ta kaysa do ka nami mag-commute Bumubray. Oo, sa bagay, okay man na, no? Pero ang iba na bing mga kabombo nato, no, Bombo Jomar, prefer sa gyapon na magmotor tungod abi may ginaapas yung kaysa, no, Bombo Jomar, may mga angkas ni bla, alin sa obra, ati amo na, no, kung kaysa nagadali, dali abi magpuli, kagati amo man, no, para malikawan ang rush hour nga ginatawag. So, amo ni, no, panawagan gid sa City Engineer's Office kung sino man nga natong dandra mangina sa Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga ti magdeliher diri no sa traffic kaga as well as mag-assist no diri sa area nagapatimaan abing nga may buho ini nga drainage. Pero mas maayo gid no sa ila sa mga drivers nga hindi lang pagtulok-tulokon diri kaga ti makayo no sa ilabing madaling panahon kaya madumduman naton kung sa observation man sa mga kauturan naton diri Bombo Jomar daw nagligat pa nito igula pa 2026 nagusmod na ini ang nasambitan nga drainage. Lihog ko be check karon Bobo Brian kung anong plastada sinabase kung ginhungod balagin bungkal tapos wagin balik sang maayo. Wala mo uso sububuksan ay ka takop mo, no? Base bla kon mga inagyan bla sa mga ano na, no? Kabila mo dira sa area, di ba do may mga bangko na da, malapit da kag mga mall. Bombo Brian, liyo ko ba check ba karo kung ano gin man sitwasyon nila sa dalo mo kung base kon do hindi ya waya naguba bangod na agyan sa salakyan base kon do naguba na pagi nga ginhungod bla kagin sudlan no siniplastada daot amo na ganing hambal naton kung pabayaan mo na kung basi makahatag lead na karo si man sini nga mga tuyo nga mag pamikimati ka nga ito kay hindi ta gusto nga matabo na tabo tos may pabiyab lang nga nagagi sila to sa drainage no gimbuan nila to ti angay sila karo makita na karo kag mahambal sila nga ti ay do pwede niya do namin agyan kay may bukas na ho ti laban-laban na mo ginang matabo kun in kaso hindi ni maplastar maayo ho Bombo Brian. May posibilidad no Bombo Jomar nga mugid man ano ilabi na subong masako ang operasyon sining mga makawat no diraman diyan sa may Sambagharo no Bombo Jomar no aside sa pabiyang insidente. Pero kung lang taon naton bala Bombo Jomar do puro nam lang yan ini buho ding aton yak dalanan kaya dugang pa sini siguro nga factor man no kung na hindi kita magsala no pero i-verify naton karon sa mga natungdan kung nga wala pa inigin kayo Bombo Jomar kaya mayara sang pagbuho man sang dalan nga ginapatigayon bala ining Metro Pacific no Iloilo Waters sa diin na Bombo Jomar naga-pipe laying sila. So miyari diri inagyan no sang paggabuho man kagati amo man na siguro isa ka factor kung ginahulat-ulat gid man sang mga natungdan ang matapos ang pipe laying pero manabla sa liwat ang precautionary measures kaga as well as ang mga early warning devices amo dapat ang ipahamtang ma-safety visible kaga as well as makita gid no sang mga motorista nga umalagi diri sa area sang Quezon Legazpi Street. Ang porsyon na da sakop pa ka nasyonal o local road na da Bombo Brian? Kung kita magalantaw Bombo Jomar sakop sa sang National Road sa Yapon no Bombo Jomar. Okay, so mas mayo na no nga maplastar ta karon dugang kag base mapakigangutan mo man ang DPWH sa Bombo Bray no base kon sa maintenance nila kung paano na nga ma-repair kung sa LGU no sa local government unit sa city government abi no kay bala mo hindi man gid na guro isa ka adlaw ang trabaho no hindi ka man gani balason sini kon itudon gid abi nga i-repair idang nasambit sini nga takop sa nga drainage. So tikita mo mga nagalabay sini lakyan nagalikaw pa daw imbes kun tani nga mahimo pang agyan Bombo Brian. Kagati tsakto gid na no Bombo Jomar
Isa pa na no, kung hindi gid man nila mataganay talupangod, hambal lang sila siguro sa barangay man na siguro nga nakasakop dire kay pwede man ni mabululigan dyan ni Bombo Jomar mo kung kita maglantaw. Tsakto na no, madali mahapos lang ini ma-repair ang nasambitan kay hindi man sila nga duwa gid katakop niya ang nagusmod Bombo Jomar. Ang isa lang man do nag-slant lang man na siya gani ang isa katakop kag ti amo gani mahapos kag ti kung bululigan siguro madasig na Bombo Jomar kag hindi magatugas ang takong huol sa mga pumuluyo man diri sa syudad. Amo gani ti para na lang sa kayuhan sang publiko. No, kung ginakulang sila tawo, ti wagi dia problema bisan ako madagyaw tada Bombo Brian kung ginakulang sang tawo be may mga simento na kag timplada da misklahon da para tapos na nao para mahumana bla kag kuay niya sang mahuol sini nga mga motorista nga nagalabay da. Anyway, plus start ni karon ni Bandogang Bombo Brian. Thank you gid. Ini si Bombo Brian Gonzales kag live diri sa may area sang city proper. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Madamo salamat kay Bombo Brian Gonzales. Amo na ganihambal naton dito na paghulaton pa nga may mga tampulinda, no? May mga baliskada sa nasambit sining drainage. Takop sang drainage nga ti way plastar sang mayo kun way ma-repair, no? Sa aton sining mga kabombo gimbutang-butangan nato kado still nga may reflectorized sticker kun lang taon taganit ito kagamay no basi do sticker lang ni way naga-reflect bla sa aton sini nga mga kabombo ti amo ning importante sini kun sakop sang national o kun local roads no kay bala mo kun sakop siya sa national roads no sa aton sini nga mga kabombo under na ini sa Department of Public Works and Highways o kun DPWH. National highways, primary kag secondary roads, taytay kag mga flood control structures. No, masulod lang ni sa jurisdiction sang municipal o kon local government unit. Kung ang isa kadalan under yakon makabig naton sining local roads, no, sa aton sining mga kabombo. No, diri sa aton sini nga tagpalamati kag tumanan. Ati duwala nik bagay national o kon local roads. No, diri sa aton sini nga mga kabombo. No, ti ang aton malasini, no, nga way niya sang may mahuol pagid hulan nga mga motorista sini. Sa aton sini nga mga kabombo do kalain lang galing pamatian, no, nga ti ang mga pumuloyo nga nagareklamo, ang pumuloyo nga nagalabay da mga taxpayer pero ti why hindi sila satisfied, no? Bangod sa sining ati do kasubong nga pinabayan. 58 minutos makaligad sa takna nga sa isaga kulabos nga kinakon sining tempo standby ta sa dalakuan sining balita sa Bombo Network News kay pagsundan sang Bombo Hanay Big Time. Ini si Bombo Jomar Consumo Villa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Naga-subscribe bala ikaw sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit? Halimbawa, ang balayran mo na bala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang libatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscription agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Yari ang mga simple nga pagi agod makakinot sang tubig.
magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabagay nga oras sa pagpamunyag agud nga mas makapanalupsop ini sa mga gamot kag mangin available sa bilog nga adlaw. Nagasala ka bala sa imo nga tulunan kag daw hindi ka makahibalo kung ano ang imo nga unahon? Kung magtuon ikaw, siguraduhang anay nga nakakaon ikaw sang maayo agud nga maka-function ang imo nga utok. Kung Capital City, Philippines. Araw po ngayon ng Miyerkules sa kapito sa buwan ng Enero sa taong 2026. Sa ating mga headlines, aksyon at pagtugon na dyan sa Bulkang Mayon nasa level na ng katulad ng aktwal na pagputok nito. Posibilidad na mas mataas pang alerto, may malaki daw na tsansa ayon sa mga eksperto. Kampo naman ang pumanaw na si dating DPWH Undersecretary Catalina Cabral. Iginiit na hindi iniwasan ng dating opisyal ang Independent Commission for Infrastructure hearing. Hindi din anya nakatanggap ng sabpina. Si Sara Diskaya posible raw mailipat sa National Bureau of Investigation Detention Facility dyan sa Bilibid kung aaprubahan ang kanyang request ayon yan sa pinuno ng National Bureau of Investigation. Preparasyon para sa pahalik mamayang gabi, all set na. Ilang mga polisiya naman ipapatupad ng National Capital Region Police Office para sa mas maayos na daloy ng traslasyon. Sa ating police report, pasintabi sa mga nag-aalmusal mga kabombo ulo ng sanggol natagpuan sa Minglanilla, Cebu na umunoy tinangay ng aso. Sa international news naman po, gobyerno ng Venezuela iimbestigahan ang ginawang pag-atake ng US kung saan may mga sibilyang nadamay. Samantala, France at United Kingdom handang magtalaga rin ng mga sundalo sa Ukraine para matiyak na hindi sila aatakihin ng Russia. Sa ating balitang palagkasan, si Kai Soto pinaghahanda naman ang paglalaro mula sa Gilas pagbabalik dyan sa Gilas, Pilipinas. Abangan ng iba pang mga karagdagang update. At like nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Iginit ngayon ang kampo ng yumaong Department of Public Works and Highways Undersecretary na si Catalina Cabral na hindi talaga iniwasan ng dating opisyal ang pagdinig ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Ayan na ikaugnay ng manumalyang flood control projects. Ayon nga sa abogado ni Cabral na si Attorney May de Vinagracia, hindi sila nakatanggap ng anumang abiso kaya naman ay sabpina mula sa naturang komisyon. Paliwanag pa ng abogado na humarap itong si Cabral sa independent panel noong Setyembre ng nakalipas na taon at pinayuhang maghintay ng susunod na mga abiso kagaya ng pagpapalabas ng sabpina at iba pa kung kakailanganin. Binigyang diin ng abogado na nananatiling handa noon ang kanyang kliyente na makipagtulungan sa investigasyon. Sinabi naman ni Independent Panel spokesperson Brian Keith Husaka na naglabas ang komisyon ng sabpina noong Disyembre 9 sa pamamagitan ng Department of Public Works and Highways at ang huling pagdinig para naman sa 2025 ay noong Disyembre 15. Anya, muli na sana silang mag-iimbita dito kay Cabral kung nagkaroon pa ng pagdinig. Ngunit naantala ng naturang hearing dahil naman sa pagbibitiw ng dalawang komisyoner ng naturang lupon at dito naman nangyari ang pagpanaw ni Cabral noong 18 ng Disyembre. Matatandaang nakaladkad ang pangalan ni Cabral sa manoy manumalyang flood control projects. Kasunod rin ang isiniwalat ni dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Roberto Bernardo dyan sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee noong Nobyembre 14 na si Cabral at dating Department of Public Works Secretary Manuel Bunoan ang nagpalakad umano ng kickback system dyan sa naturang kawanihan. Samantala, maaaring ilipat naman ang government contractor na si Sara Diskaya sa National Bureau of Investigation Detention Facility sa New Bilibid Prison, partikular na sa may Building 14 ng Maximum Security Compound sa Muntinlupa City. Ito ay kung maaprubahan ang request ng kanyang kampo para sa transfer ayon kay NBI Director Angelito Magno. Ang naturang pasilidad ay may 29 na selda, tig 8 square meters bawat isa, at na-access lamang ng New Bilibid Prison
Prison Main Road malapit sa Bureau of Corrections Museum. Sa ngayon, nakakulong si Diskaya kasama ang 8 kapwa pa niya akusado sa Lapu-Lapu City Jail sa Cebu sa kasong graft at malversation of public funds. Nauna nang naghain nga ang kanyang kampo ng motion para mailagay siya sa kustodiya ng NBI, ngunit wala pa umanong court orders sa ngayon. Inaresto si Diskaya noong Disyembre 18, kaugnay po yan ng umano'y 96.5 million pesos na GOES flood control project sa Davao Occidental. Samantala, sa dagdag nating mga balita at mula sa ating news team, ang Department of Education target naman na masimulan yung pagsasaayos ng 24,000 na mga classrooms nationwide. Tiniyak din yung makapag-iiwan ang mga hindi raw mapapag-iwanan yung mga nasa isolated areas para sa naturang set ng mga proyekto ng pamahalaan. Alamin natin ang iba pang mga update mula kay Bombo Annali Soberano. Aminado si Education Secretary Sani Angara na hindi inaasahang matatapos sa loob ng 1 taon ang target na 24,000 classroom construction ng Department of Education. Ngunit sisimulan na ang konstruksyon ngayong taon. Ayon kay Angara, karaniwang inaabot kasi ng 2 hanggang 3 taon ang pagtatayo dahil sa mga pagkaantala sa pondo at proseso. Bahagi ng mga silid-aralan ay ipapatayo sa tulong ng Department of Public Works and Highways, local government units at mga private organizations at non-government organization na may napatunayang kakayahan sa construction. Sinabi ni Angara, malaki ang papel ng local government units dahil nais nilang akuin ang mas malaking bahagi ng proyekto habang papayagan din ang mga civil society groups sa pagtatayo ng last mile schools. Dagdag pa ng kalihim, target na makilahok ang humigit kumulang na 80 provinces, 100 cities at ilang munisipalidad na may sapat na kakayahan sa construction. Inamin din ni Secretary Angara na may inaasahang hamon sa implementasyon, kabilang ang kapasidad ng local government units, failed bidding at delay sa plano at disenyo. Ngunit naniniwala siyang magiging mas episyente ito kumpara sa dating sistema. Pakinggan natin si Department of Education Secretary Sani Angara. October, so it carries over to succeeding years. So but definitely ang plano dito is about at the most 25% will be DPWH based. So that's, you're talking about maybe 6,000. Although sinabi ni Sec Vin sa amin na they want to be conservative and they're looking at 2,000 classrooms. So we have to really settle that with the Sec Vins and DPWH. Ilan talaga yung kaya nilang i-construct of the 24,000. And then dun sa LGUs, yun naman ang opposite. Sila gustong-gusto nila na i-take on. They want as much of the construction to be downloaded to them. So yun, hopefully mabigay ng DBM kagad yung pera para ma-download namin sa local government. So we're talking about the possibility of 80 provinces, 160 cities, hopefully several of the 1,600 municipalities. Hindi na barangay pero hanggang municipality na lang yung pwedeng. Tiniyak naman ng Department of Education na hindi mapag-iiwanan ang mga geographically isolated at disadvantaged areas sa bansa. May nakalaang mahigit 1 bilyong piso na pondo para sa proyektong Last Mile Schools doon sa mga itinatawag na geographically isolated areas upang matiyak ang patas na access sa edukasyon at maiwasan na mapokus lamang ang construction sa mga urban areas. Muli si Department of Education Secretary Sani Angara. Meron tayong program for last mile schools. So there's over 1 billion just for the last mile schools. So yun talaga para dun sa kanila yon. So hindi sila maka-crowd out ng mga urban areas where the need is greatest. Samantala, Bombo Dennis, ngayong umaga, nakatakdang pangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang gagawing panunumpa ng mga newly promoted AFP General sa Palasyo ng Malacanang. 9:00 ngayong umaga ang schedule ng oath-taking ng mga newly promoted generals at mga flag officers in command ng Hukbong Pandagat o ng Philippine Navy. Makakasama ng Pangulo sa naturang event sina Executive Secretary Ralph
Recto, Defense Secretary Gilberto Chodoro at AFP Chief of Staff General Romeo Broner. December 18, kung maalala, noong nakarang taon, nanumpa ang unang batch ng mga newly promoted generals at ng hukbong sandatahan ng Philippine Navy na kung saan ay binigyang diin ng Pangulo ang katapatan sa konstitusyon at pagprotekta sa soberenya ng bansa. Dito ipinunto din ng Presidente na ang promosyon ay magsilbi sanang paalala sa kanilang tungkulin, hindi lamang para protektahan ang ating soberenya, kundi panatilihin din ang national security at bantayan ang kalayaan ng bawat Pilipino. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa ibang balita, inalmahan ni Kamanggagawa Party List Representative Eli Rasan Fernando ang pahayag ng Executive Secretary Ralph Recto na pork-free ang 2026 national budget. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio, mariing tinutulan ito ng mambabatas at tinawag na isang kasinungalingan na walang pork barrel fund sa pambansang budget ngayong taon. Giit ng mambabatas na tadtad pa rin ng discretionary style funding at allocations ang naturang pondo. Ilan sa mga tinukoy ng baguhang mambabatas ang medical assistance to indigent and financially incapacitated patients o MAIFIP. Gayon din ang tupad, AICS at iba pang ayuda programs na hindi anya ginalaw ng Pangulo. Ayon sa kongresista, nasa 138 billion pesos ang kabuang halaga ng mga ayuda programs kung pagsasamahin na umano'y pork barrel funds sa ilalim ng program appropriations na kabilang sa pinupuna ng budget watchdogs at ipinapanawagang i-veto ng Pangulo. Nilinaw naman ni Representative San Fernando na hindi siya tutol sa pagbibigay ng ayuda, kundi sa pagkasangkapan dito para sa patronage. Inilarawan din ito ng mambabatas bilang highly discretionary na mga politiko ang may kontrol. Saan program appropriations naman, pinuna ng mambabatas ang alokasyon para sa Armed Forces of the Philippines Modernization Program na dapat anya ay vinito ng Pangulo. Paliwanag ng kongresista na bagamat hindi ito masama, lumalabas na nagkaroon ng duplication dahil mayroon nang nakalaan para dito sa ilalim yan ng Special Purpose Fund para sa militar. Tinatayang nasa 90 billion pesos umano ang kabuang halaga na nakalaan para sa programa. Ilan pa sa mga kwestiyon ng mambabatas ang pagvito ng Pangulo sa Comprehensive Automotive Resurgence Strategy o CARS at Revitalizing the Automotive Industry for Competitiveness Enhancement o RACE sa ilalim ng Department of Trade and Industry. Mga programa na nakatuon sana sa pagsuporta ng gobyerno sa manupaktura ng sasakyan na lilikhasanan ng mga oportunidad sa trabaho. Pinuna rin ng mambabatas ang umano'y bicameral insertions tulad ng 8 billion pesos Farm to Market Roads Project na hindi dumaan sa pagbusisi ng Senado at Kamara at isiningit lamang umano ng Bicameral Conference Committee. Kaugnay niya, narito pang karagdagang pahayag ni Kamanggagawa Party List Representative Eli San Fernando sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio. There are reforms, pero kasinungalingan na sabihin na perfect yan o perfecto ang budget na yan. O sasabihin halimbawa ni Executive Secretary Ralph Recto na pork-free. Hindi totoo yung sinasabi ni Executive Secretary. Kumaga, let's be honest to the people. There are reforms, there are developments, there are positive developments, but to call it as pork-free is an outright lie. Hindi niyan kumbaga pagsisinungaling yan, hindi niyan mapaglilingkurang maigi yung interest ng mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. So let's call it as it is. No, hindi perfect na budget 'yan. There are positive developments around it. Wag lang sabihin na napakalinis na ng 2026 budget. Sa kabila naman nito, ipinunto rin ng mambabatas ang ilang positive side ng 2026 budget. Kabilang na dyan ang mga ginawang reforma ng Kongreso at ng Administrasyong Marcos, kung saan binuksan sa publiko ang Bicameral Conference Committee at gayon din tinaasan ang pondo para sa agrikultura at edukasyon. Oras natin sa buong kapuluan, 14 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga.
Naglagay na ng checkpoint sa mga otoridad para naman hindi makalapit ang mga tao sa 6 na kilometro na itinuturing na permanent danger zone dyan sa Mayon Volcano sa lalawigan ng Albay. Inilagay ang nasabing mga paghihigpit matapos naman na maitaas pa sa alert level number 3 ang bulkan dahil na rin sa pagbuga nito ng pyroclastic density current o yung mas kilala sa tawag na uson na nagpatupad na ho ng preemptive evacuation doon sa mga nasa paanan ng bulkan sa iba't ibang bayan dyan sa lalawigan ng Albay kagaya ng Kamalig, Ligao City at Malilipot, Daraga, Ginubatan at iba pa na pinaghahanda na rin. Ibinabala naman ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology na maaaring ikamatay ng isang tao kapag na-expose sa uson at umaasa nga ang naturang ahensya na magkakaroon ng paghihigpit ang mga opisyal ng Albay para naman maiwasan ang anumang sakuna. Samantala sa kaugnay pong balita, ang Philippine Institute of Volcanology and Seismology tinuturing po na pumutok na ang Bulkang Mayon kasunod ng pagtaas dito sa Alert Level 3. Kaugnay niyan, kumuha po tayo ng karagdagan pang report dyan mula sa Bombo Radio Legazpi. Itinuturing ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PHIVOLCS na pumutok na ang Bulkang Mayon matapos itong itaas sa Alert Level 3 status. Ayon kay PHIVOLCS, Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division Chief Mariton Bornas sa panayam ng Bombo Radio Legazpi na kasalukuyan nilang napapansin na hindi ordinaryong rockfall ang nangyayari kundi mga pyroclastic density currents o uson na bumababa sa dalisdis ng Mayon. Ang uson umano na kasalukuyang bumabagsak ay mula sa mga fresh o bagong magma na itinutulak palabas ng bunganga nito na naglalabas naman ng mga volcanic gas na pinipino at nagiging abo na isa sa mga palatandaan ng isang eruption. Sinabi ng opisyal na may posibilidad ng lava flow at pagtaas ng rockfall events na maaaring umabot sa mahigit 100 bawat araw sa mga susunod na oras kapag ang mga deposito ay nailabas. Aniya, tulad ng pagsabog ng Mayon noong 2023, wala silang nakikitang sinyales ng malaking volume ng magma na pumipilit na lumabas na magdudulot ng pagsabog na magtataas din ng alert level nito sa level 4. Hinala din ni Bornas na sa mga darating na araw ay makikita ng publiko ang lava flow ng Bulkang Mayon na isa sa mga pinakahihintay ng mga turista. Ibig sabihin po, ito na pong fresh o bagong magma na, medyo fluidal pa siya, may kalaputan pa po, na bumabagsak po dyan po sa slopes at hindi po siya yung tumatalbog-talbog na bato. No? Flow po ito ng magkahalong volcanic gas, abo at mga basag-basag na bato na galing po sa bagong magma. So sinyalis po ito na meron na pong bagong magma na nilalabas at technically ito po ay eruption na. Kaya po kailangan po natin magtaas ng alert level 3. Mula rito sa impilan ng Bombo Radio Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, may ilan pong parte sa ating bansang nakakaranas po ngayon ng baha kung saan mahigit 22,000 pamilya o halos 75,000 individual na sa iba't ibang bayan dyan sa may Eastern Samar ang apektado ng mga pagbahang dulot naman ng shear line. Ito ay bati na rin sinilabas na datos mula sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office. Sa datos nilabas ng naturang ahensya, naitalang pinakamaraming naapektuhang pamilya dyan sa may Lorente, sa may Dolores, Lawaan, Hipapad, gayon din sa Borongan City at Artiche. Umabot na rin sa 700 mahigit na pamilya o mahigit 2,000 individual ang inilikas na. Pangunahin dyan mula po sa may Hipapad at Artiche kung saan pinayagan ng bumalik ang ilan matapos humupa ang baha. Iniulat rin ng ahensya na mayroong 2 nawawalang individual dyan sa may Lorente kung saan ay natagpuan na ang isa habang patuloy na pinaghahanap ang isa pang individual. Hanggang sa tuhod at gayon din bewang ang lalim ng baha sa 62 barangay sa buong lalawigan habang naitala naman ang pagguho ng lupa sa Maytaf at Borongan City. Wala na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, mga update kaugnay doon sa mga isinasagawang clearing operation. Bunsod na rin ho ng magaganap na traslasyon procession dyan sa lungsod ng Maynila. Ang Land Transportation Office at Philippine Coast Guard ay magkatuwang na ho. Kasama na yung Metropolitan Manila Development Authority dito sa kanilang mga aktibidad ng clearing operations. May balita si Bombo Isa Cotoner.
Bombo Dennis, Bombo Ever, nagsanib puwersa na ang Metropolitan Manila Development Authority, Land Transportation Office at Philippine Coast Guard para sa mga clearing operations kaugnay ng nalalapit na Translasyon 2026. Ayon kay MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go, katuwang ang LTO sa pagharap sa mga mahuhuling motorista na maaaring mapatawan ng administrative violations gaya ng paggamit ng peking plaka. Anya, hindi lamang nakatuon sa paglilinis o yung clearing ng mga kalsada ang kanilang mga aktibidad kung hindi pati na rin sa pagtugon sa lahat ng uri ng paglabag sa kalsada. Samantala, nakahanda naman ang Philippine Coast Guard na magbigay ng tulong at seguridad, lalo na sa mga sitwasyong nagiging agresibo ang ilang mamamayan habang isinasagawa ang clearing operations. Dagdag panigo, target ng MMDA na maging bahagi na ang LTO at PCG sa lahat ng clearing operations ng ahensya kahit matapos pa ang pagdiriwang ng Nazareno 2026. So ganyan, pakinggan natin ang tinig ni MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Marami po kasi nangyayari when we conduct our clearing operations. Meron po mga administrative violations tulad po ng mga unauthorized modifications, mga peking plaka, mga hindi po nakakabit na plaka. So it gives a stern warning to the public na hindi lang po tayo clearing. Lahat po ng paglabag sa kalsada, ina-apprehend po natin yan. And aside from that, andyan po ang Philippine Coast Guard na kung saan they are providing assistance also and security. Alam naman po natin, minsan meron po talagang mga kababayan natin na medyo naging agresibo. But as much as possible, paalala ko nga po sa ating mga kababayan and also to the operating team, maximum tolerance at lahat po yan nadadaan sa maayos na usapan. Kaugnay nito, tiniyak ni Go na babalikan ng Metropolitan Manila Development Authority ang mga lugar na kanilang ininspeksyon kahapon upang matiyak na hindi na muling bumalik ang mga sinitang mamamayan. Gihit ng opisyal, patuloy itong babantayan ng mga tauhan ng MMDA hanggang sa mismong araw ng translasyon. Muli, pakinggan natin ang tinig ni MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go. Makakaasa po kayo, hindi lang po itong umagang ito ang pag-clearing po natin. Mamayang hapon, babalikan natin bukas until D-Day itself. And also, hindi lang po dahil may translasyon. Dahil nga po lagi namin sinasabi, yung mga mabuhay lanes po natin. Case in point, si Carlos Palangka, isang mabuhay lane. So definitely, babalik-balikan po natin yan. Mula sa lungsod ng Maynila, ito si Bombo Isa Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo Bombo. Bombo International News. Maglulunsad ng investigasyon ng Venezuelan government matapos magtala ng mga casualties dahil sa pag-atake ng Amerika. Ayon kay Venezuelan Attorney General Tariq William Saab na mayroon na silang itinalagang 3 prosecutors para maging pistiga dahil sa maraming inosenteng mamamayan nila ang nasawi. Hindi naman binanggit ng gobyerno ng Venezuela kung ilan ang nasawi kung saan handa nilang kasuhan ang US dahil sa ginawa nito. Ang nasabing pag-atake ng Amerika ay nagresulta sa pagkakaaresto kay President Nicolas Maduro at kaniyang asawa na si First Lady Celia Flores. Una nang kinundina ng United Nations ang ginawang pag-atake ng US dahil ito ay paglawag umano sa international law. Samantala, handa namang magbigay ng kanilang mga sundalo ang United Kingdom at France sa Ukraine kapag sinimulan na ang peace deal sa Russia. Ito ang naging pahayag ni British Prime Minister Keir Starmer at French President Emmanuel Macron sa pulong kasama si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Pumirma sila ng kasunduan para magtayo ng military hubs sa Ukraine kung sakaling magkaroon na ng ceasefire. Ang hakbang ay para matiyak na susunod ang Russia sa ceasefire at hindi na aatakihin ang Ukraine. Magugunit ang isinusulungan ng US ang peace deal para tuluyan ng mawaksan ang mahigit 3 taong gyera o digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Oras natin sa buong kapuluan, 24 na minuto na makalipas ang 7 ng umaga. Tungo muna tayo mga kabombo sa iba pang mga update kaugnay dyan sa sisimula na pahalik o yung pagpupugay sa Nazareno de Quiapo. At mamaya ho kasi ito bubuksan mga kabombo at ilang mga pulisiya yung kanilang ipapatupad mula sa panig ng pambansang pulisya. Lalo na ho dito sa National Capital Region Police Office. Alamin natin ang iba pang update dyan. Nariyan si Bombo Bea Pinisa. Handa
Handa na ang pamunuan ng Quiapo Church at maging ang mga otoridad para sa pag-umpisa ng taunang paggunita sa pista ng Poong Jesus Nazareno, kung saan mauuna na ang isagawa ngayong araw ang pagpapahalik sa poon pasado alas 7 ng gabi mamaya. Makikita na handa na ang andas na gagamitin at mapapansin na rin kung ano ang magiging proseso ng mga magiging pagpila at pahalik mamayang gabi. Sa bahagi naman ng Philippine National Police, siniguro ni Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr. na tututukan nilang maigi ang magiging latag ng seguridad, bunsod ng inaasahang milyong-milyong dagsa ng mga deboto. Pagtitiyak niya walang magiging butas sa kanilang magiging security operations para sa translasyon at siniguro ang malalim na pakikipag-ugnayan sa lokal na pamahalaan at maging sa ibang law enforcement agencies. Kaugnayan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang hepe ng Philippine National Police. As we move forward, our immediate focus shifts to the Feast of the Black Nazarene and the Translation. This event gathers millions of devotees and with it comes a complex security environment that requires careful planning and full coordination. Let me be clear. There will be no let-up in our security preparations. We will remain proactive, alert, and ready to protect lives, respect faith, and ensure the orderly conduct of this significant occasion. Ilang mga polisiya naman ang ipapatupad ng pulisya sa pangunguna na rin ng National Capital Region Police Office simula yan bukas Enero 8 hanggang Enero 10. Mahigpit na ipapatupad ang gun ban at liquor ban para matiyak na walang magiging insidente na maitatalang may kaugnayan sa mga ito. Liban dito, ni-request din ng National Capital Region Police Office sa National Headquarters na magpatupad rin ng signal disruption sa mga lugar na dadaanan ng andas at pagdadausan ng translasyon sa Enero 9. Kasama rin dito ang no-fly zones sa mga lugar na pagdarausan ng prosesyon, partikular na ang paggamit ng mga drones batay na rin sa pakikipag-ugnayan ng Philippine National Police sa Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP. Pakinggan naman natin ang mga bahagi ng pahayag ni Police Major General Anthony Abrin, ang Regional Director ng National Capital Region Police Office. We have requested the National Headquarters for the suspension of the permit to carry firearms outside residence effective January 8 to January 10 po. And aside from that, ni-request po rin po natin na i-represent tayo doon sa NTC for the signal disruption doon sa areas kung saan po gaganapin po yung translation. On the D-Day po, yung sa signal disruption. On that particular place kung asan po yung andas, doon po yung nire-request po natin. Hindi po yung buong NCR. No-fly zones po, ni-request din po natin na i-request nila sa sa CAAP po, yung no-fly zone, especially in the use of drone po. Samantala, Bombo Dennis, inaasahan naman ng mga otoridad ang magiging volume nga ng tao mamayang gabi para sa unang araw nga ng pahalik sa Poong Jesus Nazareno. Ilan kasi sa mga kababayan ang siguradong pupunta na mamaya pagkatapos ng kanilang mga trabaho upang makaiwas na sa magiging dagsa ng tao sa mga susunod na araw. Iyan muna mga updates mula dito sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 28 minuto, makalipas ang ikapito ng umaga. Iniulat naman ng Philippine Navy na mas pinaigting pa ng People's Liberation Army Navy ng China ang coercive action o yung mga panupil na mga hakbang nito sa bahagi ng West Philippine Sea, lalo na nitong mga nakalipas na buwan pasok sa taong 2025. Base nga sa assessment na ibinahagi ni Philippine Navy spokesperson for the West Philippine Sea, Admiral Roy Vincent Trinidad, tuloy-tuloy pa rin ang mas malapit na mga aksyon sa pinagtatalunang bahagi ng karagatan dyan sa presensya naman ng mga sasakyang pandagat ng bansang China at may mas mataas na kahandaan para naman sa posible na pagtindi ng tensyon. Ayon pa sa Philippine Navy official noong 2024 ay limitado at paminsan-minsan lamang ang galaw ng Navy forces ng China at kadalasan ay sumusuporta lamang ito sa papel ng Chinese Coast Guard at nagbibigay ng direktang pressure
pagigipit sa mga barko ng Pilipinas sa ilang pagkakataon. Ngunit nitong 2025, naging agresibo palalo at consistent at predictable na yung kanilang presensya dyan sa naturang bahagi ng karagatan, kasama na ang mas maraming joint sales at shadowing operations na ginagawa, katuwang ang China Coast Guard na palatandaan umano ng mas mahigpit na koordinasyon ng puwersa ng China. Subalit pinalaga naman ng Chinese Embassy sa Maynila ang naturang ulat at iginiit na ang Pilipinas ang umano'y nagpuprovok sa dagat. Ayon nga sa embahada, ang patakaran na militar ng China ay para sa depensa at layunin umano nito na ipagtanggol ang kanilang soberanya at seguridad. Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang tensyon dyan sa disputed waters dahil hindi kinikilala ng China ang 2016 ruling ng International Court na nagpapawalang bisa sa claim nila ukol dun sa 9-dash line sa buong disputed waters, kabilang na mga bahaging saklaw ng West Philippine Sea na pasok yan sa 200 nautical miles exclusive economic zone ng Pilipinas. Sa ibang balita naman, hiniling ng magkakapatid na Duterte sa Korte Suprema na utusan ang mga opisyal ng gobyerno ng Pilipinas na ayusin ang pagpapauwi kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Isinumite ni na Vice President Sara Duterte, Paulo Duterte, Veronica Kitty Duterte at Davao City Acting Mayor Sebastian Baste Duterte ang kanilang memorandum sa Korte Suprema bilang bahagi ng consolidated petitions ukol sa pagkakaaresto sa dating Pangulo. Sa petisyon ni Representative Paulo Duterte sa pamamagitan ng kanyang abogado na si Attorney Harry Roque, hindi makatarungan at unconstitutional anya ang pagkakakulong sa dating Pangulo. Isa umano itong may tuturing na actual na kaso o kontrobersiya na dapat ay resolbahin ng Korte Suprema sa Pilipinas. Maaari din anyang ideklara ng Korte na illegal at unconstitutional ang ginawang pag-aresto sa dating Pangulo. Kung magugunita nga nasa kustodiya ng International Criminal Court si dating Pangulong Duterte mula pa noong Marso ng taong 2025 dahil sa kasong crimes against humanity na may kinalaman sa kampanya niya sa illegal na droga noong ito ay namumuno bilang Pangulo at bilang dating alkalde ng Davao City. Kaugnay pa rin yan mga kabombo, iginigit nga ng Davao City 1st District Representative na si Paulo Pulong Duterte dyan sa kataas-taasang hukuman ng kanilang petisyon para naman sa habeas corpus para dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte ay hindi pa maituturing na moot o hindi pa nawawalan ng bisa na batay na rin sa kanilang inihaing petisyon at kahilingan at yan ay nais nga na mapauwi dito sa ating bansa si Pangulong Duterte mula sa The Hague sa Netherlands. Ayon sa memorandum ng nakababatang Duterte sa pamamagitan ni Attorney Harry Roque, mahalaga pa rin ang judicial intervention upang suriin ang legalidad ng pag-aresto at summary extradition na umunoy void ab inisyu at yan ay batay sa umiiral na batas at paglabag umano doon sa simula pa lamang ng naturang aksyon. At ipinaliwanag din ng kongresista na ang habeas corpus ay naging moot o nagiging moot lamang kapag academic at hindi na maaari pang isakatuparan ang anumang hakbang at ito ay hindi umano sumasalamin sa kanilang klase ng petisyon na isinusulong kusang loob na umatras ang petitioner at iba pa na mga rason kung nakalaya ang dating Pangulo at kung kinukumpirma ng Korte ang kanyang paglaya ay hindi na umano applicable ang naturang klase ng petisyon. Iginigit nga ng mambabatas na nilabag ng arrest warrant ang konstitusyon ng Pilipinas lalo na at umatras na ang ating bansa sa Rome Statute noong 2018 at naging formal na epektibo ito noong taong 2019 kaya umano hindi na maaaring habulin pa ng mga proseso ng batas ng International Criminal Court ang dating presidente. Samantala, sa dagdag nating balita, ito muna, si Bombo Angelo, no? Nandiyan pa rin sa lungsod ng Maynila, karagdagang update ito mga kabombo dahil yung andas na gagamitin para sa translation procession ay all set na rin at may ilang mga modification ng pagbabago rito. Ating alamin yan sa ulat ni Bombo Angelo Aganan. Bombo Dennis, handa na ang gagamitin na andas ng Poong Jesus Nazareno
para sa translasyon na gaganap din sa Biyernes, Enero 9. Pinakita na ito kahapon sa media kung saan mayroong mga binago sa andas ng poon para mas madali itong gamitin. Ayon sa Technical Director para sa selebrasyon ng pista ng Jesus Nazareno na si Brother Alex Irasga, bagamat parang kapareho lang ito na nakaraang ginamit na andas noong 2025, marami umano dito ang binago. Una na rito ang ginawang perforated na pinto ng andas para maiwasan ang pagmumoist ng salamin, kagaya na nangyari noong nakaraang taon. Mayroon ring manibela ang loob nito. Mas madali na ang pagmamaneho, hindi katulad ng dati. Mas maluwag na rin ang loob ng andas kung saan kasya umano ang 5 ihos. Mayroon na rin power supply, electric fan, exhaust fan at spark extinguisher sa loob para mas maging komportable ang nagmamaneho nito. Kung nanyan, pakinggan natin ang naging pahayag ni Brother Alex Irasga. Halos parang perforated na. No, dinamihan namin yung butas para yung kung ano yung temperature sa labas papasok sa loob. Kasi ang maraming nagsasabi mga eksperto, para magkaroon ng moisture yung salamin, dapat kung ano yung temperature sa labas, yun yung temperature sa loob. May manibela na, no? May driver na tayo. Naililiko na ng maayos yan. Dati, ang nakalagay dyan, yung timon lamang, bakal lang yun na isang piraso. Parang nagtitimon ng bangka. Mahirap yun. Lahat ng provision nilagay namin, yung fire extinguisher, yung mga power supply, yung may electric. Dagdag pa ni Irasga, mas madali na umunong mahila ang andas dahil dinagdagan na ito ng gulong sa harap. Umaasa umano sila na dahil dito ay kaya nang matapos ang translasyon sa loob lamang ng 15 oras. Sa bagong disenyo ng andas ng poon, isang ihos na lang ang makakatayo sa magkabilaan. Wala na rin mapapatungan ang mga magbabalak na umakyat ng mga deboto habang mayroon pa rin naman itong ilaan ng lubid. Kung nanyan, pakinggan muli natin ang naging pahayag ni Brother Alex Irasga. Bago tayong mga gulong sa harapan, 2 na po yan. Kung hindi na tayo magkakaroon ng problema na may mababali, tingin ko matibay na ho ito. Ano rin ho yung preno? May preno yan. Kaya kahit anong itulak, padaos-dos, hindi ho mabilis itulak. Kasi nyo, noong 2024, marami pang nakaupo rito. Noong 2025, wala na. May parang isa at saka isa na lamang nakatayo dyan dito. Dadaos-dos at dadaos-dos ka dyan, so hindi ka na makaka-pwesto dyan, hindi ka na makakaupo. Tapos andito pa rin yung kabitan ng ating lubid. So meron pa rin tayong lubid para may hinihila ang mga kapatid nating deboto. Samantala, Bombones, mayroon namang 100 pulis na miyembro ng ihos ang nagboluntaryong tutulong para magsuway sa mga magiging pasuway sa gaganaping selebrasyon. Habang patuloy pa rin naman ang panawagan ng pamunuan ng simbahan sa mga debotong dadalo na maging kalmado upang maging mapayapa at maayos ang maging selebrasyon ng pista ng Jesus Nazareno. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Angelo Ganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! At kaugnay pa rin mga kabombo ng mga kaganapan dyan sa lungsod ng Maynila, ating kukumustahin ang mga preparasyon ng hanay ng pambansang pulisya. Manila Police District Spokesperson Police Major Pilipines ang ating kapili ngayon. By the way, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Everly Rico. Welcome to the program. We're nationwide and worldwide sa Bombo Radio Philippines. Magandang umaga po sa inyo, Major. Mula po sa Timbulan ng Laya at Diwang Dakila, isang mapagpalat kalmadong umaga po, Bombo Dennis at Bombo Everly. Ganun din po sa mga nakatubaygay sa inyong programa ngayon. Nabalitaan ho namin, hindi lamang itong issue ng traslasyon, yung pahalik ang focus ng atensyon ng Manila Police District ngayon. Mukhang may bar exam release din ngayong araw na, ito mahalaga rin na tutukan na pang seguridad. So paano ho yung inyong latag ng security arrangement ho dito in terms of sa preparasyon ng Manila Police District, Major? Bombo Dennis, handang-handa na yung pamunuan ng Manila Police District yan at yung buong Philippine National Police kung saan mahaba yung ating preparasyon dito. Marami na tayong mga ginawang pagkilos, yung mga inter-agency coordinating conference, meeting, consultation, lahat nagawa na natin.
At sabi nga natin dito, all set na to. Kaya lang, di dapat tayo maging kampante sa paglalatag natin ng seguridad. At masabi natin walang puwang tayo nagkamali dito. Bagay kumulang 15,000 PNP personnel ang ating gagamitin bilang security forces dito. Katulong natin yung taga-Region 3, Region 4A, yung ating regional headquarters at yung mga iba-iba bang district dito sa Metro Manila. Ito lamang ho yung isa sa malaking concern ng ating mga kababayan, yung issue ng threat kung meron man kayong na-monitor at magpapatupad daw ho ba ng signal jamming pag sapit ho nitong highlights nitong mga aktibidad na ito at kung kailan, Police Major Ines, sir? Yes, sir. Wala po tayo natatanggap na sabi nga seryosong banta. Pero ganun pa man po, kung meron man tayo matatanggap ng mga impormasyon, magkakaroon po agad tayo ng evaluation and assessment. At doon naman po sa sinasabi nating signal interruption, nagkaroon na po tayo ng press briefing noong nakaraan sa National Headquarters. Kung saan nga po, sabi ng aming Regional Director ng NCRPO, magkakaroon po ng signal interruption. Doon lang po mismo sa mismong pagdaan po ng andas. At yan po, i-request natin po sa NTC para po doon sa mga basic security measure nating nilalatan. Concern ho dito yung mga turista natin, sapagkat gusto nila makapag-update pa rin doon sa kanilang mga followers, lalo't galing pa sa ibang bansa yung iba ho sa kanila. By the way, ang akin hong katandem dito si Bombo Ever Lerico, mayroon ding ilang punto na nais pong itanong po sa inyo. Go ahead, Bombo Ever. Alright. Major, magandang umaga din po, Major. Yes po. Matanong ko na lamang din, Major, yung kung paano po yung distribution ng task po ng mga nasa security sector base sa pakikipagpulong na rin po ninyo sa mga stakeholders at organizers. Kasi may mga early pronouncement na rin na may mga kapulisan din po tayo na nagboluntaryo mismo na magsilbing ihos para mapanatili nga po itong seguridad sa paligid din po ng andas. Tama po kayo dyan, Bombo Everly. Meron po tayong mga deboto na mga pulis natin. Katulong po natin yung ating mga iyos ng simbahan. Ang sa atin dito, makatulong po yung bawat sa magkaroon tayo ng magandang sabi natin koordinasyon at may tawid natin ng maayos itong ating gaganapi ang malaki nating tauna nating translasyon. At yun ang ginawa natin dito. Sabi nga natin, mga deboto naman itong mga pulis na ito at kasama din nila yung mga iyos ng simbahan para maglatag ng ating seguridad. Okay. Ano po yung, may mga pagbabago po ba, Major, na ipapatupad po this year mula dun sa ipinatupad last year na translasyon para maging aware din po yung mga kababayan natin kung may changes man po? Meron man konting nating pagbabago pero ganun pa rin naman po yung dadaanan po ng ating andas. Meron po tayong 12 segment yan. Paggaling po ng Quirino Grandstand, papasok po yan ng Burgos. At kung ano po yung dinaanan ng nakaraang taon, ganun din po yung daraanan ngayon. At lahat po ng mga segment natin dito, meron tayong mga pulis na naka-assign dyan para magbantay. Katulong din po natin yung ibang ahensya ng gobyerno, katulad po ng MMDA, meron din po tayo yung mga medical personnel. At inaasahan po talaga natin na ngayong taon ay dadagsain po uli ito ng ating mga deboto, ng ating mga kababayan. Nung nakaraang taon po, nakapagtala po tayo ng mahigit 8 milyon mga deboto ang nag-participate po dito. At yun po yung ating inaasahan din ngayon. Ombo Dennis? Siguro from time to time kami huy makikipag-ugnayan na lamang po sa inyo para fresh yung mga update ho mula dyan sa Manila Police District. With that, wala na po akong gaanong katanungan. Si Bombo Ever ay wala na rin gaanong katanungan. Maraming salamat po sa pagpapaunlak ninyo. Sir Dennis, baka pwede ko pong parating ulit sa atin yung ating mga public advisory tungkol po sa mga ipinagbabawal po natin dito po sa Translasyon 2026. Go ahead po, please. Yes po. Pakikiusap po tayo sa ating mga kababayan, doon sa ating mga demoto na kung maaari po pagdating po ng ating pong araw ng ating translasyon, pinagbabawal po natin yung pagdadala po ng payong, ganun din po yung anumang matalim na bagay, matutulis pong bagay. At syempre po may gun ban tayo at meron din po tayong gun ban ng pagpapaputok dyan. At meron din po tayong liquor ban. At nakikiusap po tayo na kung maaari po, wag po tayo magdala ng mga bag, pero kung hindi po natin maiwasan,
ay yung mga transparent lang po. Huwag na rin po tayo magdala ng anumang gadget at anumang alahas po. At doon po sa mga ating mga manininda, yung mga vendor po natin, bawal po kayo doon sa mga control area natin. At ganun din po, ang pakiusap po natin dito, yung mga pupunta po na nakainom, huwag na po kayong pumunta dyan. Ito pong araw na ito ay para po sa ating lumika. Papakita po natin yung ating, sabi nga nating debosyon dito. At kung pupunta po kayo dyan, kumarin din po sana, pakiusapan po natin yung ating mga kamag-anak na may mga sakit o kaya po yung mga bata o kaya yung mga matatanda. Huwag na pong sumama doon sa actual natin na posisyon. Meron naman po tayo live streaming taon-taon dyan na makikita nyo dito na mapapanood po nila sa kanilang mga telebisyon. Okay, with that, maraming salamat po muli at magandang umaga po sa inyo. Yes, maraming salamat po Bombo Dennis, Bombo Everly sa pagbibigay ng pagkakataon na ibigay natin ng mga ganyan informasyon sa ating mga kababayan. Pangalan po ng aming Chief PNP, ng aming pong Regional Director ng NCRPO at ang aming pong District Director, ang aming pong punong taga-Timon, Brigadier General Arnold Evangelista-Ban. Makakasa po kayo sa mabilis, nararamdaman at kalidad na serbisyo para po sa Manila Union. Sa kalmadang baga po. Kabombo at mga Kastar Nation, nakausap po natin tagapagsalita ng Manila Police District si Police Major Philip Ines dyan ho sa mga preparasyon sa kaganapang malalaking sunod-sunod sa lungsod ng Maynila. Bombo Police Report. Papasintabi lamang muna ako sa mga nag-aalmusal ngayong umaga na ito sapagkat kahindik-hindik ho yung natuklasan dun sa lalawigan ng Cebu. Meron hong ulo ng sanggol na tagpuan sa Minglanilla, Cebu. Umano'y tinangay pa ng aso. Alamin natin ang kabuuan ng kwento niyan sa ulat ng Bombo Radio Cebu. Karumal-dumal at nakapanindig balahibo ang natagpuang ulo ng isang walang kamalay-malay na sanggol na umano'y tinangay ng tuta sa sitio Lubas 1, Purok Jays, Barangay Camp 7, Minglanilla, Cebu, nitong Enero 5, 2026. Unang nakakita sa insidente ay si Judy Enriquez Obsal at sa naging panayam ng Bombo Radio Cebu News Team, isinalaysay nito na habang naglalakad sa kalsada sa ibaba ng kanyang bahay, napansinan niya ang isang tuta na may dalang pinaniniwala ang ulo ng isang bagong silang na sanggol, kaya mabilis niya itong ipinaalam sa mga opisyal na barangay. Pinaniniwalaan rin ng mga otoridad na ang nasabing sanggol ay iniwan lamang doon sa hindi pa nakilalang sospek. Nasa mga tauhan na ng kapulisan ang na-recover na ulo ng sanggol habang mas pinalalim pa ang investigasyon ng kaso. At sa ngayon, sinusubukan pa rin ng mga otoridad na matukoy ang mga magulang ng bata, gayon din ang pagsuri ng mga investigador sa mga kuha ng CCTV footage sa nasabing lugar upang matukoy ang mga person of interest bago ang insidente. Kaugnay nito, nagsindi naman ng kandila ang mga residente sa lugar kung saan natagpuan ang ulo ng bata at nag-alay na rin ng dasal. At nanawagan din si Judy sa mga magulang na bata na sana'y pinalaki na lang nila ng maayos at sana ay hindi pinabayaan at inabuso. Kinagat sa aso, tapos binitbit sa aso yung ulo ng bata. Time na nangyari to dito sa aming lugar. Hinanap namin katawan at saka pinaalam namin sa pulis at saka yun sa kapitan namin. Hindi na namin nakita ang katawan ng bata. Mula rito sa lungsod Lawigan ng Cebu, Bombo John Nakanyati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio, Bombo. Kabilang sunog naman ang naitala dyan sa lungsod ng Cagayan de Oro. Nasa mahigit 20 mga kabahayan po yung natupok. Alamin natin ang update dyan ng Bombo Radio Cagayan de Oro. Umabot pa sa 24 na bahay ang natupok sa dalawang magkasunod na sunog sa lungsod ng Cagayan de Oro kagabi. Bandang alas 8 ng gabi nagsimula ang sunog sa sitio San Roque, Barangay Lapasan. Umabot ito sa ika-4 na alarma kung saan 20 bahay ang tuluyang nasunog at tinatayang nagdulot ng 1 milyong piso na pinsala. Isang tao ang natamo ng second-degree burn matapos niyang subukang apulahin ng apoy sa loob ng kanilang tahanan. Pagkatapos, idineklarang fire out ang nasabing sunog bandang alas 10:31 ng gabi. Sumunod naman ang isa pang sunog sa District 6 Block 3 Barangay Puntod. 4 na bahay ang natupok, 3 ang tuluyang naabo at 1 ang bahagyang napinsala. Umabot ito sa ika-3 alarma at nagdulot ng tinatayang 350,000 pesos na pinsala.
2 katao ang isinugod sa ospital matapos masunog ang kanilang mga braso at isa pa ang nawalan ng malay. Sa ngayon, wala pang lead ang mga otoridad sa sanhi ng mga sunog. Fourth alarm sa 8:58 sa gabi. Under control na to is 10:21 p.m. Ang estimated damage 1 million. Mula Bombo Radio Cagayan de Oro, ito si Bombo Jane May Abulag, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kuha muna tayo ng update. Karagdagan ho dyan sa lungsod ng Maynila. Instead na gabi, ngayon pa lang ho, may mga pila na ng magsasagawa ng pagpupugay o pahalik dun ho sa bahagi ng Quirino Grandstand. Alamin ho natin yan, medyo napaaga. Bombo Bea Pinisa, please come in. Bombo Dennis, nagbabalik tayo mula nga dito sa bahagi ng Quirino Grandstand, dito sa lungsod ng Maynila, kung saan meron ng pila yung ating mga deboto, kung saan ilan nga dito yung umaalma dahil nga hindi daw nila alam na mamayang gabi pa yung umpisa mismo ng pagpupugay o pahalik doon sa poong Jesus Nazareno. Bagaman andito na yung mismong poon, no, nandun na siya sa kanyang pwesto kung saan umpisahan yung pahalik, hindi daw nila alam na mamayang gabi pa dahil nga magkakaroon ng misa mamayang alas 6 ng gabi at sakto alas 7 ng gabi mag-uumpisa yung mismong pahalik. Ayon dito sa ilan natin nakapanayam na mga senior citizen, mula pa sila sa malalayong lugar, ilan nga yung galing pa sa Las Piñas, ilan yung galing sa Batangas at ilang pang mga probinsya na dumayo kanina pang alas 2 ng madaling araw para nga mauna sila dito sa pila sa pagpupugay o pagbibigay pugay doon sa ating poong Jesus Nazareno. Nagagalit yung ilan dito dahil nga hindi naman daw inanunsyo ng pamunuan ng Quiapo Church itong naging sistema ng pagpila o yung pagpapahalik mamayang gabi dahil nga ang alam nila kapag nga daw gantong mga sitwasyon o gantong mga pagdiriwang maaga yung nagiging pagpapahalik sa poon. Gaya nga nung nakaraang taon na ginawang example ng isang nakapanayam natin dito. Nung nakaraang taon ay maaga yung naging pagpila nila at maaga rin silang natapos. Ilan nga yung nagalit dahil nga sabi nila hindi na nga daw sila pupunta doon sa mismong prosesyon para nga hindi na sila mahirapan at hindi pa daw sila pinagbibigyan na makahalik ngayong araw doon sa ating poong Jesus Nazareno, Bombo Dennis. So sa ngayon nagtagawa ng anunsyo itong pamunuan ng Quiapo Church kung saan inanunsyo nga na mamayang gabi pa yung magiging pahalik at ilan nga yung dumagsa doon banda sa unahan para nga linawin kung bakit naging ganito yung sitwasyon. Kaugnay niya, no, pakinggan natin yung ginawang anunsyo ng pamunuan ng Quiapo Church hinggil nga dito sa magiging sitwasyon para sa pahalik ng poong Jesus Nazareno mamayang gabi. Tayo. So yung pong mga pipila is 7 pa po ng gabi ang start ng natin, na misa natin, ha. 6 po kasi magkakaroon tayo ng misa pasasalamat ng gabi. So pagkatapos po ng misa, saka pa lang po mag-i-start yung pahalik natin. Okay po. Sa mga kapatid natin kahapon pa nandito ay malalayo, kung kaya din po magpahinga po muna tayo, ha. Okay po. Kasi mamaya mainit, hindi po natin masabi yung ng panahon, ha. Kung maaraw o mainit. So iniisip lang din namin kayong mga kapatid namin deboto. Ayun nga na, Bombo Dennis, mula doon sa naging anunsyo, ilan nga dito yung pinili na lang magstay dahil nga wala naman daw silang lugar na paglalagian. Dahil nga mula pa sila sa malalayong lugar. So ngayon, iniisip ngayon ng pamunuan ng Quiapo kung bubuksan na ba ng mas maaga or hihintayin muna matapos yung misa mamayang gabi dahil nga ganoon naman talaga yung magiging sitwasyon dapat para bago mag-una o bago magkaroon ng pagpupugay doon sa ating poon, Bombo Dennis. Tanong ko lamang, Bombo Bea, sino ba yung nagpapila sa kanila? Sino yung nag-lead sa kanila para pumila doon sa particular na pwesto na yon at nagsunuran naman tuloy yung iba? Natukoy na ba kung sino yung pasimuno, Bombo Bea? Actually, Bombo Dennis, wala namang naging pasimuno, no? Dahil nga ang pinupunto ng ating mga deboto, walang naging maayos na pag-aanunsyo itong pamunuan ng Quiapo Church para doon sa magiging daloy nga o yung mismong oras ng pag-uumpisa ng pagpapahalik o yung pagpupugay nga doon sa poong Jesus Nazareno. Yun yung inaalma nila dahil nga parang ang siste nakasanayan nilang mas maaga silang pumupunta kaya naman hindi nila inakala na mamayang gabi pa pala. So ngayon nagkakaroon ng konting komosyon doon sa harap, parang nagagalit nga yung ilan
at nagtatry namang ipaliwanag ng pamunuan ng Quiapo Church yung sitwasyon dahil nga may dapat sinusunod tayo na oras doon sa pagpupugay at maging doon sa misa dahil nga dapat munang mauna yung misa bago yung magiging pagpupugay sa poon. Bombo Dennis. Okay, sige. With that, maraming salamat Bombo Bea. At teka muna, kumusta yung lagay ng panahon dyan? Dahil kanina binabanggit na umulan, umaraw, ay maapektuhan talaga yung mga maagang pumipila dyan. Kumusta yung kasalukuyan sitwasyon? Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, yung ating weather is medyo maulap siya, mahangin, pero hindi naman siya gano'n kainit. Pero inaasahan ng ilang mga deboto nga dito na baka mamayang tanghali o mamayang hapon magkaroon na ng mainit na panahon. Kaya naman iniisip din nila kung saan sila lalagi bago pa man magumpisa itong pagpupugay o pahalik sa Poong Jesus Nazareno, Bombo Dennis. Okay, thank you so much, Bombo Bea, from your end. Live mula dito sa Quirino Grandstand sa lungsod ng Maynila. Ito si Bombo Bea Peniza and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Dapo pa tayo sa mga balita sa lalawigan. Ang Ibon Foundation hiniling agarang pagbaba ng value-added tax para sa masa at mas mataas na buwis para naman sa mayayaman. Kaugnay niyan may report ang Bombo Radio Kawayan. Nanawagan ng Ibon Foundation na higit na mabigyan ng timbang ang pagbubuwis sa mga mayayamang Pilipino at malalaking kumpanya sa halip na ipasa ang pasanin sa mga ordinaryong mamamayan sa pamamagitan ng Value-Added Tax o VAT. Sa panayam ng Bombo Radio Kawayan kay Nonsani Africa, Executive Director ng Ibon Foundation, sinabi niya na labis na pinapasan ng mga mahihirap at middle class ang epekto ng mataas na presyo ng bilihin dahil sa 12% VAT sa mga produktong pang-araw-araw. Anya sa kasalukuyan umaabot sa 460 to 470 billion pesos kada taon ang kinikita ng gobyerno mula sa VAT. Kung bababaan ang buwis sa mga pangunahing bilihin, makakaramdam ng ginhawa ang milyon-milyong mahihirap at ordinaryong pamilyang Pilipino na nakakaranas ng mataas na presyo ng bilihin at mababang sahod. Binigyang diin din niya ang hindi patas na pulisiya sa buwis sa nakalipas na administrasyon. Paliwanag niya ang dating 30% na corporate income tax ay ibinaba sa nakaraan dalawang administrasyon mula 30% to 25% ni Pangulong Duterte at ibinaba pa ni Pangulong Marcos mula 25% to 20% na higit na nakikinabang ang mga mayayaman. Mungkain ni Africa mag-invest sa agrikultura upang maging abot kaya ang pagkain at pagsuporta sa lokal na industriya upang mabawasan ang pag-angkat. Panawagan ng grupo na dapat pagtuunan ng pansin ang mga paunahing suliranin ng bansa kabilang ang mataas na presyo ng bilihin, kakulangan sa serbisyong pangkalusugan at edukasyon, pabahay at mahal na singil sa kuryente at tubig. Anya, dapat na ang lahat ng resources ng pamahalaan ay para sa kapakinabangan ng mamamayan. Tanong namin kay Secretary Recto kung gusto niyo ng kita, bakit hindi yung dagdagan o ibalik man lang sa dati yung buwis na sinisingil nyo sa mga kumpanya? At kung ibalik niya sa dati, estimate namin at least 360 billion pesos kada taon ang dagdag sa kita sa gobyerno. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Bombo Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Mga kabombo, mga Kastar Nation, sa ating pong tinututukang kalakalan ay nagsara po ito kahapon ng hapon at nananatili naman ang antas na yan hanggang sa pagbubukas na naman ng panibagong trading ngayong araw, alas 9 ng umaga po yan, mga kabombo at mga Kastar Nation. At ang naitala na katumbas ng isang US dollar ay umaabot po ng 59 pesos and 21 centavos. Ang Hong Kong dollar ay 7 pesos and 57 centavos. Singaporean dollar, 45 pesos and 98 centavos. Ang Saudi Arabian rial ay 15 pesos and 73 centavos. Ang euro naman ay 69 pesos and 12 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines.
manatiling updated sa mga kaganapan, lalo na ngayon kabi-kabilang malalaking event dito sa ating bansa. Dapat updated ka at masusubaybayan ang mga programa ng ating 32 fully digitalized stations ng Bombo Radio Philippines through Bombo Mobile App, YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. At sa mga palatuntunan dito ho sa Luzon Region, masusubaybayan sa pamamagitan ng ating mga himpilan. Unahin natin dyan sa lalawigan ng Isabela, nariyan ang Bombo Radio Kawayan. Samantala, kung kayo naman ay nasa probinsya ng Pangasinan, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Dagupan. Doon sa Cordillera Administrative Region, Bombo Radio at Star FM Baguio. Sa lalawigan ng Albay, nariyan naman ang Bombo Radio Legazpi. At dito sa Metro Manila, 102.7 Star FM Manila. Sa Luzon area pa rin po, maraming tutukan, partikular na dyan sa may Cagayan Valley region ng Bombo Radio Tugigaraw, habang dyan sa Ilocos region, nariyan naman po ang Bombo Radio Lawag, Bombo Radio Vigan at Bombo Radio La Union, habang sa Bicol region, nariyan naman po ang Bombo Radio Naga. Mga kabombo Caster Nation, bago tayo magtapos, samahan niyo po kaming manalangin ng Orasyong Pirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere. Philippine Standard Time, 3 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 8. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time diri sa DYFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the #1 and most trusted source of news and information, ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Miyerkules, Enero 7, tuiga 2026. Sa gihapon, inimo lagad imo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa madalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita. Secretary of Interior and Local Government Junvic Rimulya mabisita sa haya ni Vice Mayor Aimee Lamasan sa Banwasang Dueñas.
Subong man ang lubong or makumpanya ang aton sini nga SILG. May iban pa nga mga top officials nga magapadulong sa nasambit sini nga banwa agod nga mag tambong sa iya sini nga lubong. Sa iban pa nga mga balita kag impormasyon ining sadtuan ay paginabaisan sining Sispidec. Sispidec budget ni Councilor Shin Mabilog wala pa mapirmahan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Ang rason sila diri banwa, no? Kunti wala karon iya sang nagakaigo nga mga dokumento or may kakulangan sa bahin sang konsihal. Sa aton sini nga mga tagpalamati, istoryahan tani karon ang dugang nga mga impormasyon na tuhoy sa sining madugay na ning ginapaprubahan kag ginapabadgetan ni Councilor Shin Mabilog sa aton sini nga alkalde, pero wala sa gyapon, no? Mapirmahan or maprubahan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Suno pa sa alkalde, may mga laking documents ang konsehal, rason nga wala niya ini maaprubahan. Sa dugang pang mga balita kag impormasyon driman sa aton sining pagpangalagad, Iloilo City Police Office or ICPS 1 Police Station number 1 ginsugura na ang pagtipon sa mga ebidensya tuhoy sa pagkawat sa copper wire sa Guangco Street nga ginalink karon nga posible amo ning mga mudos sang or panibag-o sining nga mudos dreo sa bahin sa syudad sa Iloilo nga magsulod sa manhole kag magpropakilala nga ini sila mga empleyado sa isa iya ka telecommunications company, pero dito nagaling sila iya banwa dito na sila iya nagabirada sa idalom sa nga manhole kag kun anong sarang kag mapuslan makwartahan ila nga ginahunos. Sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, mga person deprived of liberty magapasakop sa dinagyang 2026 mga biyan. Balantayan ang performance sa mga katapo sa person deprived of liberty. Daw ang guaya sinido mo nido sa may isa man to iya ka correctional facility sa Cebu ang mga dancing inmates to. Samtang pumuluyo sa lubok nagpabumbo sa masami aksidente nga nagaluntad sa palpak nga drainage sa ilang area. Muni madalagkuan mga balita, issues kay impormasyon main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan bombohanay big time. Sa mga mainit kag tulupangdo naman nga mga balita nasyonal, ang Mayon volcano yara karon mga biyan sa alert level 3. Ginataas na ini or ginpataas na ini sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology kung PhilVox sa alert level 3, no, or PhilVox rather, sa alert level 3 ang bulkan Mayon sa padayon sining pag-alboruto. Sa idalom sa alert na level 3 mabiyan, nagpakita ang bulkan sa magmatic eruption kag nagataas ang posibilidad sa lava flow kag subong man delikado ining pyroclastic density currents o kung PDCs nga posible makapikto sa pagtaas sang ining dalisdes sang bulkan no, posible man nga makangkon ini sang paglupok sa sulod sang pila kadlaw o kun simana. Sa pagsulod sang Enero, nakarecord na ang bulkan sang 346 rockfall events kag apat ka mga volcanic earthquakes nga mas mataas sa 599 rockfall events sa bug-o sining bulan sang Nobyembre tubtob Disyembre tuig 2025 nga naglawig sang hasta 5 ka minutos. Sa aton sining mga kasimanwa, subot silingon nga may aragin man sang kayunan o konsyansa nga maglupok ini
sandig man sa mga sinyales nga ginapakita karon sang bulkan na mayon. Sa nagligat sini ka 24 oras nag-angkon sang 85 rockfall events, may ara sang mahina sini nga banaag sang crater, no? Nagakon ano bla makitaan sini nga nagaglow o butsilingon ti may nagabaga dito kag paggwa sang 702 ka tonelada sang asupre, no? Bangod man nakita nga do kasubong ginapanggid gani isa nagabanog sini nga pilas bla, no? Aplo pasensya sa mga nagapamahaw dira ining bulkan na mayon. Ni bangod sini palinton ang nasambitan sining evacuation, temprano nga pag-evacuate sa sulod sa 6 ka kilometro nga permanent danger zone. Agud malikawan ang anuman sining asay isang risgo halin iya sa mga or halin sa lava flow, rock falls, PDCs kag iban pa nga volcanic hazard. Ginapahalong man ang publiko sa posibleng lahar kag pagbaha sang lutak, no? Nga sa sining mga sarang mailigan sang lahar banwa. Ginpandaman ang mga piloto nga likawan ang pagpalupad malapit sa baba sining nasambit karon nga bulkan. Ginatiwa naton diri nga makalabot sa aton sining sister station, no, para iyang matsikyan naton ang latest didtong sitwasyon man kag kun ano na mga precautionary measures ang ginapatuman sa nasambitan sini karon nga lugar. Dito iya sa may dito sa aton sining sister station Bombo Radio Ligaspi. Standby ka mo dira kay tingwa naton nga makalabot sa aton sini karon nga mga kaupdanan sa diriman sa pagpalayag sa Bombo Hanay big time. Sa iban pa nga matalupang nun kag mga mainit naman nga balita nasyonal, preparado na ang pasilidad para sa kontratista nga si Sara Diskaya pananglitan nga matagan sang korte, no, or paboran sang korte ang ginapangayo sini nga maibalik siya sa kustodiya sang National Bureau of Investigation. Ginpaig ni NBI Director Lito Magno nga may custodial facility na ang NBI kung magdesisyon ang korte nga panugutan sa iring motion ni Diskaya. Ang direktiba o ang order sa korte gid lamang ang sundon kag handa man ng NBI nga i-take into custody ining si Diskaya, ining kontratista. Iban sini gani nagabansag sa iyang flood control queen. Now, sa aton sini nga mga kabumbo kumandumduman pa mayara sang motion nga gin-file, no? For custody sa NBI ang kampo ni Diskaya apang wala pa ini sang court order, wala pa ini madesisyonan sang korte. Ang korte ginamang makadeside sina diri suno pa mga biyan sa kay NBI Director Lito Magno. Sang nakalipas sini nga duha ka semana nag-file ang kampo sang natungdan or ni Diskaya sining urgent motion kag ginahingyo nilang saylohon sa NBI detention facility halin sa iya sining current nga ginaprisuhan dito iya sa may Lapu-Lapu City Jail. Ginalauman nga madesisyonan ang motion sa Enero 13 kag gintala naman ang arraignment sa iya sining 8 opisyal or lalakip na din ang 8 opisyal sa Department of Public Works and Highways nga nagapangatubang man sa nagkalain-lain sining kaso, no, dito iya sa may Davao Occidental. Ini ang kaso hear karon sa may Lapu-Lapu Regional Trial Court Branch 27. May kantanan sa Ghost Flood Projects or Flood Control Projects sa barangay Kulaman, San Jose Abad Santos, Davao Occidental nga ginpondohan sang 96 milyones pesos. Di amuning isa sa mga mathag nga halimbawa nga kung wala ikaw iya sang kwarta, wala ikaw iya sang impluensya, dito ikaw iya madunot, no? Sa ordinaryo sining prisuan,
Upod ka mo to sa mga person deprived of liberty. May mga kaso siniya nga mga heinous crimes. No? Sa aton sini makabumbo. Ikaw nga big time, big shot. No? Ugaling kay ti kinanglan nga prisuhon ka para iya nga may mangin trophy ang administrasyon para nga pagwaon nga seryoso sa sining kampanya batok iya sa korupsyon ti antos may lab kada nay pero ti sabay naman karon iya sa mga Diskaya nga ni particular sa kay Sara Diskaya hindi man siya magpasugot nga didto lang siya hindi to siya magpasugot nga kapaang to hindi to siya magpasugot nga lamukon to hindi to siya magsugot nga ang ginainom niya to nga tubig ginasag-ob lamang sa bubon sa aton sini nga mga kasimanwa hindi to siya kasaho sang sudan niya ang bilin nga kanon nga gin kalo-kalo bilin nga kanon sang gabi way maubos ang panihapon pagkaga kalo-kalohon hindi to siya kasaho sang sudan sang ugbo sang kamote kaga baringon o kon tabagring tabagak hindi to siya kasaho himuon niya tanan sini nga masarangan igsos ang influence hulagon ang kwarta siyempre din tabo nga way ginaman isang kwarta may mahulag di hindi nyo na kami pag intua sa aton sino makabumbo kay abot na iya abot na ni Rocket kung ang kilala ko pa pero tisubong lain na abot na iya ni Bubot ang inyo sini nga mga galawan sa aton sini nga mga kabumbo siyempre tanan sini by all means nga resources sa mga Diskaya ilagid sini nga pagagamiton sa aton sini mga kabumbo para lamang nga although prisuan pero siyempre ang term gani ni NBI Director Lito Magno sa aton sini nga mga kasimanwa pasilidad mo di ba? Facility. Detention facility, jail facility, amo man na sa gyapon, pero lain gid iya. Kung ikaw ang kriminal, siyempre iupod ka man to sa mga nakakommit sang crime kag inyo siniantusan ang ginhimo ninyo nga mga kasalanan nga samtang kamo ang nagapakasala sa guwa titanan man sini nga kayuhan kag kalipay ang inyo sininagom hilabi na gid ang pagpadamo sa inyo sini nga manggad di ba pero kung ordinaryo lang nga tawo ang magkakomiter sa krimen diin man nga gis nga sa pakon ini ni NBI Director Lito Magnomat. Diin man nga gis nga magasagad ka file sang motion para iya nga from Lapu-Lapu City Jail masaylo siya sa NBI facility, detention facility sa aton sini nga mga kabumbo. Wai ang ordinaryo nga tao wai amo sina sang hindi amo sina kadamo kadako sang iya sini nga resources para iya nga mag prekurar sa mga kasubong sini nga mga motion. Anyway, istoryanta ni Dugang standby sa aton sini nga mga kauturan kaya ri karon sa aton sini nga linya ang aton sini nga sister station ng Bombo Radio Legazpi si Bombo Romela Sakayan. Bombo Romela, si Bombo Cham ito ng Bombo Radio Iloilo. Magandang umaga. Magandang umaga sa mga tagapakinig at tagapanood natin dyan sa bahagi ng Bombo Radio Iloilo. Sa mga oras nga na ito ay nakapagtala nasa 131 raffle events dito sa bahagi ng Bulkang Mayon at maliban dyan ay mayroon ring 5 pyroclastic density currents. So itong tinatawag na uson
nakalipas yan na magdamag. Batay nga sa naging tala ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Sa mga oras na ito, Bombo Cham, ay nakapagtala na nga tayo ng mahigit sa 700 na mga pamilya na inilikas. Hapon yan, sinimulan yung evacuation, pag-evacuate ng ating mga kababayan na naninirahan doon sa loob ng 6-kilometer permanent danger zone. Sa oras na ito, Bombo Cham, isa sa mga pinakamahigpit pang binabantayan ng mga lokal na opisyal ay itong posibleng pagkakaroon ng lahar flow dahil sa mga oras na ito ay matinding naapektuhan ang lalawigan ng Albay ng epekto ng shale line. Kaya naman nakakaranas dito ngayon ng malakas na pag-ulan. Kaya pinapa-alerto itong mga kababayan natin, lalo na yung mga nananatili pa rin doon sa mga extended danger zones nitong bulkan ngayon. Sa mga sandaling ito ay tuloy naman yung pamamahagi ng mga apektadong local government units ng mga family food packs at iba pang non-food items dito sa mga kababayan natin na nanatili na doon sa mga evacuation centers. Samantala ay pansamantala na sinansila itong face-to-face classes. Ang mga paaralan na nagsisilbi ngayon na evacuation center ng mga kababayan natin, subalit siniguro naman na ng Albay Schools Division na hindi naman gaano maapektuhan yung pag-aaral ng ating mga kabataan, mga mag-aaral, dahil tuloy-tuloy pa rin yung kanilang blended learning sa mga oras na ito. Samantala, hindi na inaayos yung posibilidad pagkakaroon biglaan na pagputok pa rin itong Mayon Volcano, kasunod na rin ang pagtataas sa Alert Level 3 status. Kaya patuloy na pinag-iingat yung mga Albayano, lalo na yung nananatili pa rin doon sa may bahagi ng Mayon Unit area. Sa mga oras na ito, ilan sa pinaka-apektadong mga bayan at lungsod ay ang mga bayan ng Ginubatan, Camalig, Daraga, Santo Domingo, at itong mga lungsod ng Legazpi at gayon din na ang lungsod ng Igao. Mayroong ilang portions din doon na posibleng maapektuhan na kung sakali na magpatuloy pa itong mga aktibidad ng bulkan ngayon. How's that, Bombo Cham? Alright, Bombo Romela, may tanong ko lang kung meron na bang mga damage na itala dahil sa mga activities ng bulkan ngayon? Actually, sa mga oras nito, wala pa namang mga damage sa ating na naitatala dito sa lalawigan ng Albay dahil pa naman pala nagkakaroon nito ng pagsabog at and hindi pa rin nakakapagtala nito na pag-ulan ng abo. Isa kasi itong Bombo Cham sa mga pinaka-nakaka-apekto, lalo na doon sa mga kababayan natin na mga magsasaka. Para sa kabatiran ng ating mga taga-subaybay, ito kasing mga residente, karamihan sa mga residente dito sa lalawigan ng Albay ay pagsaka itong pangunahing kabuhayan at nagtatinim sila doon sa may paanan ng bulkan Mayon dahil na rin nasa matabang lupa. So kung sakali, Bombo Cham, na lumala pa itong aktibidad ng bulkan Mayon ay isa itong sa mga pinangangamba ng mga kababayan natin na maapektuhan yung kanilang mga pananim at yung kanilang mga alagang hayop. Pero so far, wala pa naman na apektado, Bombo Cham. In terms naman po sa health, Bombo Romela, kasi meron as per information na nakuha namin is meron ng 702 tons of asupre na ibinuga yung bulkan Mayon. So far, there is a need ba na magsuot ng face mask sa mga residente dyan? Tama ka dyan, Bombo Cham. Isa sa mga ipinapayo ng mga lokal na opisyal na kung maaari ay magsuot na nga ng face mask itong mga residente natin malapit sa bulkan Mayon. At meron namang mga ipinapamahagi sa kanila na magagamit nila ng mga face mask at may nakahanda rin ng mga health workers doon mismo sa mga evacuation centers. So, agad na nakabigyan ng kaunang lunas kung sakali man na mayroon sa kababayan na apektuhan ng kalusugan. Dahil na ngayon na medyo hindi gaanong maganda yung lagay ng panahon. Isa pa ito sa mga nakakadagdag sa suliranin ng ating mga kababayan, Bombo Cham. Alright. Pag-ingat kayo dyan, Bombo Romela. Good morning.
Maraming salamat. Ayan munang ulap mula rito sa himpilan ng Bombo Radio Legazpi. Ito si Bombo Romela Sakayan Wandason. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Thank you so much, Bombo Romela Sakayan ng Wandasan sa Bombo Radio Legazpi. Ti amo nang isa to sa mga labing una nga mapiktuan gini ang mga mangunguma dito nga nagapananom sa tiilan sang bulkan. Di so far karon may ara na sang masobra 700 ka mga pamilya ang gin-evacuate or may masobra 200 or 2,200 ka mga individual sa sulod sining 6 kilometer radius naging tawag sining permanent danger zone. Sa aton sini karon iya nga mga kauturan so far why pa man sang let me rephrase that, wala sang damage nga natuga, no, sa aton sini mga kabombo. Hopefully nga kung hindi gid man mapunggan ini, no, hindi lang magtuga man sang musina kadako nga damage dito sa area karon sang Legazpi Albay. Isa pa gid sa mga ginabantayan dito kay maulano ng panyempo, no, ti lauman gid ang pagdaludo man sang lahar sa aton sini nga mga kabumbo. From time to time mag-checkar kita sa latest situation sa aton sini iya nga sister station ng Bombo Radio Legazpi. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa, dugang nga mga balita kag impormasyon ang CESPIDEC budget ni Councilor Shin Marie Mabilog wala sa gyapon mapirmahan ni Mayor Inday Raisa Treñas. Payag sa nga alkalde, ti damo man siya sa nga kulang ang mga dokumento ti anong pagpirma ko nabi. Balikan tayo ni matapos sa bilang ka-importante nga mga panumdum. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sang balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic, hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Sa Bombo Radio Iloilo, Philippines Standard Time, 27 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 8. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay Big Time sa DYFM Bombo Radio Iloilo sa gyapon ko mo Bombo Chama Blanco Hovera. Wala sa gyapon mapirmahan ang Coordinated Executive Sangguniang Panglungsod Efforts for the Development of Iloilo City o CESPIDEC program ni Iloilo City Councilor Shin Marie Mabilog. Kumadumduman pa madugay na ining ginahingyo, gin proseso, gin hikutar sa konsihal, pero tumtum sa sinimatinyon, huwag yapon mapirma ng CESPIDEC niya. Ang iya sini nga mga staff, why sweldo
ano ayhan ang rason si Manwa sa hindi pagpirma ni Mayor Inday Raiza Treñas ang Swiss PIDIC ni City Councilor Shin Marie Mabilog. Check natin ang follow-up report ni Bombo Hana Andaza. Bombo Hana, sa report, please go ahead. Wala sa gihapon na pirmahan ni Mayor Raiza Treñas ang coordinated executive sa ang panglungsod effort for the development of Iloilo City o consistent budget ni Councilor Shin Marie Mabilog Bombo Cham sa bahimansang pahayag ni Mabilog. Iyan pahayag na makapila na kabeses niya nagpatala isang sulat sa alkalde agod nga masweldohan na niya ang 3 ka mga staff halin sang bulan sang Hulyo tugtog Disyembre nga sweldo kuntani apang wala sa gihapon inisang sabat. But then uli kuno sang Disyembre 19 nagapadala man sang sulat ang opisina sang alkalde sa iya nga nagasiling nga hindi na nila masweldohan ang mga binulan nga wala madala sa kontrata kahit yung ining mga job orders si Councilor Shin ang wala sang kontrata pa Bombo Cham. So ini ang naging rason man sa city government kaya hindi ini ma-aprobahan bangod wala pa sang kontrata but then nakasulod na ako nakaubra na gilayon ang ining mga staff. Bilang rason man dira Bombo Cham ang isa man diri nga ako nga wala sang kontrata if ever nga wala pagmasang kontrata mabudlay man kay di nag-umpisa na ang opisina sang konsehal kinahanglan man tong mga tawo nga magabulig sa iya. But then dugang man sa pagkadismaya ni Councilor Shin Marie Mabilog giya pa magkatod diri ang alkalde kun nga siya lang kuno ang wala sang napirmahan ang specific budget. Ginakonsidera man niya ini nga daw gina-single out ni Mayor Raiza Treñas ang iya opisina rason nga wala ini pirmahan ang iyang specific budget. But then there is may mga letter nga ginapadala ni Councilor Shin Marie Mabilog kay Melchor Tan ang city administrator mayara sang date diri sa Nobyembre 17 nga kontuliin man nagaliwat nga naga-request man sa pag-release of funds sang specific budget kuntani sang konsehal. Sa idalom sang ordinansa, Regulation Ordinance number 2007-029, ini man ang mandato sa mga appropriated funds man for specific na applicable iya sa public officers sa mga opisina sang City Councilor, Vice Mayor, kag Mayor of Iloilo City. Ang Regulation Ordinance number 2007-03 nagayara man o nagalampot man sa 92,000 pesos per month supposedly ang budgetary kada councilor's office. So ini man ang wala man sang mga naglabaw abidiri o naglabaw man sa mga ginapa-request ni Councilor Shin sa city administrator and kay Mayor Raiza Treñas. So matagpalig ba nga kung nga wala ko no iniiya maaprubahan ang iya nga specific budget. Una na itong ipabati ang naging napahayag man ni Councilor Shin Marie Mabilog. And actually, sang Disyembre, wala pa ni sang nag-out kami, kibot kami, nga kagapon pagsulod namon January 5, nakita namon nga gabi nagid kamuldi ang diri sang babaw. Standby, Bombo Hana? Han? Yes, Bombo Cham, no? Ito kayo man ang nangyin na pahayag ni Councilor Shin Marie Mabilog sa ining mga rason kagin padala niyang sulat man sa opisina ni Mayor Raiza Treñas also sa City Administrator kay Melchor Tan sa pag-release ng iya rin sa specific budget Bombo Cham. Okay, ara na engineer. Alright, standby, Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining alas 8. Ano ganing ordinansa ni Bombo Hana, the Iloilo City Regulation Ordinance 2007-029? 029. Amo ni siyang ordinansa para iya sa SISPIDIC para iya nga maghatag sang pundo
sa tagsa ka mga opisyal sa aton sinima kabombo, both sa executive and legislative branch sang city government. I-check tabi, balikan ta ang statement ni Councilor Shin Marie Mabilog. Standby sa aton sining mga kabombo. Di kon mag-amuning ang mga kopdanan iyan ni Councilor Shin, may ara na sang or na pirmahan ang ila sining sispidek, ang iyaya ni Councilor Shin makapila siya ka beses nga magpadala sang sulat sa alkalde, sa city administrator, kag halin pa iya sa bulan sang Hulyo, pag-assume office nila, hasta sang Disyembre tuig 2025, waya sa gyapon ini maswelduhan ang ila sining iya sining mga staff. No? Ano ihan ang rason kung nga amo sini ang natabo, no? Sa aton sini mga kabumbo. I-standby kay hibaloon tani kag subong man. Hibaloon taman kung ano ang pathag diri sa Office of the City Mayor sa nasambitan sini nga sitwasyon kay ang nagasulod sa paminsaron iya sa mga pumuluyo is that pamulitika Kay kung madumduman nyo pa sang ginapakilala pa lang ang magpapili bilang mga konsihal, no? Sang timplano pa si Councilor Shin Marie Mabilog na bilong iya sa grupo sang uswag mo. O galing kay inisya ang nagbiya sang nagpauli na dring iya siningatiyo nga si former city mayor Jed Patrick Mabilog. Kag dito siya nagupod sa Team Gugma kag ginpadayon ang iya sining pagkandidato until such time nga nagdaog bilang konsihal sa syudad sa Iloilo. Kag sa Team Sulong Gugma, isa lang gid si Councilor Shin nga nagdaog nangin mapalaron nga nagdaog bilang konsihal sang syudad. May mga instances man nga kung sa diinti, kung may ipasar siya nga ordinansa against all odds man ang iya sining nga sitwasyon. Isa kontras tanan. Ano ba lang plasta dagid sinadre? Matian tanay payag ni Councilor Shin Marie Mabilog. Well, ang aton nga sispidik in process tagid kay balan man naton nga may ara ni siya sang period nga kun diin lang asta ma-process siya kay kundi mabalik siya sa savings. Well, ginakasubugid naton nga wala pakita na replyan sang Office of the City Mayor sa regarding sa aton nga sispidik. May ari di sila letter sang December 19 informing hindi sila magpasugot nga swelduhan ang before nga mga months kay dapat kuno after ini sang kontrata batang aton ga-disagree gid kita kay tungod nga tanan nga communications ginobra gid naton sa aton parte ang aton nga mga requirements sa ilaya ang lapses kun nga mula na process ang papilis and aton ginapangabay nga dapat i-release gid ang amuni kaysa pagkabalo ko tanan ko nga kaupod nagaan gid sang sispidek ako lang niya ang wala amo man ang ginapamangkot ko sa aton nga mayor nga do gina-single out ako bala nga ako lang yang wala na releasan sang budget para sa opisina ko. So wala gid sulduhan ng tatlo nga wala na sweldohan ang akon nga staff kay wala na pirmahan sang aton city mayor ang contract of service nila. Anong next move mo this year? Well, sa akon it has been 6 months already ang aton nga para sa akon do hindi mo na ni mahambal nga miscommunication lang ni or mislaps ging intindi man naton do para bla ni hungod ni amo ni pamangkot ko so sa akon subong maas na ko sang advice kung ano ang pwede naton ma-take action legally.
na batian ang nangin na pahiya ni Councilor Shin Marie Mabilog Bombosyam kaangot ri sa SESPEDEC budget. Ginapakita man ni Councilor Shin Marie Mabilog ang pila ka mga letters niya Bombosyam nga ginapadala na sa office ni Mayor Isa Treñas nga remind man sang ining ordinansa sang SESPEDEC budget nga supposedly ini man ang tatlo niya ka mga staff na may ara sang total of 90,880 per month. So, kung i-multiply man ini sa 6 months, magalapot ini sa 500,000 plus. So, isa man sa mga supposedly nga na dangatan na kag na bayaran na sang ilang mga sweldo kung may SESPEDEC budget but then subo sang kontihal na wala iya sang nahatag kag maaprubahan sang bulan sang Disyembre. Ginahingagaw with ini Bombosyam kay take of January 12, 2025 mag-closing of the book amo na ang nanging termino, close of book account sa bala. So meaning kung hindi ini magamit ni Councilor Shin, hindi ma-release sa iya, magakadto sa savings man sang mayor's office ang ining SESPEDEC budget nga nag-worth sang 92,000 per month in multiply mo sa 6 months man Bombosyam. Alright, kanong pathag sang City Mayor's Office nga kung si Councilor Shin ti ginubraya man ang tanan sini nga proseso o why siya sa may nakita nga kakulangan sa iya sini nga bahin, ang kakulangan ginatudlo iya dito iya sa City Mayor's Office. No? Kag athag nga sa iya sining pananawan gina-single out siya kaya ang mga kopdanan niya napirmahan man nga ang iya kuno wala iya mapirmahan ang contract of service ang iya sining mga staff. No? Kag hindi man kuno ini iya sahi isang miscommunications kay ever since kuno nagapakig angot man o naga-communicate man through letter si Councilor Shin Marie Mabilog sa talatapan sa alkalde nga ati hasta subong way gyapon niya si SESPEDEC mapirma na. Bilang sabat diri Bombosyam nagapagwa man diri sa nga statement ang mayor's office naagi man kay Choy Santiago Rizal ang spokesperson ni Mayor Isa Treñas nga nagasiling nga wala naka-comply sa nagakaigo nga requirements ang opisina ni Councilor Shin Mabilog agod na maproseso ang iyang coordinated executive sang ang pangusod efforts for the development of Iloilo City on SESPEDEC budget. Ini man kuno ang rason nga wala pa na endorso sang City Administrator's Office sa opisina sang alkalde. Kaya naibaluan man nga kinahanglan kumpleto anay ang mga requirements antes man ma-endorso sa may City Mayor's Office kag mag-take effect ang kontrata sa mga job order upon ang contract of service. Lakit naman dali ang personal data sheet, ang PDS, NBI clearance, drug test kag BIR requirements na mandatory kag madugay naman ini nga nangin requirements para man sa tanan nga contractual personnel sa nga syudad man sa nga Iloilo. Ginathagman nga sa tion nga makasumiter na sang kumpleto nga dokumento ang opisina ni Councilor Mabilog. Gidayon man ini nga iga-endorso sa opisina sang alkalde para man sa pirma kag opisyal man nga implementasyon. Ang umpisa man sang Hulyo 2025 nag-start na nga nagtrabaho man ang ining tatlo ka staff bisan wala pa kuno ini sang nagakaigo ang kontrata kaso nga hindi sila mabayaran bangot hindi ini sa mga maproseso sa City Hall nga wala sang legal kag kumpleto iyang papeles Bombosyam. Kung sundon, kung hindi ko dapat mahimo nga makatrabaho ang ining tatlo ka staff, kung wala pa sang nagakaigo kontrata. Kag ini man agi na sunod sang tanan nga mga konsehal nga nahambal ni Councilor Shin nga matapos na ang karis ang ilang SESPEDEC budget. Gin kaangay man kung gin kumpara man ini sa bahin ni Vice Mayor Love Baronda. If ever did man nga na-mention ni Councilor Shin nga single out siya Bombosyam, sa bahin ko no ni Vice Mayor Love Baronda, nag-request isang Oktobre. Kag napirmahan man sang alkalde nga request matapos na makompleto ang kanang kinahanglan na requirements na nagapakita sang proseso. So, ini man ang mga basihan kung nga ang proseso iya ni Vice Mayor Love Baronda ang iyang SESPEDEC budget para sa mga staff niya. But the additional 2 contract of service, wala pa man ini maaagihan
o kon ma-release ang alkalde bangod nga kulang man kuno sa mga requirements. So the same reason ang para diri kay Councilor Sheen Marie Mabilog. Ibabalik na ito ang pahayag ni Joy Panilaga Gonzalez, spokesperson ni Mayor Peña. This is with regards sa CISPEDEC or Coordinated Executive Sangguniang Panusad Efforts for the Development of Iloilo City, particular sa office ni Councilor Sheen Marie Mabilog. As of now, way pa sang complete requirements nga ginpadala diri sa City Administrator's Office ang opisina ni Councilor Mabilog para nga maproseso ang ila sining CISPEDEC budget, no? This is the reason kung nga ang wala ma-endorse ang City Administrator's Office sa opisina ni Mayor ang ila sining contract. Ang process abi, no, kag ini siya nga proseso ang ini nga requirements ginpadalaman ini through writing, through formal communication sa office ni Councilor Sheen Marie Mabilog halin sa City Administrator's Office. Kinahanglan i-comply ang mga very basic requirements, no? Example, ang PDS or ang personal data sheet, ang NBI clearance, drug test, kag BIR requirements. These are all requirements mandatory kag kinahanglan ini siya para ma-process kag sigurado man nga kag protektado both ang personnel kag ang aton nga syudad, no? Once nga ma-comply ini nga requirements sang office ni Councilor Mabilog, iga-endorse ini sa office sang alkalde para nga mapermahan kag opisyal nga ma-implement ang ila sining nga contract, no? Kay ang natabo abi sa sining case, no, ni Councilor Mabilog, ang iyang nga staff nag-start work July 2025 bisan way pa sang contract. And waay man abi na hingagaw bisan mid of July na, no? Bangod sini hindi sila mabayaran kay ti way sang legal kag kompleto nga papeles nga nagaproteher, no, sa interes ng syudad kag sang mga empleyado. Pares na gid lamang sa case ni Vice Mayor Love Baronda, no? Nag-request man ni siya sang October 2025 kag napermahan man ni Mayor kay ti nakompleto nila ang ilang requirements sang iya nga mga COS or Contract of Service Employees, no? This only shows nga ang proseso patuman naton suno sa polisiya kag hindi suno sa personalidad sa isa ka opisyal, no? But recently, sining December 12, may request si Vice Mayor nga contract of service para sa duha niya ka personnel, which is supposed to be ini sila kumbaga bago lang ang ilang term, ang July to daw pwede mo pa makonsider nga pwede sila makaprocess mga mid of July, no? But sa case nila, I think September na sila nag-requests, no? So pila pa kabulan ang nag-agi before sila nag-requests. That's why nga ginpadalaan sila sang letter to comply these requirements para nga ma-process ang contracts ng ilang mga employees. But wala, no? Though I think kaduhaman gani nag-letter ang City Administrator's Office to comply those requirements. Sa case ni Vice Mayor Love, ang October niya to nga request, gimpirmahan to ni Mayor kay complete man yung requirements. Ang December 12 niya ni nga request nga may pasulod siya nga COS duha ka personnel, wala pa sang kompleto nga requirements. So gin-inform naman to siya twice, ginpadalaan sang letter. Ang pinaka-latest, I think that was December 26, no? Gina-remind nga kompletohan ang dokumento para i-comply nila. Kaya supposed to be, kay ti syempre nagdalaga ng mga binulan mo, dapat kung before ka magpasulod, a month before, November pa lang, may ara ka ng requests o i-comply mo na para nga pagka December 1, ma-take effect insigida, no? Ang ila sininga start of duty.
But dawgin consider pagid kag ginhulat ang ilang nga requirements, but until now why man sa requirements nga padala diri sa city administrator's office. Kita diri sa Iloilo City Government, no, gina-assure naton nga pareho ang ginapatuman nga polisiya sa tanang opisyal, no. Kinahanglan lang naton nga sundon ang proseso kay we have this legal requirements, no, nga mo ni ang mga giya para sa husto, transparent kag responsible, no, nga paggasto sa pondo sang aton sini nga syudad. Na batian ang nanging pahayag ni Joy Fatila Gagorzal, ang spokesperson ni Mayor Isip Kanya, at sabi lang sa Batman sa ining naging pahayag una ni Councilor Shane Maria Bilog na wala pa na permahan ang suspended budget ni Bombo Cham. Alright, so ang lacking requirements ni Councilor Shane Marie Mabilog amo ang personal data sheet sa tatlo sini ka mga contract of service, personal data sheet, NBI clearance, BIR, kag drug test. So kung si Miss Joy pa very basic, kag we know for a fact nga malawig mga tsimpo nga ng executive assistant to the mayor si Councilor Shane Marie Mabilog mo. So sa pananawan sang kadamaan siguro mambal sila nga ti daw kabahol man nga hindi makomply ni Councilor Mabilog ang mga basic sini nga requirements para iya sini nga staff, or hindi ini makomply sang staff ya within a period of 6 months. Dito do katingalahan bala Bombo Hana, pero kay ti amo niya ang hambal sang Office of the City Mayor, diba kung may mga lacking documents gid man si Councilor Shane Marie Mabilog Sasabat niya kahapon Bombo Cham ang may ginpasaman ko no nga mga requirements ini siya, and naka-comply man sila kay halin ko no sang July ang ilang follow-up ng mga update man diri. But sa letter nga nakita naton diri December 22, 2025 to Melchor Tan, o City Administrator, ang response man sa letter naging padala sang City Administrator sa office ni Councilor Mabilog noong December 19 para sa transmittal of suspended contract of service. Nakita naton diri nga may nakabutang man sa punta nga finally to ensure full compliance and to avoid further delays, may we respectfully request your good office to provide in writing the complete step-by-step procedure, including the specific offices involved, documentary requirements, and prescribed timelines that must be undertaken by this office for the processing of contract of service under the SPEDEC program. This will be able, our office, to strictly adhere to the prescribed process and prevent any further procedural issues. So, meaning, sa ining letter response ni Councilor Sheen sa kay City Admin, daw wala naman ini siya naka-require pa ito December 22, 2025. And before I forget, Bombo Hana, nangin sangguniang kabataan Federation President si Councilor Shane Marie Mabilog. So, intindihan niya kung nabalaan niya ang proseso pero suno iya sa City Mayor's Office, may mga lacking pa siya nga requirements. That is why nga hindi mapirmahan ang iya sining SISPIDEC. Sino bala diri ang mambal naton abi ara sa linyada sang husto nga pakigbato sa iya sining kinamatarong or nagasunod sa banas sang kamaturan. Muna lang nabing aton sini nga pamangkuton kay ti granting sa mga eksperyensya ni Councilor Shane Marie Mabilog, definitely sa ulado ya kag nabalaan na insindihan niya kung anong mga kinahanglanon before pa man siya mag-appoint sa iya sining staff nga mangin nga magyara sa idalom sa contract of service abi bilang staff niya. No? So ining mga basic requirements ti balanan ni Councilor Shane Marie Mabilog
galing kiti kung ang mayor's office naman niya, India. May mga requirements kin sa iya nga wala na pasa, araw-araw pa na pirmahan ganito yan ni Vice Mayor Lavla Barunda. Di kay si Vice Mayor Labarunda, suno kay Miss Joy, nag-comply iya. Si Councilor Shin Marie Mabilog, wala maka-comply. Amo na nga hasta subong, wala mapirma niya si Spidek. Oh. Ti libot-libot kita di karon sa argumento. Mag-amo sini, pero ti ano gin man malang kamaturan? Councilor Shin Marie Mabilog, why gin man malang ka sumiter sang personal data sheet, NBI clearance, BIR, kag drug test, ang imo sini nga mga ginpang-appoint nga staff dira, imo sini nga mga empleyado. Rason nga muning kabangdanan sang hindi pagpirma sang alkalde, kiti para nga tanan bala nagasulod sa insakto nga proseso, ti dapat sundol man kung ano mga nagakaigo nga rekisitos Amo bala ini, Councilor Shen? Oh, para matapos na ni bumbuan na. Oh. Mag-amo ning gwa niya, tuig lang nagabag-o, pero pagtamdanay sa aton sining mga opisyalis, do wala nagabag-o. Amo gani. But then, man na mamatsyam, no? Kaya kung nagkitaan kapin pa kon, if ever gid man nga i-process diri man sang mga tatlo in isang account of service, kung i-process nila, kagin kaso nga mapagwa gid man, kag ma-release ang budget kiti closing of book accounts sa Enero 12. So meaning the budget of Suspedic will go to Mayor's office. Ang ining mangin savings ko na ini ang nangin pahayag ni Councilor Shin Marie Mabilog, and also sa bahin man sa Mayor's office. But then, if ever, gid man nga ma-release ang Suspedic budget, ang mabayaran lang sa Suspedic budget is ang sulod sa kontrata. So meaning, sa approval na ang sweldo iya sang tatlo from July to December, hindi gid na iya mabayaran babaksam. That's why nga request liwat si Councilor Shin sa office ni Melchor Tan, ang city admin, for reconsideration man kung tani sang ining abahin man sang iya diri nga request nga kung pwede halin from July to December, mahatag iyang sweldo sang tatlo. Pero para sa aton sini nga mga kabumbo, facts and trivia lang regarding Suspedic. No? Ang Suspedic budget gina-manage ini under sa Office of the City Mayor. Kag ang City Mayor ang may diskresyon kung paano gastuhon, kag siya man ang mayara sang authority to sign contracts and approve appointments for councilors employee. Facts and trivia lang sa aton sini nga mga kabumbo. Kung may claim si Councilor Mabilog nga amo sini amo sadto, may claim ang City Council, ang City Mayor's Office nga amo sini amo sadto. Ang klaro lang dire, no, sa aton sini nga mga kabumbo, no, nga ang Suspedic yara sa ginamanage under sa Office of the City Mayor. Ang mayor ang may diskresyon over how the funds are spent, and holds authority to sign contracts and approve appointments for councilors' employees. Mabuana. Tama inaabang mo siya ang kiti ini sa idalaman sang regulation ordinance, and ini man ang ginahawiran gid ni Councilor Mabilog nga they have the right nga mag-request gid kag padalion kung tani ang ining Suspedic budget sa time nga nag-umpisa ini sa opisina, kaupo ng mga staff, but then ini ang mga rason nga nagaguluwa man upon sa pag-follow up niya sa opisina, and subong man nga nakapagawa sa statement ang City Mayor's Office nga wala kalit nakakomply sa basic requirements. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Hindi na inibag-o ang kasubong sini nga isyu. Particularly dira sa may Iloilo City Council. Kung inyo pa man sini iya madumduman, natabo man ini kay former City Councilor Orminico Docnic Barunda Jr. Nga bangod sang
2024 political conflicts or sang political conflict sa tunga sang mga Barunda kag Triñas, there was a time nga ginhublasan man si then Councilor Nick Barunda sang Sispidek. During the time, ang political rift to ya ara sa tunga nanday former Mayor Jerry Triñas and Congresswoman Jam Barunda, nga anak ni Councilor Nick Barunda. Bilang resulta sa pagubla sa Sispidek to, sa kay former Councilor Nick, ang contract sa mga personnel nga gin-appoint ni former Councilor Barunda ang wala na aprubahan. Ang 2025 annual budget, the City Council allocated over 74.5 million pesos for Sispidek program sa amuto nga Chimpo. Tagsa ka konsyal nagbaton or makabaton sang 2.23 million. Ang Vice Mayor is 3.53 million. Ang City Mayor mayara sang 38.5 million pesos. Covered ini ang maintenance and other operating expenses, including staff salaries. Ginagamit ini or paggagamiton ini throughout the year, throughout the fiscal year sa aton sini nga mga kabumbo. Kag ining Sispidek mga biyan, ang approved budget sa Sispidek program, lump sum ini siya. But silingon, ang allocation sini Banwa, wala niya breakdown. Why iya gina detalye kung paano gin pahat-pahat, gin gasto or whatsoever. So, bangod nga ang Sispidek yara sa idalom sang management sang Office of the City Mayor, siya man ang may diskresyon kung paano gastuson ang pundo, kag siya man ang may otoridad nga mag-sign sang contract and approve appointments for councilors' employees, para nga hindi man mabalikan ang alkalde si Mayor Raisa Abe, kinanglan niya man sini pasiguraduhon nga nagasunod sa tama nga proseso kag nagasumiter sa mga ginakinahanglan sini nga mga rekisitos. That is why nga sa ila pag-evaluate may mga kakulangan kuno iya si Councilor Shin Marie Mabilog. Diri naman karon nagasulod iya ang mga statement ni Councilor Shin Marie Mabilog nga ginobra man kuno ang tanan sini nga proseso. Kag kon balikan tang background ni Councilor Shin Marie Mabilog, nangin Sangguniang Kabataan Federation President, ex officio member, nangin konsehal man ini. Nangin malawig man nga executive assistant to the mayor. Subong konsehal naman siya. So kung maghambal siya nga na comply niya ang tanan sini nga requirements, hindi naman sini naton iya siling mahambal kita nga maduwa-duwahan ta pa or whatsoever kay bangod sa iya nga background, former SK Federation President, naging ex officio member, naging executive assistant to the mayor, kag subong konsyal. So, therefore, sa ulado niya, kung hindi man nahangpan niya, nainsindihan niya ang mga proseso na tuhoy sa mga bagay-bagay dira iya sa city government. Pero sa aton sini nga mga kasimanwa,
Kung lang taon na to ng epekto, hindi lang kay si Councilor Shin Marie Mabilog diri ang nabudlayan. Mas labi kag labaw nga nagaantos kag nabudlayan ang 3 niya ka mga empleyado. No? Pinsaron mo na lang since July, tubtob December, 6 ka bulan. No? Sa kundiin na sila ni Guro ni nga lindingan nagtupa. No? Kay kabalo man, hindi man lipod sa ibalo sa mga kabumbo naton, diri sa syudad sa Iloilo, nga damo dira nagapalinding, nga malapit lang diri sa may Iloilo City Hall. No? Why pa diri sang wala may nakabalo ah? Di ba? Di laban-laban dito ni nagtulupa. Dito ni kadalagan. Ang 3 ka staff ni Councilor Mabilog, kay sigurado ako nga hindi ini sila mga manggaranon. Kay kung mga manggaranon ini sila, din man nga Jess, nga masugot sila nga mangin staff lamang sang isa iya ka city councilor. Kung bata ka negosyante ni, kung bata ka kontraktor ni, no? O kung apo ini sang business mogul, diin nga Jess, nga magtrabaho bilang legislative staff. Oh. So kung hindi man gid iya poorest of the poor, bisan butang tayara pa sa middle class, gaigod man gyapon ang ila sini nga palangabuyan o ang ila sini nga pagpangabuhi. Makabig taman sila gyapon nga pigado. Tiway naman ini sila dlaganan nga iban kung hindi Indian National nga 5-6 lending company nga malapit diri sa City Hall. Kagang namin ko nga malapit nga ti pwede mo lang malakat-lakat para kadtuan kag ti kung ano mga requirements na i-comply mo man para nga maka-utang ikaw. No? Para nga ang imo sini nga ATM, ibilin mo to bilang collateral. Tipila na ayhan ang interes sini karon sang ilang utang sa sulod sang 6 ka bulan. Utangan nila para nga may pamliti sila sa tagsa sini ka matag adlaw. Padulong sa ila sini nga opisina para nga magtrabaho. Oh. Tiwai man niya ni Councilor Shin Marie Mabilog nga bisan pa paano ya may pulupundo, may kulukwartane. Ang makaluluoy sini ang mga empleyado niya nga nagtrabaho sang 6 ka bulan, wala maswelduhan hasta subong. Kag hindi man ako magpati nga amo sini kapabaya ang konsihal nga wala maka comply sa mga requirements, even ang iya sini nga mga staff sa malawig nga tion sa 6 ka bulan, hindi sila makakomply sa personal data sheet sang NBI, sang BIR, sang drug test. Pananglitan nga wala gid man ini sila mika comply, ti kunti mangin irresponsable sila Oh? Irresponsable nga sahi sang trabahante kiti para man kung tani ina sa ila. Oh. Pero ti sa gyapon sa aton sini nga mga kabumbo. Oh. Ang nagaantos, yes nagaantos man si Councilor Shin, pero mas labi kag labaw nga nagaantos ining mga empleyado niya. Oh, sa aton sini mga kabumbo nga ti gin-hire ini sila para nga magtrabaho, no? Sa idalom sang talatapan ni Councilor Shin Marie Mabilog o galing kiti may ara sang mga bagay-bagay, no? Nga ti
Gina-claim sa piyak sini nga kampo nga may mga kakulangan si Councilor Shin Marie Mabilog. Hambal naman ni Councilor Shin, wala ako yasang kakulangan ara sa ila. Kung maglawig pa ni Sus Maria Kagusip, madako lang nga madako ang utang sang tatlo sini ka mga empleyado. Kung sino man ang ginautangan sini nila, base maglabot sa punto nga makaluluoy na ginailang sitwasyon, hindi pa sila makatibawas. So ulikdan ta ang mga tao nga nagatrabaho para sa syudad sa Iloilo. Bisan tatlo lang ni sila nabudlayan, ang epekto sini sila grabe. Nga man, ti kay may pamilya man nga nagalaom, nga nakatrabaho, gani ila sinihimata, makadawa-dawa man sila sa tagsa kadlaw, igo mura, nagdoble, triple, quadruple pa ang problema, kay way pa sila sweldo sa subong, pinangutang ila sininga gintupan. 9 minutos nakaligad sa takna sininga, last sa 9. Pagbalik nato na banwa, dugang ang mga balita, kaga-impormasyon. Ang Iloilo City Police Station number 1, ginsugura ng pagtipon sa mga ebidensya tuhoy sa sining mga questionable ito lang ang mga personalidad sa Guangco, sa Guangco Street, nga sandig sa mga impormasyon nga nakuha sa Bomboradyo, tinatigayon nga makasuhot gito sa sulod sa nga manhole, kagamay na dula sa bahin sa Telecommunications Company nga masobra 100 metros nga copper wire. Ti karon naghambal tong police station number 1 since sarado pa tong mga establishment or establishments during the time nga mag-investigate sila. Laton ta magbalik ang opisina kag magbukas sa mga establishmento. Tinakasugod ni man sila anong mga nakolekta o anong natipon nila nga mga ebidensya nga balikan ta matapos sa bilaka importante nga mga pahanum. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry, kag meat section. Para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Viva Señor Santo Niño! It will be back and more exciting than before. Pasigabong, a Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. On day 2 of the competition, January 24, Saturday, grander prizes are at stake in Pasigabong. Open category. In the elimination round,
The top 3 bands will be winning 20,000 pesos each. In the championship round, the first prize is 50,000 pesos. Second prize is 30,000 pesos. And the third prize is 20,000 pesos. All non-winning participants will receive 5,000 pesos each. And the band with the best on-stage performance and creativity wins 20,000 pesos. A total of 330,000 pesos in cash prizes are to be given away. Pasigabong 2026. A Bombo, Plazuela, and Star FM Showdown of the Bands. Viva Señor Santo Niño! See you at 6 p.m. in Plazuela de Iloilo on January 24, Saturday, for Pasigabong Open Category. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for January 4 to 10, 2026. The Technocrats Band is once again overwhelmed with excitement as they are booked para maghatag sa inyo sa isa ka great musical extravaganza sa sining Sabado, Enero 10, umpisa alas 6 sa gabi sa concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napuro ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mugs kag madamo pang iban ang iga-paraffle sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Enero 11, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa El Puente or the Bridge sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo nga iyatandugon ang kasing-kasing sa mga tawo nga involved sa anomalous flood control projects nga pamatian ang panawagan angot sa restitution. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nga magbiyahe agod mangin hassle-free ang bakasyon, yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikadua, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone ang tanan nga mga upod agod mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula ukon kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang nagalabot sa 50 litro sang tubig kung nagagamit sang washing machine. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 16 minutos na nakaligad sa takna sining las 9. Pila ka mga kauturan naton consistent diri ang ila sining ginapalabot nga mensahe balabanwa regarding sa the so-called non-compliance sa mga basic requirements sa bahin sa mga staff ni Councilor Shin Marie Mabilog. Suno pa diri sa ila sinya araw-araw pa within the period of 6 months hindi gid ma-comply basic requirements gani kag ang tawo pangitaan niya ginapagi nga maproseso iya sweldo kay kinahanglanon niya man ina. No? So pardon mo ning pinaka-consistent sini nga mensahe diri nga ginpayag sa aton sini nga mga kabombo sa nasambitan sini nga issue nga tubtob sa sini nga matinion way gyapon pa iya, no? Mapirmahan ang sispidik ni Councilor Shin Marie Mabilog. Philippine Standard Time, 17 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Standby kay check naton si Bombo Pauline Piliora.
Ang Police Station number 1 nagsugod na sa pagtipon sa mga ebidensya nga posible maka-identify ito sa mga personalidad nga nagsuhot sa idalom sa manhole dira iya sa may dalan na Guangco kag natukiban sang ulihi, no? Natukiban sang ulihi sa aton sining mga kasimanwa nga may nadula na gali iya nga kapin 100 meters sang copper wire. Kag ang balor sang copper wire nga nadula masubra man 600,000 sa aton sini mga kasimanwa. Check ta Bombo Pauline sa report, please go ahead. Nakakuha na sang isa ka anggulo sang closed circuit television o kung CCTV footage ang kapulisan diri Bombatsyam na tukoy sa mga individual nga nagasulod diri sa manhole kag later on na discover diri sa pagpakig-angos sang kapulisan from Iloilo City Police Station 1 sa isa ka telco diri sa bahin man sang syudad sang Iloilo nga nadula na diri ang 100 metros nga copper wire sang nasambitan man diri nga telco Bombatsyam. Sunod diri kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sang Iloilo City Police Station 1, iadrigin payag nga susubong nakuha nila ang anggulo diri sa bahin sang JM Basa Street kung sa diin nakita nga naglabay diri ang salakyan sang amuman diri nga mga individual kag diri abi pasulod sa Guangco wala pa ini sila kuno nakakuha since nga may iban nga mga establishmento nga kinahanglan pa diri sang permit or permiso halin sa mga head offices nila diri Bombatsyam. That is why nga along GM Basa pa lang diri ang ilang nga nakuha pero nakita diri nga impayag amo ining mga salakyan nga nag-alagi padulong diri sa may Guangco kag nagkuha diri kag nagbukas diri sang manhole kag nagkuha diri sang ginapahayag copperware nga 100 metros Bombatsyam. Base sa initial nga impormasyon nakita nga ang plate number sang isa ka mga salakyan, particularly ining truck, ang nakarehistro diri sa bahin sang Lipa, Batangas, Bombatsyam. Apang dugang pa diri or magakandak pa gid ini sila sa thorough investigation with regards diri sa iban pang mga salakyan kay amo to ang nakuhaan lang no sang litrato man kag makakita man diri sila sang clear pag diri no nga mga CCTV footages along diri padulong sa may bahin man sa Guangco kung diin man ini sila nag-exit Bombatsyam. And dugang pa diri ni Police Captain Tolentino nga gapakig-angot pa ini sila subong no padayon sa telco para sa dugang diri nga mga dokumento lakip na diri ang kumpirmasyon sang balor which is naghambal diri initially nga around 600,000 kag iban pa diri no nga mga documents kay that time sang nagkadto ining mga individual kag may pakita ini nga mga dokumento hindi lang man ini kuno ang permit no nga may approval ini siya or approved kag ang signatory amo ini si Anisito Cortez nga ginatan-aw diri nila nga most probably fabricated ang ini nga pangalan kay wala pa ini sila may nakakuha or na verify man diri sa ilang nga bahin kag in kaso diri kuno Bombatsyam no nga hindi magpasaka sang kaso ang mga taga-telco, ang kapulisan kuno mismo ang mapasaka diri sang kaso batok diri sa mga individual apang sa subong wala pa ini nila ma-identify but ang isa nga nagpakita diri sang ining signatory nga si Anisito Cortez nga nagapakilala diri kuno nga retired police ining naka-short kag nakakalo Bombatsyam amo ining ginado na tandaan nila kuno ang tsura kag may-ari man ini sila which is nag-undergo naman kuno sa verification para to complete nga identity sining mga individual wala pa ini sila may nakaptan Bombatsyam pati sa ila kuno nga bahin although nga hindi pagid diri maangot kung inigid man sila termite gang pero wala man ni siling may mga gina-consider man ini sila kag ginatan-aw nga if ever no termite gang o kung whether ini termite gang or hindi sila termite gang Bombatsyam kinanglan nga manabat sang siniman nga mga individual bangod nga sala diri ang ilaman nga pag ginobra pagbukas diri kag base kuno nga sa katulugon sang tanan kung sa diin linong gulpi lang kibuton kag magpang-atake ini sila bangod may ara na abi sa mga prior plans o kung sang mga ginatuyo na ini sila kag base magbalik so hindi magpadiskwento diri ang mga kapulisan kag hindi man sila kuno nga mag-untat sa ginakandak diri nga investigation sa bahin diri sa Guangco kag base may iban pa ini sila kag kung maangot pa ini no sa iban man diri nga mga organized group Bombatsyam. Ipabati bala nato ang ato ng interview kay Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa Iloilo City Police Station 1. So
as of this time, no, may nagawa na kita ng mga pila mga CCTV footage. So, padayan natin na gina-review. Isa pa lang kangal. So, ginatingwaan na ito makakuha. Sa iba niya angle, no, para matawag-tawag na ito. Pag mabalay na ito ng mga information na makuha na ito. At the same time, pinaulan pa man na ito ng PLDT, no, ginasaksyonan na ito ng ating na investigator of case na makipag-angot sa representatives ng PLDT para matagila sa aton ang mga documents na sinunganon naton for possible filings ang complaints sa mga suspect. Sir, di ini nga side nga CCTV nga inyo nakuha? May anak kita nakuha sa GM Basa. GM Basa State. GM Basa pa lang nakuha natin. Hopefully makakuha kita doon sa stretch, no? Makakuha kita sa footage sa stretch din sa Guangpo. Kaya it is very unfortunate na mga establishment kira, mga pawn shops. Nagpalapitan nato na sila sa ila, nagambal na naka-open nila CCTV, no, during that time. So, certain effort ba nakapadala mo kita sa mga request, kaya napapaluap naman natin ang mga request natin po para sa CCTV kasi may mga clearance kayo na silang mga nadapuses, no? So far, sir, with this diri sa bahin sa mga nakuha inyo nga CCTV or sa angle, nakita naton sir nga nag-agi ini sila ang salakyan nila. May nakita kita ng mga pila ka salakyan nga gina-allege minatan nga ginagamit. So panayon ba natin na ginapa-verify, no? Although nga based sa doon may message doon sa akon, this is a raw information. May isa diri ka plaka, no? Isa ini ka truck. May naka-restro ini sa may ma-check ko sa may area sang Batangas. Batangas naka-restro. So initially nito tanaw natin ini tunda natin ini kay Catalina Village ni Pasig Batangas Region 4. Naka-register ang truck. So hopefully natamat natin ini in due time, no? Makagather kita sang substantial ang mga information para magamit natin as an evidence for possible filing sa complaint sa mga suspect as soon as possible. Sir, diin ini nga salakyan ang na-identify naton nga sa Batangas? Ang truck. Ang truck mismo. Isa din natin nga ginatingwaan ma-identify isang nakita ang nakasuot ng nakakalok. No? May ginpakita nga dokumento sa atong pulis. Patrol personnel nga nag-responde dito kag nag-check sa ila. So, subong ginatingwaan natin nga identify kung sino siya. Pinanglan gid ang mga substantial information na yatag nila sa atong, especially ang least rate na na-allege na kaladula, specification at the same time cost o confession, no? Kung pilagin ang amount sa total nga nadula. At kinahanglan natin nila sa pag-file sa posible na complaint, no? Kung mag-file kita sa complaint, kinahanglan gid na. In kaso, sir, nga unwilling sila kag mag-isol na lang sila bangod sa karikot abis ang investigation, ang kamo sir sa kapulisan mapatigayon or masige kamo sa gihapon sa investigation given nga base sa isang organized group? On our end, masige kami. We will not stop kaya hindi kami gusto nga magpadayon ni. Pag tama ini ka alarming, no? Kaya kung tatana ko nini pag-imbestiga, hindi natin mapinpoint kung sino ang ulo sinisang nga mga modus operandi. Sa sunod ba kibuton naman kita, lipaton lang kita, maligadon ng pinakabulan, ibuon naman kita. No, kaya ginalikawan nato nila, likawan din naton sa tanan, no, na mabiktima kita sa termite gang do sa siyudad sang Iloilo. That's why wala kami nag-untat. Tanan niya mga possible information namon mga makuha, ginakuha din naton. Ginasipon natin, ginagather natin. Pag kanan mga footages na tingwaan natin na ma-enhance, no? Pag masiguro nga ini nga mga footages magamit natin and will stand as an evidence to court, no? Kung kinahanglan na natin. Babacham, si Police Captain Melchor Tolentino ang hepe sa Iloilo City Police Station 1 and susubong tipadayon pa nga nagagather man ini sila sa gali entusiasmo nga Sos Maria Kagusip. Amo ni ang ginapangita naton sa isa ka chipong pulis nga kung hindi na magpadayon ang mga natungdan, mga agrabyado sa pagpangusisa agud matubod ining mga kriminal nga ni. Ya di bali
Kami ang mapatigayon. Kay hindi na kami gusto nga maiguan kita liwat, hindi na kami gusto nga gulpihon naman kita, kibuton lang kita, iguon kita, hindi kita gusto nga mabiktima naman sa termite gang, so and so, hindi kami maguntat. Dapat ang mga kinahanglan namon nga mga impormasyon para matumod ini sila, mga tao sa likod sini nga kung organized group giman, kung ano sini, so and so, dapat nga makuha gini namon, hindi kami maguntat. Amo niya ginapangita naton sa mga sahi isang chief of police. No? Galing kiulihin ha? Galing uli. Too late na hero na, sir. Pero kung mga muamo sinitani ng mga entusiasmo when it comes sa pag-imbestigar para nga matumod ang mga kriminal, amo ning gusto naton tani nga mga birada sa mga chief of police. Oh. Galing kita mo lanay. Ulihin ang tanan. Kay kung waay tugin buyan sang duha ka mga patrollers to. Susumaliya ka gusip. Oh. Ay, hindi nga salingaway gin buyan na. Sala. Gamiton ko na lang ang mga tinaga sang kilala ko nga retired police. Kung wala nagpahapos ang mga patrollers sang amoto nga tsimpo, wala sila tani mabudlayan, subong. Base pa man lang babacham, pero although ngati wala pa ini sila sang full identity gid kag hindi man mahambal kung termite gang man ini sila ko no siya man naghambal or si Police Captain Tolentino man diri naghambal nga mapata kun hindi sila magpa diskwento diri babacham ngati mapadayon diri sila sa investigation kag termite gang man kung hindi manabat kuno babacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitri. Ay, Bombo Pau. Pwede ako ka pangayo initially di ba subong ang ulihing kay kag idulong na sa ulihing palahuayan si Vice Mayor Amy Paz Lamazan. Yes, Bombo Cham, and subong ini siya nga adlaw man no kag may ara man diri sa nga pipilaman ka mga or may patigayonon ini nga necrological service no alas 11 ini siya kag subong or kagina alas 8 gin open ini siya for public viewing and for 11 AM patigayonon diri ang necrological service. Sa necrological service diri niya Bombo Cham may pipila diri ka mga ma-attend lakip na diri ining si municipal or si Dueñas Mayor si Robert Martin Pama, si Honorable si Mayor Pama ni do mo gining partner gid ni Vice Mayor Lamasan sa public service dira sa may Banwa sa Dueñas, no? And lakip na diri ining si ang National Vice Chairman sang VMLP, no, Vice Mayor League of the Philippines, si Arvin Losaria, Vice Mayor man sang Lambunaw, si Govdoto, si Governor Arthur Defensor Jr., man ini siya kag si Congressman sang 4th District, no, sang province of Iloilo, si Ferdinand Biron, and at the same time ara man diri si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartates Jr., ang Acting Chief of Police sang Chief PNP, Acting Chief PNP. Acting Chief PNP Babacham sang PNP kag si Juanito Victor Rimulya, John Vic Rimulya ang Secretary sang Department of Interior and Local Government diri kag may ara man sang may mga geology man diri no bilang kaupdanan man diri sa obra, mga iya man diri nga abyan utod no iyang bilang isa man ka bata kag partner no sa ining si Vice Mayor Amy Paz Lamasan Bombocham. All right. So may mga bisita gali ang mga national figures. Grabe bisitahan ginila si Vice Mayor Lamasan, no? Kabalo man kita nga madamo man sang pangilala kag mga abyan sa national nga bahin or national scene si Vice Mayor Lamasan. So mga padulong, mga tambong or mga kumpanyar ang mga dumalagko man sini nga mga opisyal sa Pusod Pilipinas sa iya sini nga or pagdulong sa iya sini nga uli nga palawayan na Bombo Pau.
Kag ang Holy Mass o kanilang Santos nga Misa alas 2 karon sa hapon, kag interment o kanang diriya nga lubong is alas 5 sa nga hapon, Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora, and this is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Una kita diri banwa sa development karon sang investigation sa police station number 1. Di makita man naton ang dedikasyon, makita man naton ang entusiasmo, mabatsagan naton nga ti gusto gid ni Police Captain Melchor Tolentino nga masulbar ining nasambitan karon iya nga kaso. Kag kun bala, no, kabahin ini or mga miyembro ini sang the so-called termite gang. Tisa karon ila sini nga ginapangayo ang footage sadtong adlaw or sadtong kagahon nga ginapayag sandig sa report nga may nakasulod to nga mga individual sa manhole dira sa Maydalan, Guangco. Gintawgan sang pulis, nagresponde man ang mga patrollers, ugaling kay why man kuno sila sang pamangkutan for validation, kung bala ini sila ang mga lehitimo sining obreros, trabahante sang telecommunications company, basta ginpakita sa ila nga halin sila sa Prince Telecom. Kag sang na-carry out gani naton ining nasambitan nga balita, nag-research kita, ang Prince Telecom is US-based. Dito iya sa may Delaware. Why man sila sa mga ID. Tisa mo pa lang sina iya banwa nga sahi sang pagpanghusisa kung ginpadalman sang mga patrollers. Abi, tungod nga mga wala sang ID, dokumento lang ila sini nga ginauyatan, hindi man ina pwede US-based na nga daan. Why gid nakapaminsar adto mga patrollers kati US-based ni dapat mas stricto gani ini sila sa mga empleyado nila. Therefore may mga identification card ini. Ti the moment nga wala sa maipakita sini iyang identification card, no? Bugos lang sini iyang envelope to nga may butang-butang lang to nga mga empleyado sila sa Prince Telecom. Kung tani banwa nangin balasihan adto para nga i-hold adtong mga personalidad. And to make matters sa worst aton sini nga mga kabombo, it turned out nga may nadulaan gali or nakawatan ang PLDT, kini nga claim sila nga sila kuno gin kontrata sila sa PLDT nga magpatigayon sang repairs. Ambal sa PLDT, yaway kami sa may gin kontrata. Kag dito natukiban nga nadulang masobra 100 metros nga copper wire sa aton sini nga mga kabumbo. Ti sang tsimpo nga wala sila sang kantuan para i-validate, way na lang. Ginpalakat na lang nila. Titani gin pa-explain na to ni Captain Melchor Tolentino nga sini nga mga tinawo kung nga aamusan to sila ka lax. Nga basta-basta na lang ginbuhian sila. Kag hindi na iya pwede kag unacceptable nga sahi sang justification kay kumo kagahon why iya sang palapitan for validation. No. Bilang isa ka pulis, mas madamo kamo tani sang pamaagi nga nahibaluan to buy some time para iya nga ma-validate sa mga nagakaigo sini iya nga talatapan
ang identity sining nasambitan karon yang mga personalidad. No? Tiambal gani isang retired police ko nga kilala. Sige tikon, ginduwa-duwahan nilang mga dokumento, wala sa mga ID. Una bes pa lang nga daan nga alas 12 sang kagahon, manulot-sulot, magbukas kamo inyo ka manhole. Pagpangita sa mga permit, why man gani sa nagakigo sini nga permit sa City Engineer's Office? So dito pa lang questionable na, may rason na sila nga i-hold. At itong mga personalidad, subject for questioning, subject for investigation, subject for validation ng ilang sini nga mga identity. Ti dito, kung nara na sa police station, pwede sila makuhaan sa ilang sini nga mga pangalan, then, i-countercheck sa tanan sini nga mga police station, kung bala, base ini sila ang may mga standing warrant of arrest pa. Base ini sila ang nakakomiter sa or may mga record, police records. Until such time nga magbutlak na si Haring Adlaw kag magkanto na sa opisina ang mga empleyado kag dito na kamo magpanghusisa dugang. And with that, sa aton sini nga mga kabumbo, why na kung tani sila nabudlayan, why na nagpaol ang ila sini nga tiil? No? Why na sila nagpatial sa init? Sa pagpangita kag pagpanglaghap karon sa mga nagakaigo siniya nga mga ebidensya para nga tumuron adto. Kay there was a chance. Kay hindi basta-basta lang iya nga tsansa, breakthrough na kung tani adto. Sa aton sini nga mga kabumbo. Pero galing kiti to borrow the words of a retired police officer, sa ngamusan to nga tsimpo ko no, nagpahapos sila mo. Siguro alas 2 ang kagahon, base kon nagaliro-liro pa ang sakit sang ulo, may mga hangover pa tong patroller or whatsoever. Gadali sila kay matulog sila, nautod ang ila sila katulugon. Pero the best kung tani nga ginhimo, iniya sa tinaga sang retired police officer, no? Daw halos nalibot yan naman ang panay nga nangin provincial director, yung tani ginhold na to iya. Ginpamangkot, ginhusisa, gin-countercheck sa iban sini nga police station, no? Base may mga standing warrant of arrest. So on and so forth. No? And by that time, nga kung may mag-feedback, kung ano kag ano gid man, kung positive sila or negative, kung mag-negative, that's the time nga i-release. Kay pila, last 2 ang kagahon, 3, 4, 5, 6, 7, butang ta 5 hours in custody, hindi man kuno inaya makabig ng illegal detention. Kag hindi man sarang inaya makabi nga illegal detention, kay man, ginaduwa-duwahan sila, bangod, nga ila sila nga mga dokumento nga ginpakita, hindi man kumplito. Kag dako ang posibilidad nga bugos adto. So may rason gid iya nga i-custody sa aton sini kapulisan or even make the arrest. Pero ginpapuli nila. Ginpalakat nila. Tapos subong sa aton sini nga mga kabumbo. Pangabudlayan sa aton sini kapulisan. Amo na nga si Captain Melchor Tolentino, in fairness man sa iya, grabe subong ang iya sini nga entusiasmo. Nga dapat makuha gina mga informasyon nga makatumod sa
sining mga persona or individual. Later on, kung madulaan man na bisang gana ang mga establishmento komersyal or ang nangin biktima sa sining na sambitan nga pagpangawat, sila ako nung mapatigayon, mapadayon sa pagpasaka sa kaso. Kay hindi na nila gusto, no? Nga base kung maiguan, mabiktima naman diri sa syudad sa Iloilo or may biktima ho naman ang termite gang diri sa syudad sa Iloilo. No? Hindi gid sila kuno ya magkuntat. Yan mo lang na ugaling eh. Breakthrough na kuntani ito, no? Kung wala lang nagpahapos ang mga patrollers. No? Di kung may dapat sini nga magpanabat, Captain Melchor Tolentino, sir, kung nga ginatukso kamo dira karon sa Iloilo City Police Station number 1, yang dapat man sini nga pasabton kag sukton or tuksoon mo adto mga patrollers mo nga nagresponde. Oh. Ano ang ila sini nakita kun nga ila sini nga ginpapauli or ginpalakat adtong mga nasambitan sini karon iya nga mga tawo. Oh? Sinong nagdesisyon nga palakton na lang? Oh. Kinulbaan bala mga patrolers kay kumo may nagpakilala nga ex-police? Oh. Anong mga rason? Anong ila sini nga justification? Oh. Kay ti ara na gid sa ila sini iya nga kamot nauyatan na nila, malapit na sila amo na nga ni lit na dodo kasubo nga mga literal nga uyatan mo na balaya ang premyo nagdayos pa sa kamot mo. Oh. Ti paano abi karon kon let's just say sa aton sini nga mga kabumbo just for the sake of discussion, mangin limitado or wise ang may makuha pagin nga dugang nga mga informasyon. Magluwas lang bisa rehistro sang salakyan. Ti kun bugos man tubing rehistro sang salakyan, do you think magamit sila sa nga lehitimong rehistro sa ila sini illegal nga mga operation? Ti may pagduda kita nga pati ang plaka sini nila patalang to mislead pananglitan iyang ini silang husisaon kay nabalaan man ni sa mga tao to nga damo na dira closed circuit television. Siyempre business area na dirang Guangco eh. Damo na dira sang may mga money remittance center na dira, may mga pawn shop, jewelry shop. Oh? Tibalaan na nila, abot na nila nga damo na sa closed circuit television. Oh. Do you think nga magamit sila sa mga salakyan nga lehitimo ang makita mo nga markings katulad sang plate number? Katulad sang, ano kaninang isa na engineer? Ano sticker yan abla? Oh, sa likod? Definitely sa aton sini nga mga kabumbo, kung kalainan ang himuon mo, ihinago mo ina. No? Para nga ma-mislead nimo, in kaso por kaso, imbestigaran ka mo, kumo nga tuman kadamo dira sang closed circuit television sa sinang area. Oh. Di ba? Kag isa sa mga ginalantaw gani naton sandig man sa aton sini nga pagpropangusisa kag propamangkot. Ining mga copper wires gali ini usually amo ni ang koneksyon sa mga alarm system sa bangko, pawn shop, mga money remittance center, kag
pananglitan mautod mo ini kag makuha sa sunod nimo ni nga attempt, di ma-disable na tong alarm eh. So hindi ayhan nga ang una sininila nga step is to disable the alarm and then pananglitan balikan lang nila kag didto na mo nang pagpatigayon karon sa nga matutuod sininila nga pag-operate. Nga pagsulod sa mga pawn shop, pagsulod sa bangko, pagsulod sa mga money remittance center, nga hindi na sila mabatsyagan kay disabled ng alarm, bangod sa copper wire. Baw, daw kasubong iya banwa nga ti naka-jackpot sila. Oh, hindi lang niya hitting 2 birds with 1 stone, kundi hitting halos 20 birds with 1 stone lang kung natabo. Oh. Kaya ti kung why na sang alarm, ma-disable ng alarm, kutob sang lapsan sining manhole, sarang na nila nga maneuver dito sa idalo. Kibot ka lang imo yang pagkadason nga ang pinakauna nga empleyado, masuspitsahan para gani kung alang-alang lang kay ti pagbukas siya sa ilan sining nga talatapan. Uy! My goodness, may buho na! Wala nang mga deposits, safe deposit box naton diri. Oh, ang mga alahas, why na? Ubos na tanan. Oh. Di ko kaisa, para nga do hindi man tama, kabudlay gid sa aton sinigang pulisan, hambalo na nila, ano ni? Inside job ni? Oo. You know, isa kung tani sa mga dako sini nga bagay, kung wala lang nagpapos kang nagtinabad, adtong nagresponde. Tilang tuwa nyo ba lang karoon ng resulta? Oo. Sa bagay, kung nang taon naton ginman banwa, do may kayuhan man. Kiti, hulag man naton sila kapulisan mo. Trabaho man sila. Oh. Kay hindi na nila luyag nga maisahan pa sang mga kriminal. 50 minutos na nakaligad sa takna sining alas 9. Iban sining mga balita kag impormasyon itugyan naton sa Bombohanay sa udto. Standby na kamo sa mga matahom sining drama ang misteryos ang kabuhi, Once There Was a Love kag Recuerdos. Inimwala ka mo ang Kurman, Bombot Shama Blanco, vergabilin sa imo sa mananay nga aga. May God bless us all. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!